Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos. Makaligad sa takna ng alas 4 sa aga. Welcome na sa Bombo Reports First Edition. Makaupod nimo subungaga, Bombo Jomar Villa. Lunes kita subong petsa 29 sa bulan sang Enero tig 2024. Kamusta ang inyo sining dinagyang? Ang iba nakabutwa na? Kagkaron sa aton sining mga talalupang doon nga balita, mga nagdaog sa dinagyang festival competition, hindi matakos ang kalipay nga nabatyagan. Ang iban nagahilibion, hamakon mo nga pila ka semana blano nga pag-practice, iban gani klabot na isak bulan. Agod nga preparahan ang ining ginapatikayo naton nga highlights sa dinagyang festival diri sa syudad sa Iloilo kahapon sang gabi. Kung ano kadamo katawo, amo man kadamo sa basura, no, ang nagabalandra subong agad, especially diri sa may bahin sa syudad, diri sa may downtown area. Kag i-check ta di karon ang latest situation diri sa may bahin sa syudad sa Iloilo, kung balati nakapanghimos na, no, kung naka-start na diri karon pag panglimpyo diri karon sa aton sa Dikadalanon. Ang patrol, no, si Bombo Marisol Binyas, at the same time si Bombo Gladwin Gustilo kay gidalibot nila ning syudad, oh. Kon balati naka ano na, oh, naka amat-amat na sang no, sang panglimpyo ang bahin diri karon sang City Environment and Natural Resource Office. May mga truck sila ning ginagamit, no, sa pagpanglimpyo sa bahin diri karon sang syudad sang Iloilo. Oras 50 minutos makalikan sa takna sa alas 4 sa aga. Aribla, no, tagaan tanay di karon sa Igtulapangod ining ginhiwat, no, nga awarding ceremony kagabi sining mga nagparticipate sa dinagyang festival 2024. Deklarar nga champion sa dinagyang tribes competition sa dinagyang festival 2024 ang tribo Panay sang Fort San Pedro National High School. Ginabaton sang tribo Panay ang premyo nga 1 million pesos, 10 million pesos nga balor sang proyekto gikan kay Uswag Party List Representative Jojo Ang, kag 15 million pesos nga balor sang proyekto halin kay Iloilo City Mayor Jerry Triñas. Nakuha man sang Panay ang Best in Music kag Best in Musical Director. Samtang ang tribo Pagidait first runner-up, no, ang nasambit karon nga tribo sa Lapas National High School nga tinakabaton diri sang 500,000 pesos nga cash. Nakuha man sang Pagidait ang Best in Production Design. Ang second runner-up amo naman ang tribo Ilonganon sang Halandoni Memorial National High School diri sa Milapos nga nagbaton diri sang 300,000 pesos nga cash. Nakuha man sang tribo ang awards nga Best in Discipline, Best in Sadsad, kag Best in Costume Design and Headdress. Now, kung natawon tati ka-colorful sa ilase nga mga costume, at the same time sang ilase nga headdress. Now, hindi man siguro mangilid nga tiatag sa ila ang ining award. Kilala naman nga third runner-up amo ang tribo Mandurriao sa Mandurriao National High School. Samtang fourth runner-up naman ang tribo Salugnon sang Haro National High School. Nakakuha naman sang duha ka special awards ang tribo Silak sang Iloilo City National High School nga mo ang Best in Choreography, no, kag Best in performance, no, sa aton sa karon nga mga kabombo kon nantawon ta ati paglawag tok gabi sang ila sini karon nga mga tribo ano-ano malang iba nga dumalumpat man,
Sa malumpat sa karsada, hindi sa Iloilo River kay Budlay na, no? Sa aton sa Digabaga, Kabombo, no? Sa bahin dire karon sang illumination, no? Kay ti magluwas ni sa ginhiwat abing tribes competition, adre sa may bahin dire sang syudad sang Iloilo, may illumination man, no? Based dire karon sa award, kilala nga champion sa dinagyang illumination ang tribo Sidlangan sang distrito sa Lapos nga nagbaton dire sang 500,000 pesos. First runner-up naman ang tribo Sagasa sang Lapas nga nagbaton sang 300,000 pesos. Second runner-up ang tribo Mandurriao sang Mandurriao district nga nagbaton sang 150,000 pesos, no? Sa mga minor awards na kuha diri sa tribo Sidlangan, ang best in discipline, light design, costume design and headdress, costume designer kag performance. Na kuha man sang tribo Sagasa ang best in choreography, no, kag choreographer. Best in music naman ang tribo Mandurriao sa aton sa karon nga mga kabombo sa sining hiwat diri karon nga illumination, no, especially diri sa may distrito sang Mandurriao sa aton sa nga mga kabombo. Nahibaluan nga ginlonsyar sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI ang dinagyang illumination sa nagligad nga tuig bilang kabahin sang pisikal nga pagbalik sa festival matapos ginlift, no, ang mga restrictions bangod sa COVID-19 na pandemic dire sa may syudad sang Iloilo, no. Ang iban, no, kung lang tawon ta ang ining patigayon nga illumination sa aton sa mga kabombo agin saksihan man ini, no, sa madamo karon yang mga tumalanaw ngati ang iban halin pa sa nagkalain-lain nga lugar. Ari pagid, no, balantayan ang ining kasadyahan sa kabanwahanan, no, ti ang nagaparticipate sini karon ang iya ka probinsya sa Iloilo. Pangibabaw naman ang tribo Tultugan sang Banwa sang Maasin sa siyam, no, ka mga matahom nga mga tribo nga nagpasundayag sa kasadyahan sa kabanwahanan nga naghalin pa sa may probinsya sang Iloilo. Personal nga ginkuha sa tribo Tultugan tribe managers ang 500,000 pesos nga cash prize kag trophy. Nagsentro ang presentasyon sa tribo Tultugan sa importansya sang kawayan sa dinti kilala ang Banwa bilang bamboo capital o Panay. Nakitaan sa performance ang bugal sang Banwa adunang manggad nga kawayan sa dinti nagapakilala sa kultura sang Banwa sang Maasin, no, sa aton sa diga bang kabombo kun nang tawon tati ang ila sa nga performance ya kag ang costume nga gin relate gid nila kung ano ang ila sini karon nga dunang manggad sila sing Banwa. Kay kun magambal kita nga Banwa sang Maasin ting masulod sa aton paminsaron kawayan, no, ang ila sini nga costume tinapunan sa kawayan nga isa man na sa gidalantaw dira nga ti nangin gihaman, no, sa ila sini nga kadalagan. Second runner-up o kon first runner-up anay kita, no, amo ang Halawod Herinuguyaw Sugida Dunay Festival sang nagikan diri sa may Banwa sa Kalinog nga nakakuha sa 300,000 pesos nga cash prize kag trophy, no, do amo ni ang defending champion sa naglikad mo ti subong amo na ni ang Tultugan Festival sa Banwa sa Maasin. Ang second runner-up ang Kaing Festival nagikan sa may Banwa sang Leon nga nakakuha sang 200,000 pesos nga cash prize kag trophy. Sa aton sa baga kabombo ti ang Kaing Festival amo tong presentation nila tong nga may nakita kita nga dako-dako tong Kaing, no, kag at same time ti gina-showcase mato nila ang ila sila nga produkto dito sa may Banwa ka Leon. Yari naman ang mga minor awards nga nakuha sang sining pila diri karon, no, ka mga festival sa may probinsya sang Iloilo. Best in performance ang Tultugan Festival sa Maasin.
best in choreography at Tultugan Festival sa Masin man. Bao grabe. Duwa na. Best in music Tultugan Festival sang Masin pagid, no? Sa aton sidiga mga kabumbo kay may parts ang ila sining nga gin present nga way sila nagagamit sang drum, no? Ang ila sining nga daw gin substitute sa drum amo ang kawayan. Ado gin patik-patik nila nga ti kasubong man sa drum ang ang ila sini karon yang aluyag nga ipalabot sa aton sidiga mga kabumbo, no? Ang best in production design amo ang Tribo Halawod Hirinugyaw Sugida Dunay Festival sang Kalinog. Best in costume design and headdress ang Tribo Halawod man sa aton sidiga kabumbo. Best in discipline Tultugan Festival sang Masin. Best in street dancing ang Tribo Halawod Hirinugyaw Sugida Dunay Festival sang Kalinog. Kag People's Choice amo ang Katagman Festival sa Banwasang Uton, no? Nami ang iyasang Uton ti amo to nga gin-represent man kag gin-showcase Manila ang sinanguna, no? Nga aton sining mga pang ginawi kag ti ma-reflect man no? Kung ano ang aton sining mga batasan sang una nga panahon. Yari bla aton o kun muna, no? Ang iba andre karon plastar naton dugang, no? Regarding sa sining mga nagdalaog. Ari pa, no, may sugpon pa. Ang ginpasadunggan man ang pinasahi nga performance sang Tribo Mulabe sa sadsad sa Kali Real Competition. Nakuha sang Tribo Mulabe ang Darling of the Crowd, Best in Music kag People's Choice Award nga cash prize dring 100,000 pesos kag trophy. Nagsentro ang performance sang nasambit nga tribo sa kasaysayan sa kultura sang merrymaking o konsadsad sa mga Ilonggo. Samtang nakuha naman sang tribo Panaad ang second runner-up kag best in costume naman ang tribo Parianon. So congratulations ara ka man sa sining na-mention naton diri karon nga mga tribo nga nagdalaog o kun wala ang pagpasidungog, no? Kag the same time ang aton sini karon nga pagpasalamat kay ang aton sini nga katuyuan balang diri amo ang pag-honor diri karon sa kapistahan ni Senyor Santo Niño de Cebu, no? Sa aton sini nga mga kabombo at the same time ti ako ng taon ta do nag-ugyon gid ang panahon, no? Kahapon sa sining gin patigayon ta nga highlights umpisa gid no? Sang Biyernes, Sabado, Domingo way sang ma-experiencehan kitabi nga mamunog nga pag-ulan nga kung nagtupa, no, diri sa may syudad sang Iloilo. Oras impunto alas 5 sa aga, i-check tabi, no, ang connection asang patrol regarding karon sa situation diri sa syudad sa Iloilo. Sa sahon tani, no, kun balati namat-amat na ka pang no, panilhig ni ang pila diri ka mga area naton sa syudad sa Iloilo. Kay naglabay kita diri sa downtown area, no, naglibot man kita mo. Agod nga ti mag-observe man diri sa may palibot sa syudad. Although nga may ginpahamtang nga mga trash can o kuning mga basurahan no, ang aton sa katapot diri sa City Environment and Natural Resource Office, way gid ya malikawan ang paglapta diri sang basura sa aton sini nga mga kabombo, no. I-check ta ni sa patrol kun balati anong kalabanan ni, no, mga surudlan sang tubig. Okay, kapon kung makita ta wala tuod amo nagabaligya mo. So basing iban blang tapos nila karo ka plastar sila sa ka pwesto, bilin na blas kili dalan. No, kay tiga salig ka pagaga may mga limpyo. I-check ta ang linya diri ni Bombo Marisol Binyas sa syudad sa Iloilo regarding karon sa situation subong yang aga. Bombo Marisol, please come in. Yes, Bombo Jomar, do hindi man kita kahambal diri nga maayong aga kahit isa sitwasyon bala nga nasapwa naton diri subong sa palibot sang syudad sang Iloilo. Kaya makon mo do hindi na maagwantahan diri ang panimaho sang nagkalain-lain nga liquid nga ti makita naton diri sa mga kanal. And at the same time ang basura gid diri Bombo Jomar, even ang mga ginpang-augment diri nga mga katapos sang General Services Office sa nagkalain-lain iya nga distrito sang syudad sang Iloilo, ang do hindi man makaagwanta, makaarapal subong kay ti temprano pa man ini sila diri gin-assign
nga para bala siguraduhon man nga ti pagka magsila karon ni adlaw matinlo ang palibot diri sang syudad sang Iloilo. Pero bag-o naton na i-discuss bala Bombo Jomar kay ti ang mga kiosk diri ang naobserbahan naton nga ti amat-amat na nga pang nagapang baklas sang ila diri nga mga pwesto. Ang iban gani di mostly no nga mga nagbutang sang ilang nga kiosk diri Bombo Jomar ang naka-vacate na, nakahalin na sa ila mga pwesto kag amuning mga nagkarabilin diri ang ining mga madamo nga basura nga nasiling kunado hindi gid ya maagwantahan Bombo Jomar kunti na witness mo gid sang wala pa diri iya sang mga katapo sining mga street sweeper, general services nga office nga ti ari subong maid-id nga ginatinduan ang mga bahin sang mga sulok-sulok diri sa palibot sang syudad sang Iloilo kag ari gani kita diri Bombo Jomar sa nahamtang gid no sa intersection sining Isnart Street kag Solis Street nga ti diri iya sa Isnart totally vacated na wala na sang mga kiosk nga nakapwesto pero diri sa may Isnart may mga pila pa iya nga nagatindog. So sa bahin diri sang mga basura Bombo Jomar kay ti amunib lang sitwasyon subong do hindi maarapalan ang basura sa palibot gid sa nagkalain-lain nga street diri sa syudad sang Iloilo particularmente diri sa may bahin sang city proper Bombo Jomar kay ti umpisa gid diri sa Iloilo Provincial Capital sa mga judging areas diri sa tanan gid nga mga places diri Bombo Jomar sa diin napamtang ang kiosk. Yes Bombo Jomar. Okay. Ang basura, ano ni kalabanan, mga plastic, mga plastic bottle, ang ginabakaltan na bilang tubig, ang iban, plastic cup, no? Kay kapon na, bligya mga Diyos mo, basi abor panibla? Sa observation naton diri Bombo Jomar, madamo sang mga plastics, plastic bottles, and at the same time, may mga nakita man kita diri nga mga botelya sang ilimnon nga tinagalapta lang sa kilid diri Bombo Jomar. Kag ipakigbahin tani bala ang interview naton kay Sir Edwin Dordas, ang Admin Aid 3 sang General Services Office diri sa may syudad sang Iloilo. Iya ginpahayag nga mas nagtriple ang bulyada sang basura nga iya subong na obserbahan kumpara iya sa mga pila ka mga tinuig nga nagliligad kag nagselebrar man ang syudad sang Iloilo sang sining dinagyang festival kag ari gani subong diri masobra sila kuno 300 plus ang sa palibot sang syudad para iya paninlo magkuha sang basura. Pero amo na Bombo Jomar sa iya diri nga description nga ti amo ni ang pinaka worst of worst nga sitwasyon subong sang mga basura, especially ang ining syudad gid sang Iloilo Bombo Jomar kay hindi lang basura ang makita diri subong pati ang nagapanimaho nga palibot man diri Bombo Jomar nga lain-lain di mo ma-describe kung mapangsot, mabaho o kung pasensya sa mga kabombo nato no nga nagapamahaw diri Bombo Jomar. Bombosol. Subong nga area dira ka sa may Solis kag Isnart no. Makita ta sa likod may truck na nga nagakarga sang basura dira tapos may mga sweeper pa din sila subong area dapit na nagapanilhig. So, dito na sila ayon sa malapit na sila diri Bombo Jomar sa bahin sang Socorro. Kay 3:30 sila nagumpisa kag may possibility suno kay Sir Edwin diri Bombo Jomar nga by 7 or 8 AM pa sila makatapos tungod man sa nakita niya kag naobserba niya subong nga bulyada sang basura kag ginbulubanta nga magasubra ini sa 20 ka truck sang basura ang magatipon nila diri sa palibot sang syudad sang Iloilo Bombo Jomar. Amo gani kag kung manotice naton diri sa gutter no mayo ni kay temprano pa mansilhi kay basi masululod karo kag bara ng blablaton sa nga mga drainage magluwas ni sa magtimba nga bahin sang dalan kun pakadto ka diri sa may downtown area ara paglisto nga ang iban bobosol no nga mga basura abi ko gani niya do naghalin di ang kalahunan diri sa may downtown area sa kadamuon no sang basura bisan ako maka-testify subong aga kung ipanggi sa nagliga do mas damo gin man niya subong. It means kati kun do mas nagdamo ang nag-witness ang dinagyanta diri Bombosol.
malang ang basurahan nga ti do dumping area subong ang palibot sang syudad sang Iloilo. Kaga mo na gani sa bahin man gin pakigbahin ni Sir Edwin nga ti isa man sa mga reason nga nakita niya kun nga aamo ni subong ang sitwasyon bangod man iya sa sang bulyada sang mga nagkaladto nagtalambong diri sang Dinagyang Festival nga sanggapo nagasinggit-singgit pa sang Halabira Iloilo. Subong do masinggit na lang kita diri nga Halabira ang basura nyo deo nagkalabilin Bombo Jomar kay ti amo na gani isa sa mga nakita man dire nga ni Sir Edwin nga rason nga amo ning nagakalatabo bala Bombo Jomar aside sa madamo diri nga tawo ang pagka-irresponsable kuno sang sining mga iban diri no na iban maayo man pero may iban diri nga ti hindi gid naton nga masiling gid naton nga tama gid kay irresponsable kaginbilin nang ang basura nila diri sa syudad sang Iloilo kun yes Bombo Jomar. Amo gani no kun nang tawon ta. Ano kulang ang ang basurahan ti puno abi no. Siguro basi do nagsulubra blak kag nagalawas. Amo na gani gaalalawas ang mga waste bin subong nga ating rara made of rara na bala nga mga waste bins dire may ara man gani nga mga garbages, plastic garbages. Pero amo nang ginagamit nila diri subong Bombo Jomar kay tipunaan na ning mga waste bins may mga ara sila sang sako nga ginapangbutangan diri sang basura kag agilayon man nga ginasunod diri sang garbage truck kay ti amo na gani Bombo Jomar anom lang ining gin-augment diri mo sang sentro nga gamiton para magpangtipon iya sang basura diri sa syudad sang Iloilo before and after matapos ining Dinagyang celebration. Amo gani ang notice taning ibaning basura hindi man iya group mga pumuloyo ni ang isa diri gani kita mo ni sa naga tempered ka cellphone do mo ni nakita ko di nga naglapta di sa may jimbasa ho bumbusol no ti basi lang iba niya tapos nila kagagamit kun ka bligya na kila produkto ginawaslik na skiled no bumbusol ang iban kita tado ginasulod sa plastic no ti mayo na yak kun sulod mo sa plastic bisan bilin mo da yati di maglapta ang budlay ni karon nga maglinapta blak kay kun magdapyang hangin so dugang na gid ang sini no ang lapta sini karon diri sa may syudad sang Iloilo Bumbusol no ti speaking sang basura ti makita taman abi ang presensya diri karon sang pila ka mga street sweeper nga aga no subong aga nga nagapanglimpyo na no diri sa may dalanon sa syudad sa Iloilo. Ang sa naman ang ining mga portalets abi no sa aton sa mga kabombo. Ano gin pang pull out na ini Bumbusol kay usually do may gina-flashing pa na sila eh. Yes, Bombo Jomar, amo pa na ang wala diri subong nakuha ang mga portable toilets kay ti sa nakita naton madamo pa ang may mga waste pa ini sila para titinluan especially ang iban diri nga mga commercial building bala Bombo Jomar ang sila naman mismo diri iya ang nagaamat-amat flash sa atubang nila sang sining mga liquid nga higko diri Bombo Jomar nga para lang matinluan bala sa gilayon kay ti amo ning isa sa mga nagapabudlay man sa mga street sweeper diri subong sang pagtipon nila bala sang basura kay ti amo na hindi ma-identify kung ano nga klase sang higko ang ina nga tubig pero amo na ginatingwaan gid subong sa mga katapo sang General Services Office para matindo sa gilayon ang palibot diri subong Bombo Jomar sa syudad sang Iloilo. Amo gani ti ang iban to kapon nga istorya ko ang iban nga pangkot no kay ang bada kuno bati adas bumbong ang iban nga portales kay pang deploy ni way sang bayad no Bumbusol. Pero nakibot sila pag dinagyang may donation no sa aton sa diga baga kabombo pero base sa aton sa diga pag-usisa ang iba niya hindi niya syudad no sa aton sa diga baga kabombo diri Bumbusol amo man natin man sila no nagapangayo man donation pero man hambang ginamandatory ginabi nga ginangayuan ikaw da so kung bubuton mo malang na no nga ti kun maghatag ka daw hindi at least nga may ara kabla gabay nga konsiderasyon ni karon sa iba nga mga pribado nga mga individual nga ti amo nang gapamtang man sang ila siniya nga portalets may ara man ang senro ti galing ang iba ni malapit mo ti lang mapalayo kapato kun drop lang lapit Bumbusol. Yes, Bombo Jomar. Actually, Bombo Jomar, i-describe ta lang ang mga na-witness naton diri subong. Kag amo na gani pasensya liwat sa mga kabombo naton basi nagakaon na ini sila o nagapamahaw. Kay ti sa kada area bala kumbaga ginatumpukan diri Bombo Jomar, hindi magnubo sa pulo.
kasako ang numero sang basura o kung ang bulyada sang basura ang ti ginabutang diri subong sang mga katapo man sang GSO nga ti ginabutang diri sa dalaguan ng ning garbage truck balamang ginpang designate diri subong sa area sa syudad sa Iloilo Bombo Jomar para magtipon sang basura ining mga dalagko nga truck pero ang usual diri ang ining gagmay lang mo nga truck nga ti yara lang sa duwa ka truck diri Bombo Jomar kag ano i-describe man naton diri ang pila ka mga sitwasyon sa dalanon sang syudad sang Iloilo Bombo Jomar particular tementre diri sa may sa may ginagyan gid sang mga national road gid na gani sa mayor nga dalan no nga ginagyan sang sining mga sa CPU kag mga iban pa dira nga jeep so nagalalabay na gani diri Bombo Jomar kag ari gani no ang head sang Sinro sir mayang aga kaupod naton Bombo Jomar. Oo. Hatag bi sapon bubusol. Avena, engineer. Maayong aga live kita diri subong sa Bomboranjo engineer. Yes, good morning, you know, sa tanan, no? Kag happy dinagyang. Engineer, good morning. Yes, good morning, Bombo Jomar. Amo gani. Thank you gid no engineer sa imo sa time no sa sining kahigayunan karon. Subong aga ka pa naglibot diri sa syudad. Kamusta ang assessment nato engineer in terms diri karon sa basura nga naglapta naman diri sa syudad engineer? Ti makita ta overwhelming gid ang basura nga ginbilin, no? Sang aton nga mga spectators sang aton dinagyang festival. So we provided enough trucks by 7 a.m. clear taning area. Oo. Isa mo pag-estimate sini engineer kung ipanggil sa naglikad tang pag-celebrate sa dinagyang ano mas damo kuno ni ang mga basura kung panggil sa naglikad? Yes, damo gid. I think mga double gid guro sa nagligan nga tuig. Grabe no. Usually ano nga mga ano nga klase ka mga plastic endo kalabanan kuno mga plastic ni ang kalapta subong? Yes, PET bottles, food packaging gid, no? Siguro makakaseling kita nga 80% sa nakuha namon nga basura mga food packaging gid. So it means nga mga pagkaon abing at anong iban haway nila ginabutang sa basurahan ta or basi na puno bla engineer? Usually kin pangbilin isang mga sa mga kiosk siguro after sang ilang dismantling sang ila kiosk muna no nabili nila ang ilang mga basura ari man sa designated collection point but damo gid amo gani din ang nakita nyo nga area subong especially diri city proper ando dako gid ang volume sang basura. Jembasa. Okay. Jembasa gid kag Delgado area, Delgado Valeria. So mga pila na ka truck subong ang napuno na? 11 naka-truck akon gin palibot as of 5 a.m. Oo. Medyo may problema kami sa Jembasa nga snart kay na late sa pag-dismantle sang kiosk ang iban nga mga kiosk owner. So bali ano ni engineer ang ang kasugtanan nga after sa dinagyang ma-dismantle sila dayon. Yes, ang agreement is 2 a.m. clear ng area dapat. Di anong 2 a.m. kay na anong iban way pagli ka pang ipagpanghimos? Customer pa. Sa subong gani may mga customers pa nga ari sa area. It's smart. Abaw Ti anong plano si ninyo engineer ano sila ni inform ni sila nga ti dapat itsuhon na ni? Actually by 4 a.m. nag-report na ko sa OPSEN Operation Center to help us inform the kiosk owners nga dapat i-clear na as agreed nga 2 a.m. clear na para makabulos kami clearing sa area. Amo gani. By the way, ang mga portalets naton engineer na pull out na ni tanan ang iban or ginamat-amat? Okay na, ongoing ang pull out sang portalets. After this ma-flashing kita. So it means na-expect naton mga 7 a.m. dubalik na tas normal or hindi pa? Yes, basta mag-follow lang ang mga kiosk, wala gid problema ang akong tao kondisyon para sa subong adlaw.
Amo gani kahapon kita taban no. Tapos ka perform sa mga tribo ginasunod gid sa silhig engineer no ang ila si de nga no although ngati medyo makapoy-kapoy man pero ti amo na blamba nila talagsam lang sa sakto engineer Neil sir. Yes, nag-post ko gani sa Facebook gabi nga ang bayaan yung basura subong aga, ako bahala. Pero ang ginbayaan nyo sa higugma sa subong aga, hindi ko yan magpasilabot. Oo. Namin ang gibo sa di nga mensahe engineer no. Aga iban lang nga nagapamati sa aton. Iti ma-realize Manila na ati ang iban nga basura ati may basurahan na gid ginabili pa si kadalan engineer. Yes, Bombo Jomar, no? Pasalamat ko sa inyo. Since the start, ang Bombo Radio as our media partner, nagabulig sa amon sa pilar sa aton pumuluyo, no? Nga kung pwede, we dispose properly sa aton basura, no? So, we will do our best, nga maklear namon subong as 7 a.m. Thank you kid Engineer Neil no sa imo sa time sa bungaga. Thank you, ma'am, Bombo Jomar. Bumbusol. Nabatian diri si Engineer Niel Ravena ang head sang Senro diri Bombo Jomar. Ari man no ipabati naton baladanay ang interview naton kay sa isa ka mga street sweeper nga nagapaninlo diri sa palibot sang syudad sang Iloilo si Sir Edwin Dordas. Ang bulk sang basura nag-triple siguro kay damo tawo ang nagkadto sa dinagyang naton. Bali ano sir ya observation mo diri subong sa palibot sir nga ti ano nga mga basura ang makita mo ano ang description gid sir subong sa palibot diri? So far laban plastic nga mga basura nato nakita. Plastic gid. Minimal ang aton papel. More kita sa plastic. Bali ano ni sir aside sa mga basura sir do ano pa gid ang ano namon do ma-visualize manimahuan mga manabala sir. At isa pa na ang aton nga bad odor siguro. Kaya may kulang-kulang kita guro sa disiplina sa aton pumuluyo maski hindi lang sila ka pautwas guro sila mga necessities. Sir, ano kalala subong sir ang palibot sa syudad sa Iloilo matapos ining dinagya? Naka worse gawa ang sitwasyon kay ti damo ang nagdugok. Amo na siya. Sige sir, bali ano na lang mapalabot mo sir or amo na overall reaction mo gid sa nasapuan ninyo subong? Ang akon lang tani ipaabot sa pumuluyo nga mag-cooperar sa aton nga cleanliness tani amo lang gid na. Oo. Kag disiplina. Amo lang na. Bali sir, ano na lang mga ginbulobanta subong sir mga pila na ni ka truck o kon ano kadamo ng volume sa mga basura sir? Sa akon lang nakita nga basura more or less siguro masobra ni siya sa 20 ka truck. 20. Masobra Sa 20 ka truck. Okay po sir. Kay diri lang ta sa Jimbasa na assign how much more sa ibang area. Oo. Sir, mga pila ka mo kabilog sir kag what do you think ang mga ano ni oras matapos? Mga 300 plus kami sa GSO. Expected mga 7 to 8. 7 to 8. Ma-materialize ang basura, matumpok namon tapos si Lyson ang ma-take over sila. Oo. Mga ano gani ka mo di oras sir nagumpisa gid? 3:30. 3:30 kami nag-start. Sang nagliligad sir nga tuig, sang nagligad nga tuig ano ka mo oras sir nagumpisa kag do ano ya ang comparison sini? Sang wala pa pandemic, mas grabe subong. Mas grabe subong kay ti probably nahidlaw mga tawo pila ka tuig right after some pandemic. Nabatian diri Bombo Jomar si Sir Edwin Dordas. Kag di mo na Bombo Jomar ang latest sitwasyon diri subong sa Iloilo si suno kay Engineer Ravena gani nga siya ang bahala sa basura nga ginbilin diri sa mga nagtalambong pero wala na siya labot sa sining gugma nga ti nagpangbilin, nagpangbaya. Amo gadi no. So ang ilayati ako nanong ilan sining trabaho, amo nang ilan sini nga tungdan na bumbusol. Yes, Bombo Jomar. So, sa dili lang gid madugay, mga gurubay-guro, no? Maabot naman diri ang pila ka mga trucks nga maga-load sila,
dihon sila sang flashing diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. Thank you, Gid Bombo Sol. Yes, Bombo Jomar, live kita diri subong sa May J. Ambasa Street. Ini si Bombo Marisol Dinyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Nabatian ang live situation report diri sa may syudad sa Iloilo pod diri kay Bombo Marisol Binyas. Thank you, Gid. Ti amo na ang bagulan nakapakigangot kita diri at same time ti ara man sa field, no? Si Engineer Neil Ravena ang head diri karon sang Sinro. Ti una sa basura ado nag triple kuno ang kadamuon kuno panggil sa naglikad nga tuig diri sa syudad sang Iloilo. Ang mga portalets na ng mga CR bla, no, nga gin pang-install nila, amat-amat naman kuno nga ginakuha. Ang dismayado Landris Engineer ang regarding karon sa mga stall, no, kay ti may agreement ina nga after sa dinagyang pag 2 AM dapat nakahimos na. So ang iban diri kuno may ara pa sa mga customer mo. Nag-extend nga kay based to sa EO ni Mayor Jared Treñas 010, no, kung di ko magsala nga nambutang man to kati dapat ang makalubong ilibno limitado lang sa oras kagin butang karon sa executive order. So at least no nga ti na-inform ni karon kag naghambal man to si Engineer Rabina nga mga 7, no, possible mga 7 to 8 balik na ta sa balik na ta sa normal. Normal kati amo na ang mga dalanaw naton, no, maagya na, no, may pila ka mga dalan daan kapon nga ginapasirado temporaryo bangod sa sini mga stall nga gin pag-install diri sa mga syudad sang Iloilo ti amat-amaton ni diri karon sa aton sini nga mga kabombo. Dugang nga mga impormasyon kag detalye bantayan makalipas ang pila ka mga panumdum. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas,
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. The Farmers Bazaar. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sa 28 minutos makalikat sa takna ng alas 5 saga. Balik sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay i-check ta ang aton sa mga sister station, ang Bombo Radio Bacolod, Roas, kag Kalibo. I-check ta to kung kamusta ang ila sini dito yung sitwasyon sa makalikad pilak mga nadlaw. Pero antes sina no, may gin pagwa dire karon nga information no, at the same time the initial assessment sang Iloilo City Police Office in line karon sa sining gin hiwat naton nga dinagyang festival. Santo sa situation report update dinagyang 2024 from 6 p.m. to 9 p.m. January 28, 2024. Incident monitored negative, no? It means why sang insidente nga na monitor abing aton sa ding otoridad. Mga activities di major event amo ni ang sadsad sa Calyerial location diri sa may New Iloilo Freedom Grandstand. Estimated crowd 4,000 to 5,000. Iloilo dinagyang awarding ceremony diri sa may Freedom Grandstand. Ang estimated crowd 23,000. Damo-damo gali diri sa may Freedom Grandstand. Kung ang tawon ta, medyo maligwa-ligwagin man mo ang ining pwesto diri sa lugar. Dinagyang Food Festival diri sa may corner Snart, Delgado Street, City Proper. Crowd estimated 2,000 to 3,000 individual kag foot traffic heavy. No, it means kati kung may salakyan, kung mag-describe kita salakyan, heavy traffic, ti kung sa tawo ya heavy traffic man. Foot traffic, bangod ngati ang iba nagapila, no, nagadisuganay sa pagdagyang diri syudad sang Iloilo. Side events ti mga banda bla, no, again ano diri hiwat man diri sa syudad, may ara sang 4,000 no diri sa may area sang bahin diri sang Sunburst Park, kag sa pila diri ka area sa syudad sang Iloilo. May gin-install man o kung may gin ano man di mga otoridad ta no nagalibot hindi laman diri city proper area mo. Ang diri sa may Diversion Road distrito sa Banduriao, estimated crowd 500 to 600 di maka-experience o kung naka-experience no sa light traffic ang nasambit nga area kay hindi man gid siya nga muna ang sentro dira karon sa sining highlight sa dinagyang. Ang diri sa may city proper area, amo na ati ang pagrobeng diri sa pulis. Kita tagad kapon ang presensya to no sa pila ka mga tagas nga opisyal o kanang aton sila mga otoridad diri sa syudad sa Iloilo ngati sila mismo nagalibot sa merrymaking amo na tong hapon abi. Estimated crowd 2,800 to 3,000 ang ano sini ang ila sining observation
heavy no ang foot traffic. It means kati ang pagsulod abi didto sa mga tawo no sa Benasambit karon yang area. This time check ta aton sining sister station no. Unahon ta siguro ang Bombo Radio Bacolod, naka-standby Bombo Bacolod. Good morning, Bombo Jomar sa piyang linya. Yes, Bombo Iloilo, Bombo Radio Jomar. Western Visayas. Good morning. Ari naman ang mga nagpano namon diri nga mga balita di sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Isa ka lalaki na sa Puan Kapon dito iya sa may syudad iya sang Sagay nga wala na sang ulo, ginpatay ining 30 anyos nga lalaki na kilala sa kay Joel Malaluan, Lakaw-Lakaw, 30 anyos, kay residente ni isang Purok Tangke, Barangay Poblasyon 2, sang syudad iya sang Sagay na sa Puan sa Kapon sing aga, sa may maligwin nga porsyon nga area sa Purok Buntod, no? Barangay Poblasyon 2 man sa nasabit nga syudad, no? Pero wala na Bombo Iloilo, Bombo Visayas, so wala na ulo ining biktima, no? As of siling nga kagahon, samon siling pagpula pa Bombo Jomar, wala pagyapon ma-recover ang ulo o sining nasambit nga biktima. Di pa mangkot na kay sunod sa pulis may person of interest naman sila kuno sa sining krimen. Pero di pa mangkot ano giblang sa likod sini. Nga daw mo ka brutal ang pagpatay sa suspect sa sining nasambit 30 anyos nga biktima nga ginkuan gid gingurot, gingutrab ang liog, di ambot way pabalaan kundi dala sa suspect ang ulo sining ni Joel Malalawan nga daw mo ginakakig ang biktima o ang suspect sa sining biktima, no? Ginpugot ang ulo, gindala, no? Way balo kung ginhaboy sa malayo nga lugar o ginlubong sa suspect sa mo panikaron ang madalom nga investigasyon, no? Sa aton nga amon din kapulisan sa may syudad ya sa Sagay nga ma-recover, no? Ining ulo sang nasabit nga biktima kay sadtong Sabado sing gabi ining si Joel Malaluan Lakaw-Lakaw nakit-an pa ni Bombo Jomar, Bombo Western Visayas sa Bailihan, mga 300 meters away sa crime scene o sa lugar din siya dito na sa Puan kahapon sing aga tinamaili pa ni sagli, kaya nakit-an pa ni siya apang sing kahapon sing aga nasa Puan na lang siya sa pila ka mga residente sa Kalamunan nga naghahapaon ining bangkay ni Joel Malaluan nga wala na iya sang ulo. Kaya mo pa problema si kapulisan, problema si pamilya niyo kung diin gindala sang suspect ang ulo sang nasambit iya nga biktima. Samtang man kapon kung nagdinagsa amo dati sa kung dinagyan kamo da sililo sa amon niya sa probinsya sa Negros Occidental sa may syudad ya San Cades, nagpatigayon man kami diri sa ika-50 nga dinagsa festival bawti kita mo damo man ginalilibo-libo man ka manigusanon ang nagpadulong sa syudad sa Cadiz, no, para sining dinagsa festival ti as of kagabi sa assessment sang kapulisan sa may syudad ya San Cadiz, generally peaceful, no, ining kahiwatan sa may syudad sa Cadiz. Of course, ang nagkampiyon diri sa dinagsa State and Arena Dance Competition, amo kay walo ka mga grupo mo, walo ka mga tribo nagpakigbahin, ang nagkampiyon diri Bombo Jomar, Bombo Western Visayas ang tribo Bukad Kaduaan, nga nakakuha sa cash prize nga 200,000 pesos. Of course, ang first runner-up din tribo Matinambi 4 o Matinambi 3, no, nga may 150,000 pesos nga cash prize, no, nga nabaton kay second prize ang tribo Sikablon 4 nga may 100,000 pesos cash, no. Ang third placer ang tribo Marainon nga may 75,000 pesos cash nga nabaton kay sa alkalde sa syudad sa Cadiz, na Mayor Salvador Escalante nga next year na
mas manami pagid kuno kas mas madinuagon pagid ang patigayo nila sang ila sila nga dinagsa festival. Tingin dagsa gid no sang madamo nga mga pumuluyo iningamon man nga kiwatan no parte sa selebrasyon sang Senior Santo Niño no diri sa may siyudad San Cadiz. So par Bombo Jomar, Bombo Wasim Misaya sa mga dalag ko kapag nagpanorama ng mga balita diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bombo Iloilo. Thank you gid Bombo Dennis no sa inyo sini nga mga balita dira sa bay area sa Bacolod. This time i-check taman ang Bombo Radio Roas. Bombo Radio Roas, Bombo Saldi. Good morning, Bombo Jomar sa piyang linya. May nga Bombo Jomar kagamay agaman Bombo Radio Western Visayas sa mga dalaguan manamon nga balita diri sa palibot sa ngamon sini nga probinsya. Patay man ang isa ka mangunguma matapos nga ginpulihan buno sa duha ka mag-utod sa bahin sa barangay Maralag sa Banwa sa Mambusaw kapon sang kaganhon takna alauna 25. Ining biktima ginkilala ni kay alias Joan 46 anyos. Samtang ining mga suspetsado naman ang ginkilala nga amo Sanday alias Alberta kag si alias Jomer nga lunsay man ni mga residente sa nasambit ni barangay. So sa impormasyon man nga nakuha namo nagikan sa Mambusaw Municipal Police Station nga ining biktima ya nasalaan lang ni sining mga suspetsado nga yara sa impluwensya sang makaulubog nga inimnon nga amo ang ila sining nga nakabais dito sa sulod sa binaylihan. Kay ang natabo galian na una nato nga nagpuli ang nakabais sining mga suspetsado nga pakaisa man sining biktima. So gani isang tion na nga nagpauli ining biktima sakay tani siya sining nga tricycle binanggaan ini siya sa duwa ni ka mga suspetsado kagin ayad buno sa nagkalain-lain nga parte man sang iya sining nga lawas. Gintingwan pa ni nga dalon sa ospital ang biktima apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Samtang mga suspetsado ang palagyo pa apang matapos ang ging conduct man nga hot pursuit operation sa mga kapulisan, gilayon man ini sila nga naaresto lakip na ang duha ka mga hinganiban no nga nakuha man sa ila pag hinakop nga muning ginapatihan karon nga gingamit nila sa pagbuno patay sa biktima. Nagapabili na ni karon ang mga suspetsado man sa karsel sa Mambusaw Municipal Police Station samtang nagapadayon pa ning investigasyon man sang mga kapulisan kaginahulat pa ang pamilya kung magapasaka sang kaso batok sa sining mga suspetsado. Sa dugang paginamon nga balita diri man samon sining nga probinsya kapon nga adlaw kun dira sa may syudad sang Iloilo mayara sang dinagyang festival dira sa may Cadiz City sa Negros Occidental may ara sang dinagsa diri samon nya kahapon nga adlaw sa Banwa man nya Santa Paz may ara sang serenadya. Pero apisar naga serenadya ya sa Banwa sang Tapas kapon nga adlaw way niya makaluwaso ang isa mga persona matapos ini siya nga matakpan sa gingkasa nga drug by bus operation sa ang gintingob man nga persa sa Capiz Police Provincial Drug Enforcement Unit kaupod man ang Tapas Municipal Police Station kag Dumalag Municipal Police Station sa bahin man sang barangay San Nicolas sa nasambit nga Banwa no sa Banwa sang Tapas ining naresto ni ang ginkilala man sa kay alias Ami kag residente ni sa nga nasambit man nga lugar kag isa gani ni ka mangunguma man. So sa or saging kasato kapon nga drug by bus operation nakuha sini saya pag ginakop ang duha ni kasasye sa nga ginapatihan siya buka ginakonsiderar ini siya gani bilang isa ka street level individual. Kag nakuha man to sa iya ang 2,500 pesos nga muni ang by bus money. No? So suno man sa mga kapulisan madugay na ang ila sini nga pagmonitor man sa nasambit nga suspetsado nga amo ang nagaduso to sa illegal nga droga sa nabukid man nga mga kabaranggayan sang Banwa sang Tapas. Sa karon ari man ni siya sa paghinakop sa Tapas Municipal Police Station kay natalana man nga pasakaan sang nagakaigo nga panumbungon o kunin paglapas sa Republic Act 9165. Kaga sa katapusan man namon nga balita diri man samon sini nga probinsya kapon man sa ngapon ginlamon man ni sang Kalayo ang isa ka balay sa bahin man sang Banwa sang Maayon nga ginapanagyahan ni Renato Balones.
alas 4:36 ni sang na-report sa mga katapos sa Bureau of Fire Protection nga nagakasunog ni ang balay sang nasambit nga biktima nga human gani Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa light materials. No, kagatak na alas 5:15 naman sang gindeklarar ini nga fire out kahapon nga adlaw. So totally burn gini ang balay man sa nasabit nga biktima ka ginabulubanta nga naglabot sa 20,500 pesos ang nangin kalitan sa sining nagluntad nga sunog. So sa karon ongoing investigation man sa amon sining mga bombero sa Banwa sang Maayon kung ano bala ang gintunaan sang nasambit nga sunog. Amon ni so far mga balita namon diri man sa palibot sa amon sining nga probinsya. Balik sa imo, Bombo Jomar. Thank you, Kid. Bombo Saldi sa Bombo Radio Roas. This time, i-check taban ang linya dari karon sa Bombo Radio Kalibo regarding man kung anong mga natipo dito nga balita sa ila si karon yaga area. Bombo April sa Bombo Radio Kalibo. Good morning. Bombo Jomar sa piyak linya. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan, plano diri nga iga patigayon o kundalon sa rehabilitation center ang ining anom tanan kamapamatanon nga nagpanghaboy no sang ining Molotov bomb sa pila ka mga naengkwentro sini sa may bahin sang barangay New Buswang sa Banwa sang Kalibo. Suno kay liga ng mga barangay president Neil Candelario kag barangay kapitan diri sa barangay Poblasyon nga ti matapos nga matumod kag makit-an ang ining nga mapamatanon nga nalakot sa ining nga gulo iga paidalom ini sa rehab o kon sa rehab kag ti maayuman kay natumod ang ilatong pagkakilanlan sa buligman sa amon nga may bahin sa Kalibo Municipal Police Station kag Municipal Social Welfare and Development Office kung sa diin ti may nauna ini nga pagpatawag sa ila upod ang ilatong nga mga parents o kung ilatong nga mga ginikanan kag kung sa diin gin pang hambalan nga kung ano ang malaing epekto sang ilang ginahimo kay tiyang iniabing Molotov bomb ang inabala nga kalayo nga ang bote to nga nagakalayo ang ila to nga ginpang lapog ginpang haboy sa karsada ti delikado ini siling man sa amon sa mga katapos sa otoridad kay pwede ni mag-cause sang sunog o kung hindi man maka-aksidente sa mga motorista. Samtang ti although tapos na dira ang Dinagyang Festival sa may bahin sang Iloilo man ti ang fever bala. May kang tanan sa isyu ngay ni sang sadsad way sa gyapon nagakadula diri sa amon nga may bahin sang probinsya sang Aklan. Kay ti matapos nga nagpagawa sang statement ang amon nga Kalibo Culture and Arts nga nakatala na sila nga magpatawag sang pulong this January 30 2024 agod nga istoryahan ang ining kontrobersyal nga paggamit sang termino nga sadsad sa Dinagyang Festival dira sa syudad sang Iloilo. Ti sa January 30 pagatalakayon ini sa amon nga Kalibo Culture and Arts agod nga ti makahimo man sang tikang ang amon nga lokal nga gobyerno kung ano ang maayo nga himuon agod nga ini nga termino nga sadsad ti maklaim na gid namon nga dirigid original nga umpisa sa amon nga probinsya sa Aklan particular sa pagselebrar sang Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atian Festival. Samtang speaking man sang ini nga festival ti kasunod sang Dinagyang Festival dira kahapon amo man ang Ati-Atian Festival diri sa amon nga Banwa sang Ibahay kay ti almost every year gid na kadungan gid na sang Dinagyang man sa may bahin sang Iloilo kung sa di naging generally peaceful man ang kaugalingon nga bersyon sang Ati-Atian Festival sa nasambitan nga Banwa. Ti ang mga katapos ang kapulisan, ang mga auxiliary police, kagiban pa nga mga katapos sa otoridad man, amugidya ang nagbulig sa pagbantay man sa ini nga seguridad. May mga gin-augment man nga mga police from Iloilo, Antique, kagiban pa nga mga probinsya, kabugusan nga 200 dinatanan ka mga katapos ang kapulisan. Ginatansya
nga may ara man sang mga naglantaw, mga nagdayo nga mga turista nga kapin sa 5,000 gikan sa nagkainlain nga mga night party kag sa aga may ara man sang masobra 3,000. Pero ti syempre mabahol dako na ina nga number sang mga turista kay tiyang banwa sang ibahay maisot lang manini nga banwa diri sa amon nga probinsya sang Aklan nga naga-celebrar man sang ilang nga own version sang Ati-Atian Festival. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Jomar. Thank you kid Bombo April sa Bombo Radio Kalibo regarding sa inyo sa karon nga mga balita. Diri sa syudad naman sang Iloilo tigin tagaan no sa Gitulpangod ang ining ginhiwat kahapon no nga highlights mismo sa Dinagyang Festival 2024. Ginadeklarar nga champion sa Dinagyang Tribes Competition sa Dinagyang Festival 2024 ang Tribo Panay sang Fort San Pedro National High School. Ginbaton sang Tribo Panay ang premyo nga 1 million pesos, 10 million pesos balor sa proyekto halin diri kay Oswag Party List Representative Jojo Ang kag 15 million pesos nga balor sang proyekto halin naman sa kay Iloilo City Mayor Jerry Triñas. Magluwas sila may mga may mga minor awards man ang ining mga nasambit diri karon nga mga tribo Bombo Western Visayas. Sa illumination amo niti ginkilala diri nga champion sa Dinagyang Illumination ang tribo Sidlangan sa distrito sang Lapos nga nakabaton diri sa 500,000 pesos. No, sa aton sila karon mga kabombo ang ila sila nga mga costume gabi na sila patigayon sa ila sila karon nga mga performances diri sa distrito sa Bandurriao nga tinakahatag giduag sa mga nagalantaw. Magluwas sa syudad nag-participate man ang province no probinsya diri sa Iloilo amo ni ang kasadyahan sa kabanwahanan kung sa diinti nagpangibabaw naman diri ang tribo Tultugan sang banwa sa Gamasin sa siyam ka mga matahom nga mga tribo man nga nagpasundayag sa kasadyahan sa kabanwanan sa naghalin o kung naghalin pa no sa mga nagalilain karon nga bahin sa probinsya sa Iloilo. Personal nga ginkuha sa tribo Tultugan ang ining 500,000 pesos nga cash prize kag trophy di latawon tang ila sila performances taga sentro sa ila sila karon nga pagginawi man sa ila sila nga banwa kay ti amo ni sila ang sabay banwa sa Baasin nga kulang tawon ta damo diri kawayan nga ti amo man ang gingamit nila bilang props kag ila sila man nga costume nga hatag ang tanan agod nga ti makahatag kalingawan sa mga nagalantaw adri Bombo Western Visayas kag ginpasunugan man ang pinasahi nga performance sa nga tribo Mulabe sa sadsad sa Real competition. Nakuha diri ang Best in Music kag People's Choice Award nga nagadangat diri sa 100,000 pesos man ang ila siniya nga cash prize. Magluwas sila no sa sining ginhiwat diri karon nga highlights sa Dinagyang ariban masubo-subo Bombo Western Visayas kay antes ang gining highlights sa Dinagyang may na aresto diri no kay isa diri ka individual di subong detain pa ni no diri sa bay police station diri sa bay distrito sa Bandurriao matapos nga nakuhaan no sang armas totang .45 caliber pistol samtang nga nagapatigayon kami diri sa Dinagyang festival diri sa bay Bandurriao. Ang subject o panangining arestado alias Bibong 48 anyos residente sa barangay Balukwan Sigma Kapis kung sa diin ti based diri sa report samtang naga-approach ini siya no sa may pedestrian checkpoint sa otoridad the same time ang sa pagbulig diri sa mga barangay official ang barangay Tanod no naka-frisking ni sa iya kag didto nga natukiban nga may armas gali nga nakasulod sa iya sining sling bag ti nakuha to ang isa ka armas tutang nga may may magasin tapos ang ining magasin puno pa sang bala natukiban sa ulihi may reserba pagid no isa pagid ka magasin gali sa iya sining sling bag nga puno man sang bala sining 45 ti kun isipon ta 14 tanan no ka mga bala ang na-recover diri sang otoridad. Lakip ang pasalamat diri nga ti naaresto ini sa dayon kay ti kun wala basi kun ano pa blang matabo nga ti makabig man nga related man karon sa sining ginhiwat namon diri karon nga Dinagyang highlights diri sa may syudad sa Iloilo.
Dribla sa may Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis, no, ipamangkot talad ni kido na kibot naman ta kami nasapuan naman dagli nga isa naman kay individual nga professionals nagpamati. Wa isang ulo, ano no background si Bombo Dennis man sa kapulisan ta basi kung may mga atraso ini siya, no, nga ginakalumiran. So para Bombo Jomar, Bombo Western Visayas, pinakalitis na mo ng impormasyon na kwa sining aga iya sa may kasagaya PNP, iling biktima, wala pa man gid sing kay ongoing pa man investigasyon. So based sa kapulisan sa Basilan sa Sagay, iling biktima nga si Jower Malaluan Lakaw-Lakaw, na wala man siya sing hindi man siya brubado sa mga dalagkong ang krimen, dira iya sa may syudad sa Sagay, no? So ginatanaw di karon nga motibo base ibla personal kay sinaton sing gabi sa badyo sing gabi nakit-an pa ning biktima sa baylihan, no? Malapit man dira kundi nakit-an ya bangkay kahapon sing aga, no? Mo nang impormasyon sa kapulisan dili po under pa rin sa investigasyon kay sinaton may ara man kuno sa personal interest ang mga kapulisan sa syudad iya sa Sagay. Pero kaina as of 4:30 sining kagahon sa impormasyon namon nga nakuha sa Sagay PNP, wala pa gid Bombo Jomar, Bombo Western Visayas makita ang ulo sining biktima ti ang pamangkot yan o yan kaakig. Anong motibo ayan kung nga mo gini ka brutal ang pagpatay sa biktima sa suspect kag mabalaan kung di niya gindalag, di niya gitago, di niya ginhaboy ang ulo ni Joel Malaluan, Bombo Jomar. Amo ganda amo nang katingalahandra, no? Diri sa aton si karon Bombo Dennis sa pulis be basi kun siya basi ara sa listahan blasag drugs watchlist man sang otoridad. So far na wala pa konfirmasyon na Bombo Jomar kung involved siya sa any crime, no? Especially sa droga. Diri iya sa may syudad iya sa Sagay, no? Kamo pa rin sinato ng madalom pang pagpangosisa sa atong kapulisante, background checking pa ni base kung sa iban mala sa guaman sa Sugay o sa ibang area base may mga record man sa umo pa ni subject sa madalom nga investigasyon sa kapulisan sa Magalaom gani kami ni Bombo Jomar, Bombo Western Visayas nga base isubong adlaw, no? Siningaga makit-an na ining ulo sa biktima Bombo Jomar. Sige, ay tugyan tani sa otoridad ta, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. By the way, Bombo April, no, sa may Bombo Radio Kalibo, tibayo inyo na nauna ka muna tapos sa inyo sa festival, ti kami naman sunod, no, kay ang ginatutukan na mo di Subongo, mga basura na ganlapta, diri sa aton sa Dalanon na Bombo April. Tama ka gidira Bombo Jomar, ti amo gidnabi ang right after the festival, amo gid na ang importante, pero bilib man ko dira kay ti pisar nga may ara sa mga undisciplined individuals gid bala Bombo Jomar nga hindi malikawan nga nagapalakta lang sa ila to nga mga basura, tinasig man ng inyong nga mga manuglimpyo manughimo sa nga basura kay ti daw nagawan-awan man pag ara na sa aga ang inyong nga dalan ti amo man ang ginaobra diri sa amon, especially kung ati-atian festival pagkaaga-aga. Why namon ginahulat nga makita pa sa mabisita nga may ara sang basura nga mabinlan sa amo nya kalsadahon Bombo Joms? Ati amo ginang mayoda, no? Amo na ang similarity dira sa Kalibo kag sudad sa Iloilo, Bombo April. At least nga na plastar tani sa aton sa karon mga kabombo siguro Bombo April, Bombo Radio Roas, no? Thank you gid sa time kag sa Bombo Radio Bacolod regarding karon sa sining mga concern naton. Kulabos na akon sining tiyempo 55 minutos makalikan sa takna nga 5 sa aga. Standby na sa masunod nga Bombo Network News o kon Bombo News and Views Morning Edition. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag
nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagduon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Sunog. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time, imputo alas 6 aga. Kabombo mayong aga, welcome sa Bombo Recent Views Morning Edition. Adlaw subong sa Lunes, Enero 29, 2024, wala sang klase sa syudad sa Iloilo kasunod sang bago lang nagtakop nga Dinagyang Festival. Ang sa ato ng mga headlines sa top story of the day, tribo Panay nagkampiyon sa Dinagyang Tribes Competition, Tultugan Festival sang maasin ng ibabaw sa kasadyahan sa Kabanwahanan. Sa balita lokal, Iloilo Festivals Foundation Incorporated nagpatag kasunod sang pagkwestiyon sang pila sa resulta sang Dinagyang Tribes Competition. Sa balita nasional, former President Rodrigo Duterte gintawag nga bangag kag drug addict si President Bongbong Marcos. Davao City Mayor Sebastian Duterte nagpanawagan naman kay Marcos nga mag-resign. Balita sa luwasang pungsod, 3 ka American servicemen patay. Masobra 30 nasamaran sa drone attack sa military base sa Jordan nga ginatulo na angot sa Iran. Sa balita espesyal, tigulang ang ginsnab sa iyang kabataan, gintugyan sa iya ido. Kag kuring ang iya minilyon ka pesos nga manggad. Balita naman sa negosyo, farm gate price ang Bombay, ginalantaw sang grupo sa mga mangunguma nga magasarurot, samtang amat-amat naman nga nagadamo ang nagaharvest. Sa balita naman sa inampang, strong group athletics ang Pilipinas, nagkabos ang 3 na luto sa kamot sang defending champion sa finals ang Dubai International Basketball Championship. Kag sa balita sa entertainment, mga manok sang Iloilo City kag Quezon Province para sa Miss Universe Philippines 2024. Labi pa nga ginapasampok sang pageant fans. Kasunod sang kumpirmasyon nga si Atisa Manalo ang magabalik sa national pageant. Oras sa Bombo, 3 minutos makarigad sa alas 6. Detalye sa mga balita bantayan na makarigad na importante ng mga pahanumdog. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung iparepair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw. Sa Bombo 6 minutos na makrigad sa alas 6 aga pa rin ikaw ang kabombong nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita top story of the day,
Gindeklarar nga kampiyon sa Dinagyang Tribes Competition sa Dinagyang Festival 2024 ang Tribo Panay sang Fort San Pedro National High School. Ginbaton sang Tribo Panay ang premyo nga 1 million pesos, 10 million pesos nga balor sa proyekto. Gikan kay Uswag Party List Representative Jojo Ang, kag 15 million pesos pagid nga balor sa proyekto. Nagika naman kay Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Nakuha man sang Panay ang Best in Music kag Best in Musical Director Awards. First runner-up naman ang Tribo Pagkidait sang La Paz National High School nga nakabaton sang 500,000 pesos nga cash prize. Nakuha man sang Pagkidait ang Best in Production Design nga award. Second runner-up naman ang Tribo Ilonganon sang Halandoni Memorial National High School nga nagbaton sang 300,000 pesos nga cash. Nakuha man sang Tribo ang awards nga Best in Discipline, Best in Sadsad kag Best in Costume Design and Headdress. Ginkilala naman nga third runner-up ang Tribo Mandurriao sang Mandurriao National High School. Fourth runner-up naman ang Tribo Salugnon sang Haro National High School. Nakakuha naman sang tuwa ka special awards ang Tribo Silak sang Iloilo City National High School nga amo ang Best in Choreography kag Best in Performance. Yaring kabayin sang announcement sa Dinagyang Tribes Competition. Fourth runner-up, Tribo Salugnon. Your third runner-up, Tribo Mandurriao. Our second runner-up, Tribo Ilonganon. Your Iloilo Dinagyang Festival Dinagyang Tribes Competition first runner-up, Tribo Pagkidait. Ladies and gentlemen, your champion of the Iloilo Dinagyang Festival 2024 Dinagyang Tribes Competition. Your champion, Tribo Panay. Nabalikan ang naging kabayin sang announcement sang mga winners sa Dinagyang Tribes Competition sa Dinagyang Festival 2024. Nagpangibabaw naman ang ukon ang Tultugan Festival sang Banwa sang Maasin sa siyam ka mga matangom nga mga banwa nga nagpasundiyayag sa kasarian sa kabanwahanan nga naghalalin pa sa probinsya sang Iloilo. Personal nga ginkuha sa ang Tultugan Festival managers ang 500,000 pesos nga cash prize kay trophy. Nagsentro ang presentasyon sini sa importansya sang kawayan sa diin kilala ang Banwa sang Maasin bilang Bamboo Capital of Panay. Nakitaan sa performance ang bugal sang Banwa nga dunang manggad nga kawayan sa diin nagpakilala sa kultura sang bilog nga Maasin. First runner-up naman ang Hirinugyaw Sugidanunay Festival sang Kalinog nga nakakuha sang 300,000 pesos nga cash prize kag tropeo. Second runner-up ang Kaing Festival sang Banwa sang Leon nakakuha sang 200,000 pesos nga cash prize kag trophy. Yari naman ang mga minor awards nga nakuha sa amo nga mga festivals. Best in Performance, Tultugan Festival sang Maasin. Best in Choreography, kadto gihapon sa Tultugan Festival. Best in Music gihapon ang Tultugan Festival. Best in Production Design ang Hirinugyaw Sugidadunay Festival sang Kalinog. Best in Costume Design and Headdress ang Banwa sang Kalinog gihapon. Best in Discipline ang Tultugan Festival sang Maasin. Best in Street Dancing ang Hirinugyaw Sugidadunay Festival sang Banwa sang Kalinog. Samtang ang People's Choice naman nagkadto sa Katagman Festival sa Banwa sang Oton. Ari aton balikan ang announcement sang winner. And this year's second runner-up goes to Dion Kaing Festival. And this year's kasadyan sa Kabanwahanan first runner-up goes to Halaod Hirinugyaw Sugidanunay Festival of the Municipality of Kalinog. In behalf of Governor Toto Defensor, the champion in kasadyahan sa Kabanwahanan goes to Maasin Tultugan Festival.
ang pag-anunsyo sa winners sa kasaliyahan sa Kabanwahanan 2024. Ginapasidunggan naman ang pinasahing performance ang Tribo Molave sa Sadsad sa Cali Real Competition. Nakuha sang Tribo Molave ang Darling of the Crowd, Best in Music kag People's Choice Award, nga cash prize nga 100,000 pesos kag trophy. Nagsentrong performance ang nasabit nga tribo sa kasaysayan sa kultura sang merrymaking o konsadsad sa kalye sang mga Ilonggo. Samtang nakuha naman sang tribo Panaad ang Best in Costume kag amo man ukon ang second runner-up kag Best in Costume naman amo ang tribo Parianon. Sadsad sa Cali Real, second runner-up, Tribo Panad. Sadsad sa Cali Real, Darling of the Crowd, Tribo Molave. Nabalikan ang kabayan sang announcement sa mga nagdalaog sa Sadsad sa Cali Real. Sa pihak nga bahin, ginkilala naman nga kampyon sa dinagyang illumination ang Tribo Sidlangan sa distrito sang Lapuz nga nagbaton sang 500,000 pesos nga premyo. First runner-up naman ang Tribo Sagasa sang La Paz nga nagbaton sang 300,000 pesos. Second runner-up ang Tribo Mandurriao sang Mandurriao District nga nagbaton sang 150,000 pesos. Sa mga minor awards, nakuha sang Tribo Sidlangan ang Best in Discipline, Light Design, Costume Design and Headdress, Costume Designer kag Performance. Nakuha naman sang Tribo Sagasa ang Best in Choreography kag Choreographer. Best in Music naman ang Tribo Mandurriao. Yari ang kabahin sang anunsyo sang winners. Tribo Mandurriao. First runner-up goes to Tribo Sagasa. Light up Iloilo 4. Your champion, Tribo Sidlangan. Ginunsar sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated ang dinagyang illumination sang nagligad-gid lang mga tuig bilang kabahin sang physical nga pagbalik sang festival matapos nga ginlift na ang mga restrictions bangod sa COVID-19 pandemic. Oras sa Bombo, 14 minutos, makinig sa Lasay Zaga. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Sa aton nga mga kabombo, hibalon naman sa buong ang pinagkauling lakat sang panahon direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Mayong aga mga kabombo, balita kita sa panahon na diri kita ang northeast monsoon ang nagaapekto sa Subong sa Luzon. Ibalo naton sitwasyon diri sa syudad sang Iloilo sa Subong, magulugal umon sa Iloilo City amo man sa pila ka banwa sa probinsya sang Iloilo. Magulugal umon man sa Guimaras ang kalalawaran na patungan sang Iloilo City kag Guimaras ukon Iloilo State ang Makanay tubtob kasarangan sa Subong mga kabombo. Normal ang biyahe sa tanang sa pandagat via Iloilo City Guimaras and vice versa. Ang nabiyahe sa pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa. Padulong kita Antique sa Antique, magulugal umon may pila ka portion nga panaliti ang baybayo naman sa nasambit nga probinsya ang Makanay tubtob kasarangan. Mga kabombo, ang adlaw nagbutlak na 13 minutos makaligad ng alas 6 subong aga kaga magatunod naman ni 8 minutos ang nabili na antes ng alas 6 karon sa gabi. Nagikan sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo 15 minutos makinig sa alas 6. Nagpasalamat sa Bombo Radio Philippines ang pamunuan sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated bangod sa ginhatag sang network nga suporta sa Manilalagon nga Dinagyang Festival 2024. Sa interview ng Bombo Radio kay Mr. Rito Juji Lopez Peña, ang chairman sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated, iyagin pahayag nga dako ang nabulig sang istasyon sa Manilalagon nga pagpanigayon sang world-class event. Sunod kay Peña, inina ikanom nga tuwing nga gindumarahan ilang Dinagyang Festival matapos ang pagpamuno sadto sang Iloilo Dinagyang Foundation Incorporated. Ginpabugal man sang natungdan bangod sa tuman kadamo nga audience ang nagtambong sa kahiwatan. Gipahayag sining ang Dinagyang Festival
ang ginsaksihan mismo hindi lang sa mga taga-Pilipinas kundi mangin sa mga bisita na gikan pa sa luwas sang pungsod. Sa ano man ni katuig, sa sispon, upgrade kitang upgrade nga saka aton nga mga audience nga aton nga tribe nga saka gadugang kagang aton yung mga bisita dire hindi lang sa Pilipinas no sa bilog nga kalibutan ng aton mga bisita dire mo pasalamat ko sa dako sa pamuluyo sa Iloilo sa ila dako nga suportar kag sa aton mga bisita dali sa taga Manila, taga Cebu, Baguio, kag sa kabilog ng Pilipinas, kabilog ng kalibutan, ari diri mga ambasador naton, mga senador, kag mga atong representative naton, ari diri. Kag salamat din ko sa dako sa Bombo Radio nga suportar gid. Nabalikan si Mr. Rito Juji Lopez Peña, ang chairman sa Iloilo Festival sa Foundation Incorporated. Ibaruan nga ang Bombo Radio nagdulong sa live coverage sang dinagyang festival pinaagi sa fully digitalized platforms sang network. Sa pihakabahin, nagpatag ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa resulta sang Dinagyang Festival 2024 o kung sa mga kompetisyon sa mga festival. Sa interview sa Bombo Radio kay Ms. Joyce Clavecillas, Executive Director sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, iyagin pahayagagin sunod lang nila ang pagsunundan sa kung ano ang nagwa nga tabulation sa mga hurado sa kompetisyon. Suno pa kay Clavecillas, may mga guidelines o kung pagsunundan nga kinahanglan masunod. Kaangay na lamang sa production design, number of contingents, kag mga props. Ginapahayag man sa natungdan nga may mga limitasyon sa nasambit nga patakaran sa diin ginwasehan sang technical team kag mga judge sa paghatag sang score sa tagsa katribo. Well, of course, no, in every competition there are always guidelines, no. So this is usual naman nga every year we have our guidelines for our competition. That is why the results of the competition are result naman ina, no, sang decision sang aton mga hurado, and at the same time the application of the necessary guidelines, no, naton para sa aton nga mga tribo. Ano ni nga mga guidelines so far? Like, can we be specific or ano ni mga example ng mga guidelines ang dito nag-agigid sa komitiba and din check your ma'am? Yes, actually when ang ginahimo sa aton nga artistic team, no, when they do guidelines, gina-consult ini sa aton mga tribo, and usually included na they of course, no, ang number of what you call this, number of contingent, and then ang production design and sets and props. So may mga certain limits, no. Nabatian si Ms. Joyce Clavecillas. Hindi naman matakos ang kalipay sa mga nagdalaog sa nagkalaylayan nga kompetisyon sa Dinagyang Festival 2024. Sa tribo sidagan sang lapos nga mong kampyon sa Dinagyang Illumination, ginpahayag sang dance master nga si Joe Monsan nga gamito nila ang nadaugan nga kwarta para sa kompetisyon sa masunod nga tuig. Yari ang pahayag ni Mr. Hunsan. Ang nadagaan namon is gamito namon for the next year competition and the rest for the party and all. Yes, I would like to take this opportunity to thank all the sponsor, to tanan nga nagsalig sa amon nga tribo Sidlangan. Madamo gid salamat from our bottom of our hearts. Salamat gid. Sabay naman sang nagkampyon nga tribo sa Dinagyang Tribes Competition, ginpahayag ni Melanie Tanacul, the Principal 3 sang Fort San Pedro National High School nga wala sila naghaom nga silang mangin na kampyon subong nga tuig. Pahayag sini naglaom silang magdaog apang wala nila ginekspektar nga sila magabulsa sang championship title. Actually, may expectation man kami kasi makita naman ang reaction sa crowd. Pero we don't expect actually a champion din. Dahil syempre all the other schools, they have also performed well. So pero nalakasalamat di kami nga kami nag-surface kita nga ang champion. Kasalamatan ko of course above all si Lord Gidja, kaga ang akong artistic team, mga amon nga mga sponsors na naghatag sa mga financial support and goods. Nabalian si Melanie Tanaculding, Principal 3 sang Fort San Pedro National High School. Oras sa Bombo, Philippines Standard Time, 21 minutos makiligad
Sa isipan pa nga mga balita bantayan, makinig adlaw importante nga mga pahanumdo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malig. 22 minutos na makrigad sa alas 6 pa rin ikaw kabombong nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa nagapangunang balita nasional. Tingub puwersa ang pamilya Duterte nga nagpamatok sa charter change ug pag-amienda sa 1987 Constitution. Ginhimo ini pagi sa hakbang ng maisog prayer rally sa Davao City kung saan yara siya na Presidente Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte Carpio, Davao City 1st District Representative Paulo Duterte kag Davao City Mayor Sebastian Duterte. Yara man sa rallying presidential sister nga si Senadora Amy Marcos nga kaalyado sa mga Duterte. Pila ka oras antes ang mga rally nagtambong pa si Sara sa bagong Pilipinas kick-off rally sa Quirino Grandstand nga ginapangunahan naman ni President Bongbong Marcos. Sa prayer rally nga gintambungan sa 16,000 ka mga tao, may mga pasabog nga ginbuyan ang amay nga Duterte sa liwat sa atubang mismo ni Amy Marcos. Una, ginsiling sini nga yara ang pangalan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa lista sang Philippine Drug Enforcement Agency. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Ikaw pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan. Ikadua, ginsiling-siling ang motibo sa pagduso sa People's Initiative. Hamong pabaskogor ang kapyot sa mga Marcoses sa gahom. Ginpahayag siling nga may ginpangbayaran sa House Speaker Martin Romualdez kag First Lady Liza Araneta Marcos. Diriman nga porson sa iya speech, gintawag sining si Marcos nga bangag. Halin sang una, tubtub subong. Huwag kayong magpaloko. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan, galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon. Ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. Ikatatlo nagbandaman si Duterte sa presidente nga kung iduso ang charter change kangay sa ginaduso ni Romualdez maakig ang mga tao. Nagtaas man ang tingog sini sa pagpanawagan sa militar kag sa pulis nga protektahan ang konstitusyon kag hindi pag-isipon ang isagid lamang kapamilya. Ikaw, Mr. President, hintayin mo yung 6 year, kalimutan mo na yung kay Romualdez kasi yan ang magpahamak sa iyo. At maraming magagalit sa iyo, pati na ang militar. Kaya hindi na ako magtatagal. Yun lang ang dasal ko. Reject, protect the Constitution. I am calling now the armed forces and the PNP. Protect the Constitution. Trabaho ninyo yan. Huwag ninyong kalimutan. Kami, inyong dapat, you should worry about the nation. The millions of Filipinos. Huwag kayong mag-isip lang ng isang pamilya. Putang ina. Wala man na dula sa speech ni Duterte ang natoy sa iya kaso sa International Criminal Court kangot sa controversial nga war on drugs. Ang pang sa sining bahin sang speech, wala sa nagdepensa kundi nag-atake liwat kay Marcos nga gintawag nga drug addict. The armed forces of the Philippines, alam ninyo, may drug addict tayo na presidente. Putang ina yan. Ayun ang bakit ako nagkaroon ng kaso ng ICC. Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug user at drug addict. Mabutit na lang, wala na ako sa pwesto, baka kasali ka pa. No, Mr. President,
Pinilit ninyo kami. Kayo yung kinikitoy mo yung Pilipino. You are testing the waters. Not even. You are pushing to the limits ang pasensya ng Pilipino. Huwag mong gawin yan. Nabalikan si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Kung may pasabog ang amay nga Duterte, hindi magpaulihi ang anak sini nga si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Sa iyang speech sa mugihapon nga rally sa Davao City, pahanumdum pa ni Baste kay President Bongbong Marcos Jr. nga ang iamay nga si Rodrigo Duterte amo ang nagpalubong sa amay ni Bongbong nga si former President Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Ini nga statement ang ginpahayag ni Baste sa tunga sang espekulasyon nga nakasulod na diri sa Pilipinas ang International Criminal Court agod nga mag-imbestigar sa maduguan anay nga war on drugs ang Duterte administration. Kanang ICC gusto lang yun ako ni igawas diri. Timan-in ninyo, inyong amahan raba gipalubong sa akong amahan. Kana na lang yun unta, pero wa yun ninyo. O na, ako, personal man yun Mawadaan yun kong respeto ninyo. Hindi na po yun ko. Sobra naman po yun kaayo. Maisog pa sini nga ginhangkat si President Marcos nga mag-resign kung wala man inis ang pagpalangga sa Pilipinas. Gintawag man sini ang presidente nga tamadan. Ginakusahan man ni Baste ang mga tao nga nagaduso sang People's Initiative para sa charter change nga gusto lamang nila nga magpabilin sa posisyon. Sa pagtapos ang iyang speech, makahulugan kag madalom ang ginbuyan sini nga mga tinaga nga isa ka paandam para kay Marcos nga dapat suno sa iya panumdumon ang mga Romanovs si Benito Mussolini kag ang iya asawa kag hindi man pagkalimtan ang ilang nga pagtala sa Pilipinas ang 1986. Ginatumod ni Baste ang katapusan nga Russian Emperor sa House of Romanov kag ang iya pamilya nga ginpatay sa communist captor sa 1918. Si Mussolini naman amo ang Italian dictator kag fascist nga kaalyado ni Adolf Hitler sa World War II. Sang ginpahalin ini sang hari isang Italia bilang lider, siya kag ang mistress ni nga si Clara Petacci ang nagpalagyo pakadto sa Switzerland apang nadakpan sila sang partisans nga amo ang nagpatay sa ila bangod sa war crimes kag ginpangbitay ang ila lawas ang suli sa gas station dito sa Milan sa Italia. Just a simple message sa ato ang Pangulo. From now on, before you go to bed, think of the Romanovs. Think of Benito Mussolini and his wife. And think of what happened to you in 1986. And maybe you'll reconsider the direction that you are taking. Si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Ginaplasta naman ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga wala nagapanago bilang bagong nga partisan coalition ng ginlunsar nga bagong Pilipinas. Hindi kadungan mismo sang prayer rally nga ginpangunahan naman sang mga Duterte. Sa bagong Pilipinas kick-off rally sa Quirino Grandstand sa Manila, ginsiling-siling nga wala sila sa ginatago nga agenda o kon plano sa likod sini. Suno pa sa Presidente, isa ini kaset sang ideal sa mga Pinoy, wala sang labot sa political creed, relihiyon o kon manggad. Hindi man ini Trojan horse no pa sa Presidente, bangod isa ini ka programa para sa mga pumuluyo sang Pilipinas. Ang layunin ng bagong Pilipinas ay maglatag ng mga mithiin na dapat natin makamtan para sa kinabukasan ng ating bayan. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Araw-araw tayo mananalangin, magsusumikap at kumilos upang maging mas maginhawa ang pamumuhay ng bawat isang Pilipino sa ilalim ng bagong Pilipinas. Nabalikan si President Ferdinand Marcos Jr. 30 minutos na nakaligad sa alas 6 sa mga aga-ari ng balita sa luwasang pungsod. Patay ang 3 ka-American service members kag masobra 30 ang pilason sa aerial drone attack nga ginlunsar batok sa US forces sa Tower 22 sa northeastern Jordan malapit sa border sa Syria. Ginbasol naman ni President Joe Biden ang mga grupo nga ginapahayag na angot sa Iran kasunod sa nga mga insidente. Ginpahayag man nga ini nga mga militante nga grupo ang nag-operate dito sa may Iraq kag Syria.
Sa subong, 34 ka mga personnel sa US Forces ang gina-evaluate bangod sa posible nga traumatic brain injury nga naangkon. Ini nga insidente amo ang 11 nga tion nga may napatay sa tropa sang militar sang Estados Unidos sang Amerika halin sang nagluntad ang kinagamos sa rehiyon sang Middle East bangod sang Israel-Hamas war. Oras sa bombo, 31 minutos na makrigan sa alas 6. Sa iban pa nga mga balita sa ilo, kita subong sa aton balita espesyal. Sa masamig kung may mangga na ginikanan antes sila magtaliwan, ginatugyan gidila ini sa ila kabataan o kung bisan sa ila pinakamalapit ng mga paryente kag abyan nga ila masaligan. Pinasahi kag daw masakit na marang natabo sa China kung sa din nagdesisyon ang isa katigulang nga babayi nga ibilin ang 157.7 million pesos sa iya nga mga hinuptanan nga ido kag kuring. Inibagod sa iya, wala ginagbiya sa iya tupari iya hinuptanan, hindi kangay sa iya 3 ka kabataan nga nagbaliwala sang iya mga kinahanglanon. Sang una, gintunga-tunga man sang tigulang iya manggad para sa 3 ka mga bata sini apang naglain iya desisyon bangod wala ginagbisita mga bata sa iya kag wala man sang ginpadala nga magtatap sa iya sang sa ang nagamasakit. Ining rason kung nga ginpaislan sini ang iya nga last will kag gintugyan na lang sa mga sapat ang milyones ka pesos nga kwarta. Sa China, ginadubilian ang pagbilin sang poseson direkta sa mga sapat. Gani sa bulig sa iya abogado, nakapangita sang paagi ang babae kag nag-appoint sang veterinary clinic nga among mangin administrador sa iya manggad kag magatatap sa iya mga sapat. Nagpanugyan naman ang Will Registration Center headquarters sa Beijing nga mag-appoint ang babae sang tawo nga iyagi ginasaligan agod nga mag-supervise sa veterinary clinic kag hindi mamutang sa risgo ang iya nga manggad. Oras sa bombo, 33 minutos na nakaligid sa alas 6, yaring balita sa negosyo. Bombo Business News. Ginapananaw sang grupo sang mangunguma nga maganubo ang farm gate price sang Bombay samtang nga nagahilapit naman ang tag-alani sa sininga produkto. Sino sa Federation of Free Farmers, ang farm gate price subong yara sa 50 pesos tubtob sa 60 pesos kada kilo sa kalabanan ng mga lugar. Mataas na ang 60 pesos suno sa grupo apang sa Marso kag Abril posible nga magsarurot na ini bangod madamo na ang mag-harvest. Ginalantaw nga maganubo ini tubtob sa 30 pesos nga kun matabo dako naman nga problema para sa mga mangunguma. Ginalantaw nga madamo ang nag-harvest sang Bombay subong bangod madamo man ang nagtanom bangod nga nagsaka ang presyo sinisang nagligad nga tuig. Ang Department of Agriculture una naman nga nagsiling nga suspendido anay ang importasyon sang Bombay bangod sa dako pang supply sini diri sa Pilipinas. Iban pa nga balita sa negosyo sa aton nga mga motorista yari ang posible nga adjustment sa presyo sang produktong petrolyo subong nga semana. Ang diesel magasaka sang 65 centavos tubtob sa 85 centavos kada litro. Ang gasolina posible nga may pagsaka sang 1 peso and 95 centavos tubtob sa 2 pesos and 10 centavos kada litro. Ang kerosene posible nga may pagsaka nga 20 centavos o kung sa liwat, posible nga magsaka sang 20 centavos tubtob sa 30 centavos sa kada litro. Bombo Foreign Exchange Update. Sa reference rate, 56 pesos and 29 centavos ang baylo sang US dollar, 42 pesos and 2 centavos ang Singapore dollar, 7 pesos and 20 centavos ang Hong Kong dollar, 61 pesos and 9 centavos ang euro, 15 pesos and 2 centavos ang Saudi Riyal, 71 pesos and 57 centavos ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo naman sang gatong, diri kita sa distrito sang Mandurriao. Sa Shell, 58 pesos and 55 centavos ang diesel, 62 pesos and 17 centavos ang regular gasoline, 69 pesos and 7 centavos ang premium gasoline. Sa Petron, 56 pesos and 95 centavos ang diesel, 58 pesos and 70 centavos ang regular gasoline, 59 pesos and 60 centavos ang premium gasoline. Sa Caltex, 56 pesos and 95 centavos ang diesel, 58 pesos and 70 centavos ang regular gasoline, 59 pesos and 60 centavos ang premium gasoline. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa bombo, 35 minutos. Makrigan sa Lasay Saga.
Napaslawan ang strong group athletics ng Pilipinas na makuha ang trono sa 33rd Dubai International Basketball Championship. Sa final match nga nagtapos kay Nesa Kagkahon, nagkabos ang 3 puntos ang Pilipinas kag nadepensa naman sang Al Riyadi sang Lebanon ang ila titulo sang nagtakop ang hampang sa scoring at 77-74. Ang Al Riyadi amo man ang team nga nagluto sanay sa strong group sa quarterfinals sang nagligad katuig. Nanguna sa Pilipinas si Andrew Robertson nga may 24 points, Dwight Howard nga may 18 points, Jordan Heading nga may 17 points, kag Mackenzie Moore nga may yara sang 12 points. Samtang update naman sa Philippine Basketball Association, sulod na sa finals ang Philippine Basketball Association Commissioner's Cup ang San Miguel Beermen matapos sunod-sunod ang pagluto sa defending champion nga Barangay Ginebra. Sa Game 3 sang Best of 5 semifinals, nagibabaw gihapon ng Beermen sa scoring nga 94-91 sa tubang sa masobra 15,000 nga fans sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Lain naman ang natabo sa piyak na bracket manguna kabangon ng Phoenix Super LPG kag nakabalo sa Magnolia sa scoring 103-85 sa Game 3. Sa mga kadalagan, Butsilingon, makasaka pang duwa ka team sa Game 4 sa Best of 5 series nga nakatalana naman sa Miyerkules nga adlaw. Sa minutos na nakaligad sa alas 6 balita sa entertainment. Labi pa nga nagatunog ang pangalan sang Iloilo City kag Quezon Province sa Miss Universe Philippines 2024 pageant matapos ang kumpirmasyon nga magabalik sa national stage si aning Miss International First Runner-up Atisa Manalo. Si Manalo, 26 anyos, amo ang appointed nga official delegate sang Quezon Province kag front runner sa pageant kaupod man kay Miss Iloilo 2024 Alexi Brooks. 20 anyos pa lamang si Atisa sang nagdaog ini bilang first runner-up sang 2018 sunod kay Miss Universe Philippines 2018 Catriona Gray. Siya man ang pinakabata sa ilang batch kag subong nga nagaedad na ini sang 26 anyos, ginsiling-siling nga mas madamo na siya sang eksperyensya kag mas magamit na niya ang iyang platform sang maayo. Matandaan nga nag-file man ini sang aplikasyon para sa Miss Universe Philippines sang tuig 2020 apang nag-withdraw bangod sa iyang isyu sa ikaayong lawas. Advocacy sini amo ang pag-empower sa mga kabataan paagi sa edukasyon. Sa temperature forecast naman, kabombo sa Baguio City ang temperatura yara sa 12 degree ang pinakamanabo kag 22 degrees Celsius naman ang pinakamataas. Sa Tuguegarao City, 14 degrees Celsius ang pinakamanabo kag 27 degrees Celsius ang pinakamataas. Sa Vigan City, 19 degrees Celsius ang pinakamanabo kag 29 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Cebu City, 24 degrees Celsius ang pinakamanabo kag 29 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Samtang sa Davao City naman, 24 degrees Celsius ang pinakamanabo kag 29 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. 39 minutos makrigad sa alas 6. Kabombo na batian mong kabukusan nga pagparagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw subong sa Lunes, Enero 29, sa liwat wala sang klase. Sa ukon wala sang klase sa syudad sang Iloilo. Magasunod ng Bombo Report Second Edition. Sa Bombo News Analysis, may tiguro kinamatarong. Kaming imo ng newscaster. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ano kita subong, ina, bangod sa mga itabo kahapon, may mga kilabtanan man ang kahapon, bisan pa sa aton palaabuton. Kung aton balikan ang mga hitabo sa aton kasaysayan, dira aton nahibalawaan nga sa panahon sa mga katsila, ang aton mga katigulangan, wala sang nahimo nga kasalanan, ginapinahan. Ang ila tawhanon nga kinamatarong, wala dila maangkon, himo-himuan lang sila sing sala, kag lagi-lagi ang pina sa ila. Matupa, sang pahayag ni President Ferdinand Marcos Sr. ang batas militar sa Setyembre 21, 1972 naliwat ini nga senaryo ginbilanggo ang mga tawo kay ginadudahan kaaway sang gobyerno. Sa idalom sang administrasyon ni Presidente Digong, ang tawo pwede mapatay kung malakip ang ngalan sa listahan nga sang mga pulis ginauyatan. Ini nagakatabo man sa gihapon sa sini nga tinion, plantidan ka lang kag sulatan nga sa droga may kahilabtanan, sigurado gid sementeryo ang imo padulungan. Gani, abyan, diin lang tawhanon nga kinamatarong nga dapat kuntani sa mga tawo. Maangkon,
Ini nga pangunahuna kag pananawan ang ginpadala ni Wilson Lupenes Celeste sang Barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos, makalikad sa takna ng alas 6 sa aga. Welcome na sa Bombo Report sa 2nd edition. Makaupod nimo subong aga, Bombo Jomar Villa. Lunes kita subong petsa 29 sa bulan sang Enero tuig 2024. Kagkaron sa aton sini nga mga talupang doon nga mga balita, mga basura sa syudad sang Iloilo hindi na kuno magwantahan. Pila ka mga area may mga nagalinapta pa bala? Oy, check tani kay diri kuno sa may area sang judging area number 2, tumpok na tong mga basura. I-check tani sa aton sa diga mga Bombo reporters kag income kuno sa nga pila ka mga vendor sa dinagyang 2024 naghina kun ipanggid sa nagligad nga tuig. Subong nga makaupod naton diri no ang situation report lang Bombo Marisol kag ara man gali no si Engineer Niel Ravena ang sa bahin diri karon sa Senro regarding sa latest situation diri sa may syudad sang Iloilo no kun balati kamusta namata-mata na no paglimpyo diri karon naton sila nga dalanon. Sa piyak nga linya naka-standby si Bombo Marisol Binyas. Bombo Marisol Binyas, good morning. Yes, Bombo Jomar, maayong aga, maayo subong gid kay may development gid kita nga nakita dako ang development. Almost 70% na nga done ining mga dalan diri nga ginamatamat gani tinuan subong sa mga katapos ang General Services Office under man sa Senro diri Bombo Jomar. Kagaupod gani nato no ang head sang Senro diri si Engineer Niel Ravena kag sa iya subong di nga pagbanta Bombo Jomar yara nasa 50 tonelada ang mga basura nga natipon nga bisan 70% pa lang bala ang development sang sining pagtilno diri man sa palibot sang mga dalanon sa syudad sang Iloilo, particularmente diri Bombo Jomar ang mga pila ka naka-accomplish na no nga mga dalan nga natinluan diri mismo sa may JM Basa, sa may Snart, pero sa atubang sang Snart nga ti Soli Street ang wala pa Bombo Jomar sa gihapon maamat-amat. May mga gamay no nga development pero ang managani tungod man sa ulihin na sila nag-vacate diri ang mga kiosk tag ilang area. Yes, Bombo Jomar. Tilihog ko bi hatag monitor kay Engineer Niel. Yes, Ari Bombo Jomar. Sige, pwede na natin ma-interview si Engineer Bombo Jomar. Engineer, good morning, no? Si Bombo Jomar liwat sa Bombo Report sa 2nd edition. Engineer, as of the latest din kita subong ga focus ng area sa pagpanglimpyo. Yes, Bombo Jomar, good morning. Good morning sa imo tagpalamati sa buong aga, no. Ang area sang Hall of Justice amuning late nga nag-dismantle sa mga kiosk. Snart Street, Solis, Valeria, no. So those are streets nga medyo nag-delay sila sa dismantling sang kiosk. All other streets na-clear ta na Bombo Jomar. In terms sa basura, estimated pila tonelada nagali engineer ha? Hindi la kinilo ne? Yes, ang 11 trucks puno ta na no. So those are estimated 3 tons per truck. So 33 tons plus ang 16 kay na nga duwa ka 20 tonners 20 cubic meters naton nga truck naka first trip na. So more or less mga 50 tons na aton nga na-collect nga basura. So makabig tanan nga 100% clear ang aton sa mga dalanon engineer diri sa syudad, estimated mo lang? Wala pa Bombo Jomar no, ongoing pang iban nga streets. May kuluwaon pa kami sa likod sang Capitol. So medyo gito damo mga one truck gito siya. So amo na no ang late lang ang nagdismantle sa mga kiosk kamula na ato problema. Sa likod ka Capitol kay may food festival engineer no. So ano usually ang makita ta nga basura ni sa area? Laban gid no, plastic Bombo Jomar kag mga paper plates, mga styro. So those are kinds of materials nga ato na collect. So ang tagsa ka mga kiosk, di ba may araman na sila siguro ng mga basurahan engineer, paano nga naglaptop pa? May ara na sila, gin-require naton sang garbage bag. Ang problema ta mga may karito bala.
So amo na nga aton nga check it. Mga oras ta engineer mahambal nga ti maubos ta na ni ang pila ka mga area diri no panglimpyo ang mga basura, mga lasotso, mahingagaw. Ay ngagaw tani mo Jomar, sa lasotso na guro naka-flashing na kita. Speaking sa flashing engineer, balaan taman ang mga portalets damo gid ang isadra sa napukusa no. May mga concern man gati ang iban obserbaran nga bisan di na kuno sila mangihi. No, dire sa pila ka dalanon naton. Sa anong plano si engineer pwede na lang ati saramahon tad lang bisan mga dalanon ta. Yes, Bombo Jomar no, nag-agi na ding isa ka water tanker. May naka-assign na nga street sa iya. So we will saturate the area para sa flashing naton. Muna no, isa ta ka problema kay nagbutang kita portalets, however ang iban sa likod pa sang portalet nagpatubod. So amo na isa ang mga portalet locations ta flashing tagid. Amo gani may kamo gina-consider yun nga maka-coordinate sa Bureau of Fire basi makabulig mas last flashing. Yes, may ari nakina ang federation. We have also 3 tankers from Senro and beautification, no? So ma-flashing na sila. Engineer, no, dalaw tanan in terms sa karon sa sini mga portalets nato nya gin pang install. May mga donation kamo na nga gin pamutang da kay may diri sa may area sang sa may Mabini Delgado nga judging area. May tuyang may naga-maintain dito tapos may donation box saya. Negative no ang sa city-owned nga mga portalets gin-instruksyonan tagid. May ara nga iban nga areas nga nag-report sa aton nga may operate sila no sang ila kaugalingon nga portalets no kagang iban makeshift nya daw sa barangay base. So nagapangayo donation. So those are the portalets nga hindi under sa amon supervision. So ang inyo wagid sang hambal ngati kung may donation no. Kaya ang ibang daan engineer ti kita naton may mga donation ti kung pagwa mo dumuya ka man nga di ka maghulog da. Yes, so kung may nakita kita no nga 5 ka pesos kung sabaw, kung dala pataw 10 ka pesos. Sige engineer no, thank you again no, sa iyo sa time kag same time ti sa sining pag-focus mas sa sining karong mga basura dre sa baybayin sa syudad sa Iloilo. Thank you again engineer, good morning. And thank you ma'am Bombo Jomar. Bambusol. Yes, Bombo Jomar nabatian sa liwat no si Engineer Niel Ravena ang head sang Senro. Ang sa area mo sa background mo kundi ko mo sala dira ka sa may Pasulitagay. Yes, Bombo Jomar. So, totally natinloan na diri sa may Plazoleta Gay, pero may duwa pa diri katumpok sang basura ang ginahulat nga makuha sang sining isa ka garbage truck man. Kay ti punaan ining isa mo sa ka-truck, so masobra. That's why balikon pa na di karon Bombo Jomar. Amo gani kung dira ka mapwesto kita onda ang Ledesma Street, no? Tapos ang Isnard Street at the same time ang Jaime Basa Street pakadto kag Pagwaabe adre sa may syudad sa Iloilo. Akon lang taon mo ini Bombosol sa imo nga mata limpyo na gid. Masiling naton nga malimpyo man Bombo Jomar, pero sa akon lang hindi ko masyado masatisfied gid Bombo Jomar. Kay ti madamo pa sa mga pila diri ka mga dugagmay gid nga nagaputi-puti nga masiling naton kag identified nga basura. Kag ti amo na gani kay tungod wala pa sang flashing sa gihapon nagapanimaho diri sa palibot sang syudad sang Iloilo Bombo Jomar. So sige umanta ni Bombosol kay ti ang gid na una landri mga dlagko ning masura gid nga layo pa lang kitaon na bla no nagaputi sa imo sini nga panan-awan ti subong nga daan Lunes no ti mas mayo kun mas temprano karon yung mahingagaw ni kabasi mangin sako naman naton sa nga mga dalanon. By the way Bombosol ang pila ka mga area no traffic advisory kita maobserbaran mo may mga gyapon, may mga road closure no, temporary road closure. Ikaw nga nakitaan pa diri gyapon? Happily Bombo Jomar wala na, open na diri ang tanan nga mga mayor nga dalan sa syudad sang Iloilo kag ti ang trapiko subong ang nagaamat-amat naman to to moderate ang traffic diri Bombo Jomar kay ti may klase.
So, diri sa syudad wala, no? Wala kita sa klase diri sa syudad. Pero mo na nagamat-amat pang kuha sang pasahero ang mga public utility vehicle diri. Sa mga jeep, damo na ikaw makita nga jeep subong nga nagagwa sulod dire? Yes, Bombo Jomar. Kag ang mga pasahero yara na sa mga 50% ang occupied sang mga diri pasahero man sa sulod sang jeep. Kung nang taon mo ang mga tawo sa syudad, Bombo Marisol kung ipanggit sa naglikad mong inadlaw, subong do malaka pagidman kay kiti kagabi dinagyang mo no na highlights kit ang iban basi na hangover pa bla, Bombo Sol. Actually, tama, subong ka. Especially nagkadto kita dito sa may Fort San Pedro, bala nga barangay Bombo Jomar. Kay ti isa man sa mga nagselebrar sang ila diri nga kadalagaan, ang amo nga baryo, ang amo nga area. Bombo Jomar, adlaw na, wala pa sa gihapon sang dumay nagalakat-lakat sa Bombo Sol. Sang dalan. Siguro i-plastan ta na galing ang imo siding interview diri. Mayo man nakapakigangot ikaw. Thank you gid Bombo Sol. Yes, Bombo Jomar, ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Nabatian ang report ni Bombo Marisol Binyas. Oras 57 minutos makalikan sa takna ng alas 6 aga. Kulabos na akong sininga tiyempo. Standby na sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig. Pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas! Sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, ika-29 sa buwan ng Enero, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, si dating Pangulong Rodrigo Duterte binalaan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na baka raw matulad sa amang napatalsik sa pwesto. Si Pangulong Marcos naman nilinaw na ang bagong Pilipinas ay hindi isang partisan group. Panawagan ito para sa transformation ng ating ekonomiya at ng governance at iba pa sa lipunan. Ang teachers training naman para sa rollout ng revised K-10 curriculum magsisimula na ngayong huling linggo ng buwan ng Enero. Ang UN Special Rapporteur ay dinalaw ang mga nakakulong na mamamahayag dyan sa at iba pang human rights defenders sa Tacloban City. Ilang mga produkto naman nakapila na para sa pagtaas ng presyo nito.
At alamin mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Dinagyang Festival 2024 naging matagumpay ang kanilang pagdaraos. Klase naman sa mga eskwelahan sa lungsod ng Iloilo, suspendido pa rin ngayong araw. Sa international news, abangan mamaya si US President Joe Biden isinisi ang mga militant groups ng Iran sa naganap na drone attack doon sa Jordan na ikinasawi ng 3 sundalo ng Estados Unidos. Samantala, si Pope Francis naman kinundina ang pag-atake sa simbahang Katolika sa Istanbul, Turkey. Sa ating balitang palakasan, Samahang Basketball ng Pilipinas nakatakdang i-anunsyo ang magiging head coach na ng Gilas Pilipinas. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Malalaman ngayong araw mga kabombo, mga ka-Star Nation kung magkano ang magiging pagtaas sa presyo ng mga produktong langis. Ito ay una na ngang sinabi ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na maaaring maglaro mula sa 1.95 hanggang 2 piso at 10 sentimos ang may daragdag sa kada litro ng gasolina. Mayroon naman 65 sentimos hanggang 85 sentimos naman ang itataas sa kada litro ng diesel. Magkakaroon ng nasa 20 sentimos hanggang 30 sentimos naman na itataas para sa kada litro ng kerosene. Ito na ang pang-apat na sunod na linggo ng pagtaas para sa presyo ng mga produktong langis kung saan kadalasang ipinapatupad yan tuwing araw ng Martes. Dumako pa tayo sa ibang balita. Binalaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na baka matulad siya sa kaniyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na pinatalsik sa pwesto dahil sa people power. Sa talumpati ng dating Pangulo sa isinagawang prayer rally doon po sa Davao, sinabi nito na dapat huwag sumunod sa isinusulong ng ilang mambabatas na amyandahan ang konstitusyon. Inakusahan pa nito ang Pangulong Marcos na gumagamit daw ng droga. Hiniling din nito sa mga sundalo at mga kapulisan na protektahan ang ating konstitusyon. Kaugnayan, pakinggan natin ang naging bahagi ng talumpati ni dating Pangulong Ferdinand Rodrigo Roa Duterte. Alam mo, sa umpisa pa lang nagdududa na ako. Bakit? People's Initiative manggaling sa tao. Dapat yan galing sa mga purok at doon sa barangay at doon sa DILG, ipasa nila sa syudad, sa probinsya at sa national office. Dito mga congressman, bahagi po yan ng naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, mamaya ay kukuha pa tayo ng mga karagdagang update. Direkta naman dun sa mismong pinagdausan ng mga aktibidad dyan sa Davao City sa pagtutok naman ng ating himpilan ng Bombo Radio Davao. Samantala, dumalo rin kahapon si Vice President Sara Duterte sa government-organized Bagong Pilipinas Rally dyan sa lungsod ng Maynila. Pero iginit nito, natutol siya sa charter change kung saan ay nakatakda rin ang prayer rally naman nitong nakalipas na araw ng linggo. Kaya 2 event ang kanyang inasikaso. Ang naturang kick-off rally mga kabombo dyan sa Quirino Grandstand ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Habang dumalo rin ito sa event ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga kalyado naman ng nakalipas na administrasyon. Ayon kay Vice President Sara, kaisa ang buong Department of Education sa pagsusulong ng 8-point socio-economic agenda ng Marcos administration para naman sa pagbabago ng buhay ng mga Pilipino. Kasabay nito ay iginiit na kasama rin siya sa prayer rally ng iba't ibang sektor sa Davao City laban sa sinusulong na charter change. Dagdag pa ng Vice Presidente, mahalagang makita at maintindihan ang panganib na nakaamba sa atin sa oras na tuluyang isuko ang ating saligang batas sa kamay ng mga taong may personal na political interest. Matatandaan na sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong unang bahagi ng buwang kasalukuyan na nakikita niyang hindi na kailangan pambaguhin ang 1987 Constitution. Si Davao City 1st
District Congressman Paulo Duterte naman ay kontra rin sa kampanya ng People's Initiative na amyendahan ang charter change at binalaan ang kanyang mga nasasakupan laban sa pagbibenta ng kanilang sariling pirma kapalit ng pera o para sa tulong mula sa gobyerno. Sa mga karagdagan pang balita, nilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi isang bagong partisan coalition in disguise o political game plan ang bagong Pilipinas, kundi isang programa o isang master plan para yan sa isang tunay na pag-unlad na magbibenepisyo sa sambayan ng Pilipino. Ito ang binigyang diin ng Presidente sa kanyang talumpati sa isinagawang bagong Pilipinas Kick-Off Rally na ginanap nga sa Macarena Grandstand sa lungsod ng Maynila kagabi. Sinabi ng Pangulo ang bagong Pilipinas ay isang panawagan para sa transformasyon ng ating ekonomiya, governance at lipunan. Tinutugunan din ito ng lahat ng mga opisyal ng gobyerno at empleyado at maging ng mga mamamayan ng ating bansa. Binigyang din pa ng punong ehekutibo na ang layunin ng bagong Pilipinas ay maglatag ng mga mithiin para sa kinabukasan ng bansa. Ipinangako din ng Pangulo na sa bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan kaya mabubuo lamang ito sa pagsisikap din ng bawat Pilipino. Dumalo nga sa nasabing event si Vice President Sara Duterte, subalit umalis din ito kaagad dahil dumalo pa ito sa isa pang rally doon sa Davao City. Ang pagtungo naman ni Vice President Sara sa rally ay patunay na suportado nito ang kampanya ni Pangulong Marcos. Full force din sa event ang mga gabinete o mga kalihim ng gabinete ng Administrasyong Marcos. Kabilang na dyan, sina Transportation Secretary Jaime Bautista, Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan, Environment Secretary Antonia Loizaga, Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, Defense Secretary Gilbert Chodoro, Finance Secretary Ralph Recto, Budget Secretary Amena Pangandaman at si Labor Secretary Bienvenido Laguesma at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Dumalo din sa naturang rally si House Speaker Martin Romualdez, Pampanga Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Una na nga itinanggi ng Presidential Communications Office Undersecretary Gerard Barria na ang bagong Pilipinas campaign ay gagamitin ng administrasyon para daw isulong ang charter change. Kaugnay yan, pakinggan po natin ang naging bahagi ng talumpati sa naturang rally ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Work very hard. Such is not the assigned task of government alone, but it is the duty of every Filipino. This is not a plan drafted in isolation by those who govern. This is a plan drawn from the inputs of the sovereign. As such, it can only succeed with the people's participation. It can only succeed if the government will demonstrate the fortitude to do the hard work. And for this, I pledge, government will neither ask the people for sacrifices it will not exact first upon itself, nor impose a burden that is heavier than what people can carry. Sa bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. While power emanates from the people. Bahagi po yan ng paglilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay pa rin yan sa inilunsad na bagong Pilipinas Kick-Off Campaign Rally. Bombo International News. Agad na sinisi ni US President Joe Biden ang militant groups na suportado ng Iran na responsable daw sa drone attack sa US outpost sa Jordan na ikinasawi ng 3 sundalo nila. Sa nasabing atake rin ay hindi bababa sa 30 mga sundalo ng Estados Unidos ang nasugatan. Dagdag pa nito na kahit na patuloy anya ang kanilang pangangalap ng impormasyon, ay alam ng lahat na ang insidente ay kagagawan ng mga radical Iran-backed militant groups na nag-ooperate doon sa Syria at Iraq. Pinuri naman ng United States President ang 3 sundalong nasawi kung saan sinabi nitong hindi matatawaran ang kanilang ipinakitang katapangan. Pagtitiyak pa ni Biden na kanilang papanagutin ang mga militanteng grupo na nasa likod ng naturang pag-atake.
Sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, kinundina naman ni Pope Francis ang pag-atake ng mga armadong kalalakihan sa isang simbahang Katolika doon sa Istanbul, Turkey. Sa kanyang mga naging misa nga sa Vatican, nalabis itong nalungkot sa nasabing pamamaril ng ilang kalalakihan sa may St. Mary Draperess Church kung saan isa nga ang nasawi. Mabilis namang tumakas sa mga sospek na tinutugis pa rin ng mga kapulisan. Nananawagan na rin si Apostolic Vicar of Istanbul and Apostolic Administrator of Constantinople Bishop Massimiliano Palinoro sa mga otoridad na agad na mabigyan ng hustisya ang nasabing nangyaring insidente ng pamamaril. Kaugnay niyan, pakinggan po natin ang naging bahagi ng pahayag ni Pope Francis. Let love reign among them, joy and meekness. Instead of violence and shouts of hatred, let there be freedom and peace. Let's ask ourselves, do I really want to be freed from those chains that shackle my heart? And yes, for dialogue that will pass to understanding and lead to fraternal reconciliation. Bahagi nga po yan ng naging misa ni Pope Francis, kaugnay pa rin doon po sa kanyang pagkundina sa nangyaring pag-atake sa isang simbahan doon sa may Istanbul, Turkey. Oras natin sa buong kapuluan, 12 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Nagtala ng pagtaas ng aktibidad sa loob ng 24 na oras ang Bulkang Bulusan dyan sa lalawigan ng Sorsogon. Ayon nga sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na mayroong 126 na may hinang lindol ang naranasan sa Sorsogon kung saan ay matatagpuan nga ang naturang bulkan. May lakas ito mula 3 hanggang 2.2 magnitude ang nasabing mga pagginig na mula 1 hanggang 9 na kilometro malapit sa bulkan. Nagtala rin sila ng volcanic gas na lumalabas mula sa crater ng naturang bulkan. Nananatiling nasa alert level 1 pa rin ang Bulusan Volcano at pinapayuhan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mga residente doon na obserbahan ang mga kaganapan at iwasan ang paglapit sa naturang bulkan. Samantala, kumuha naman tayo ng pag-uulat mula dyan sa Senado. Si Senator Po ay umaasa daw na isasantabi ng Kamara ang isinusulong umano na People's Initiative at gawin muna ang kanilang mga trabaho. Samantala, yung pagsuway umano ng ilang ahensya ng gobyerno sa direktiba ng Pangulo, ipinangangamba naman ni Senator Amy Marcos. Bakit kaya? Alamin natin yan sa nakalapang report ni Bombo JC Galvez. Umaasahan si Senadora Grace Poe na isasantabi ng Kamara ang isinusulong umano na People's Initiative at gawin muna ang kanilang trabaho sa mababang kapulungan ng Kongreso. Nanawagan din si Poe sa publiko na tanggihan ang Peking People's Initiative na inaalok para amyendahan ng 1987 Constitution. Anya, ang pinakakailangan ng mga Pilipino ay pagkain sa hapag, trabaho, pangalaga sa kalusugan, edukasyon at kalidad ng buhay. Silang mga senador Anya ay handang magtrabaho at pagtuunan ng pansin ang mga dapat unahin. Ikinalungkot din ng senadora na naging problematic ang signature campaign dahil umano sa pagiging politicians initiative kung saan binabanggit umano na politiko ang nasa likod ng Peking People's Initiative. Punto pa ng senadora, iba't ibang survey din ang nagsiwalat ng charter change ay hindi kabilang sa prioridad ng mga Pilipino. Malinaw anya na ang prioridad ng taong bayan ay ang mataas na bilihin sa merkado, trabaho at sahod. Paalala lang po sa inyong lahat na sana kausapin rin ninyo ang inyong mga kaibigan, mga kamag-anak tungkol dito. Alam ba ninyo na pag pinagkaisahan ng isang grupo ang pagbalangkas ng konstitusyon, kahit ano pwede nilang ilagay dyan kung walang tututol. Kaya nandito kami para hingin ang inyong panalangin at suporta, hindi lamang para dito sa People's Initiative, kundi sa mga problemang pinagdaraanan ng ating mga kababayan. Ang mahal na presyo ng bilihin, ang patuloy na problema ng ating mga jeepney drivers, walang masakyan ng iba nating mga pasahero sa ibang mga ruta, at kung ano-ano pang mga problema.
Kaya sana yun ang gawing prioridad ng ating administrasyon ngayon. Samantala, nangangamba naman si Senadora Amy Marcos na tahasan na ang nagiging pagsuway ng ilang ahensya ng gobyerno sa mga direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Partikular na tinukoy ni Marcos ang mababang kapulungan ng Kongreso na sa kabila ng kasunduan kay Senate President Juan Miguel Zubiri sa harapan niya ni Pangulong Marcos na isulong ang resolusyon para sa pagbabago sa ilang economic provision sa saligang batas at nagpapatuloy naman ang People's Initiative na naglalayong itsapwerang Senado sa charter change. Nang tanungin kung kumbinsido siyang may kinalaman ng kanyang pinsan na si Romualdez sa gumugulong na People's Initiative, sinabi ni Marcos na lahat ng mga sinasabing direktiba, timeline at mga atas ay nagmula sa tanggapan nito kung saan pinangalanan pa ang kanyang mga staff. Nanindigan ng senador na buo at nagkakaisang mataas na kapulungan bilang isang institusyon na tutol sa paggamit ng panunuhol para makapangalap ng pirma para sa People's Initiative sa pagsusulong yan ng charter change. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala sa tuloy-tuloy nating pagbabalita, magsisimula na ngayong huling linggo ng Enero ang pagsasanay ng mga guro para yan sa pagsisimula ng phased implementation ng recalibrated kindergarten to grade 10 o yung tinatawag na K-10 curriculum ng basic education. Ayon yan sa Department of Education. Inihayag ni Department of Education Deputy Spokesperson Assistant Secretary Francis Cesar Bringas na ang pagsasanay ay partikular na para sa mga guro ng mga mag-aaral sa kindergarten, grade 1, grade 4 at grade 7. Ang grade levels kung saan ay magsisimula ang phased implementation ng revised K-10 curriculum. Yan ay para sa school year 2024 to 2025. Sa kasalukuyan, ang bagong matatag K-10 curriculum ay sinusuri na sa 35 schools sa buong bansa. 5 sa mga paaralang ito ay nasa Metro Manila, partikular na sa Malabon City. 5 rin ang nasa Cordillera Administrative Region, 5 sa Ilocos, 5 sa Cagayan Valley, 5 sa Central Visayas at 5 rin sa Soc-Sargen at maging dyan sa Caraga Region. Sa ilalim nga ng revised K-10 curriculum na inilunsad noong Agosto ng nakalipas na taong 2023, ang bilang ng learning competencies ay nabawasan ng 70% mula sa humigit kumulang 11,700 ay naging 3,600 na lamang. Ayon nga kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte, ang revised curriculum ay naglalayo na tugunan ang mga problemang nakita sa pagsusuri sa lumang K-12 curriculum ng K-12 program ng pamahalaan. Sa mga ibang balita pa, naglaan ng 1.64 billion pesos na pondo ang Commission on Elections para yan sa pagbili ng transmission system na gagamitin para sa automated midterm elections sa taong 2025. Kabilang nga sa paglalaanan ng pondo ay ang pagbibigay ng data centers and connectivity requirements para sa automated election system servers. Kaugnay nito, inimbitahan ng poll body ang mga posibleng bidder para yan sa proyekto na gagamitin para sa transmit election results gamit ang telecommunication networks. Ang deadline para sa pagsusumite ng naturang bids ay sa Pebrero 14, 9 a.m. po yan. At ang pagbubukas ng bids ay sa araw ding iyon. Una na ngang napaulat na nagpasya ang komisyon noon na ihiwalay ang full automation system with transparency audit o count of fast track project na ito mula po sa transmission system bidding para sa 2025 election. Samantala mga kabombo ay kunin natin ang assessment ng pambansang pulisya kaugnay sa peace and order situation doon sa malaking aktibidad dyan sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Bagamat may ilang mga individual na kinakailangang mabigyan ng atensyong medikal matapos makaramdam ng hilo at makaranas ng iba pang mga minor illnesses, ay iniulat ng Philippine National Police na nananatiling pangkalahatang mapayapa ang
idinaos na kick-off rally ng Bagong Pilipinas kahapon sa Quirino Grandstand sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Ito ang inihayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo batay sa naging monitoring ng pambansang pulisya sa naturang pagtitipon na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang kanyang pamilya. Aniya, sa kabila ng mga ito ay naging mapayapa ang kabuuang pagdaraos ng nasabing aktibidad kung saan wala silang naitalang anumang uri ng untoward incident na may kaugnayan dito. Ito nga ay sa gitna ng pagkapakalat ng pambansang pulisya ng nasa kabuuang 3,587 na kapulisan, katuwang iba pang mga force multipliers mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection, gayon din ang mga naka-standby na medical teams ng Metro Puerto Manila Development Authority at Manila Local Government Unit para naman sa pagbabantay ng seguridad at tiyakin ng kaligtasan ng mga kabayan nating dumalo sa naturang aktibidad na tinataya ng mga abot sa mahigit kumulang 400,000 mga individual. Kung maalala, una nang idinaos ang pre-launching activity ng Bagong Pilipinas Kick-Off Rally noong Enero 24 ng taong kasalukuyan sa Campo Crame na pinangunahan naman ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. kung saan binigyang diin niya na ito raw ay nagpapatunay lamang ng full commitment ng buong pambansang pulisya para sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa buong bansa. Matatandaan din na kasabay ito ay nanawagan din si Police General Acorda sa 228,000 na kapulisan na patuloy na magkaisa at iwaksi ang anumang uri ng pagkatangka ng pagkakawatak-watak sa kanilang buong organisasyon. Let this rally serve as a powerful symbol of our commitment to President Marcos' vision. Together, let us strive for a bagong Pilipinas, one characterized by resilience, prosperity, a government that remains firm in its duty to well-being of our Filipino people. The dedication and unwavering support of every PNP personnel are essential to the success of the Bagong Pilipinas campaign. Let us work together towards a common goal, a vibrant, progressive, and just Bagong Pilipinas for every Filipino people. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 23 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, agad naglabas ng pahayag ang Philippine Drug Enforcement Agency kaugnay sa naging aligasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nasa listahan ng mga drug personality si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa naging pahayag nga ng Philippine Drug Enforcement Agency ay sinabi nila na walang katotohanan ng naturang impormasyon at hindi kabilang ang presidente ng Pilipinas sa mga pangalan na inilabas na may kaugnayan sa ilegal na droga. Samantala, sa dagdag pa nating balita, Pinanata ni Surigao del Norte Congressman Robert Ace Barbers ang mga senador dahil sa puro daw daldal at puro salita at wala raw ginagawa. Sinabi ni Barbers na 100% na ipasa na ng lower house ang Legislative Executive Development Advisory Council at SONA bills ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ito ay dahil sa work attitude ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez, habang ang Senado naman ay nagmimistulang slower chamber. Sinabi nga ng veteranong mambabatas na sila ay naging sang-ayon doon sa mga pahayag ni Speaker Romualdez dyan sa lower house kaugnay doon sa mga pagtatrabahong kanilang ginagawa. Wala na silang back subjects, kaya wala rin constitutional crisis. Nilinaw din ni Barbers na walang kinalaman si Speaker Romualdez sa People's Initiative at taong bayan daw ang nagsasalita.
dito. Inihag pa ng mambabatas na imbes na magpalitan ng maanghang na mga pahayag ay mabuting pag-usapan na lamang ng mga senador at ng mga opisyal ng Kamara ang mahinahong sistema kung anong multo ang nakikita ng mga senador, lalo na ang issue ng term extension. Umapila din si Manila Congressman Bienvenido Abante at House Minority Leader Marcelino Libanan doon sa mga leader ng bansa na huwag gamitin ang dasal para sa political points matapos ang kontrobersyal na panalangin ni Senator Amy Marcos sa Jesus is Lord Worldwide Prayer and Vision Casting 2024 sa Norsagaray, Bulacan noong araw yan ng Sabado, kung saan isinama nito ang issue ng pag-amyenda sa konstitusyon sa kanyang panalangin. Tiwala naman si dating Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Garbin, dating chairman ng House Committee on Constitutional Amendments, na papasa ang People's Initiative sa anumang kwestiyon ng legalidad sa Korte Suprema. Sa iba namang balita, dinalaw ni United Nations Special Rapporteur on Freedom of Opinion and Expression, Erin Khan, ang nakakulong na mamamahayag na si Frenchie May Cupio at ang human rights defenders na sina Mariel Domiquil at Alexander Abingona sa Tacloban City Jail nitong weekend. Ang tatlo ay inaresto sa magkahiwalay na operasyon ng pulisya at militar noong taong 2020 dahil sa umano'y iligal na pagmamay-ari ng mga baril at pampasabog. Ninilarawan naman ng grupo ng human rights defenders at mga mamamahayag bilang gawa-gawa lamang ng mga kaso laban sa kanila. Ayon kay Khan, 4 na taon na ang nakakalipas, subalit patuloy pa rin ang pagdinig sa kanilang kaso. Kaya't kunestyon ni Khan kung gaano pa katagal maghihintay ang mga ito para makalaya. Samantala, tiniyak naman ni Justice Undersecretary Raul Vasquez sa publiko na ang 3 sa 4 na kaso ng community journalist at radio broadcaster na si Cupio ay pinangangasiwaan na ngayon ng korte. Ibig sabihin ay tumatakbo na anya ang hustisya at lahat ng nagkakasala ay nagkakaroon naman daw ng pagkakataon na sagutin ang mga aligasyon laban sa kanila. Sa ngayon, ayon kay Khan, tanging sila pa lamang ang international team na pinapayagan ng gobyerno ng Pilipinas na bisitahin ang mga nakakulong na Pilipino. Sa dagdag pa nating pagbabalita, nagpahiwatig si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipaparesto mano niya ang mga nasa likod ng isinusulong na People's Initiative na may layuning amyendahan ang saligang batas ng Pilipinas kapag bumalik ito sa kapangyarihan. Dagdag pa ng dating Pangulo na kapag bumalik siya ay ipaparesto niya lahat ng nanloko sa mamamayang Pilipino dahil ito anya ay pandaraya at nilustay ang pera ng bayan. Sinabi din ni Duterte na hindi dapat na sangkot sa People's Initiative ang pagbili ng boto o kaya naman ay lagda ng mamamayang Pilipino. Ipinunto pa ng dating Pangulo na walang masama sa pagbabago ng konstitusyon, subalit sa ngayon ay walang mali sa saligang batas. Sakali man anyang maisulong ang People's Initiative, ipapanawagan umano ng dating Pangulo ang independensya ng ibang rehiyon laban sa naturang movement. Ginawa nga ng dating Pangulo ang naturang pahayag sa harap na rin ng kanyang mga taga-suporta sa prayer rally na isinagawa sa Davao City kasabay ng Bagong Pilipinas Kick-Off naman dyan sa Quirino Grandstand sa lungsod ng Maynila nitong gabi, araw ng Linggo. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating panayam kaugnay sa magiging hakbang ng Department of Agriculture dahil nga malaking hamon ang kanilang kinakaharap ngayon dahil sa inilunsad na Bagong Pilipinas Action at yung mga plano na nakapaloob dito para matugunan yung kakulangan ng mga produktong pang-agrikultura pati na yung sunod-sunod na pag-angkat ng mga produktong agrikultura habang nangangasira yung ilan ho sa mga produkto dito naman sa Pilipinas ng mga lokal na magsasaka. Alamin natin yan mamaya sa atin hong tuloy-tuloy na mga balita at impormasyon dito sa Bombo Network News.
Samantala, patuloy ang pagpapawi at pagtulong ng Philippine Embassy sa Migrant Workers Office sa Beirut, dyan sa may area ng Lebanon at Distress Overseas Filipino Workers. Kasama sa mga naturang manggagawang Pilipino ang naiipit kasi sa sigalot sa timog ng Lebanon dahil sa nagpapatuloy na bakbakan sa grupo ng Hezbollah at ng Israel. Nakapagtala na ang embahada ng nasa 215 na mga Pilipino na nakauwi dito sa Pilipinas noong taong 2023. Kung matatandaan, noong Disyembre 27 ng nakalipas na taon, 14 na Pilipino kabilang ang 10 overseas Filipino workers at 5 mga bata ang nakabalik sa ating bansa. Ayon nga kay Philippine Ambassador to Lebanon, Raymond Balatbat, iilan lamang doon sa mga umuwi noong Disyembre 27 ng nakalipas na taon ang apektado sa pambobomba sa timog na bahagi ng Lebanon. Anya, ilan dito ay may mga problema sa kanilang amo. Ang ilan naman ay mahalatang may problema sa kanilang pamilya, lalo na yung mga kasama ang kanilang mga anak sa pag-uwi. Samantala, 130 naman mula sa 215 na mga nakauwi noong 2023 ay apektado sa bakbakan ng Hezbollah at ng Israel sa timog na parte ng Lebanon. Sagot ng Department of Foreign Affairs ang air ticket para sa 13 at sinagot naman ng tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration ang air ticket ng 117 sa kanila. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang nangyayaring gulo dyan sa southern border ng Lebanon. Matapos na sumali na ang Shia Islamist political party na Hezbollah sa bakbakan sa pagitan pa rin ng Israel at ng Hamas bilang kanilang suporta dyan sa kanilang kaalyado na Hamas. Nauna na rin iniulat mga kabombo na nagpakawala ng mga rocket at nagpaulan ng artillery shell ang Hezbollah sa panig ng Israel noong Oktubre 8 ng nakalipas na taon matapos nga ang pag-atake ng Hamas sa Israel noong Oktubre 7 ng naturan ding taon. Sa ibang balita naman, iginiit ng Bureau of Immigration na titignan din nito ang posibilidad ng iba pa nilang tauhan na sangkot din sa pag-i-issue ng pre-arranged employment visa para yan sa mga peke daw na korporasyon. Ito ay matapos nga ang 4 na abogado sa immigration na naugnay daw sa pag-i-issue ng 9G visa sa mga peking kumpanya at inalisan ng mga ito ng tungkulin at sumailalim na ngayon sa isang investigasyon. Ayon kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, ang mga resulta ng investigasyon ay maaaring ilabas sa katapusan niya ng buwang ito ng Enero. Samantala, bumuo na ang Department of Justice ng Task Force para imbestigahan ang mga abogado ng immigration na maaaring konektado sa naturang scheme. Noong Disyembre nga ng nakalipas na taon, matatandaan na sinabi ni Sandoval na nalaman ng Bureau na 459 na mga aplikasyon ang nabigyan daw ng visa ang napetisyonan ng mga peking kumpanya. Ang mga dayuhang ito ay na-blacklist na rin ng Bureau of Immigration. Sinabi naman ng opisyal na karamihan sa 400 mahigit na foreign nationals na nabigyan daw ng visa ay nakalabas na ng Pilipinas. Anya, sinimulan na rin nila ang deportation proceedings laban sa mga nasa loob pa ng ating bansa dahil inaatasan na ang mga ito na umalis dahil sa kanselasyon ng kanilang mga visa. Kung hindi anya sumunod ang mga ito sa utos na umalis dito sa bansa, hahanapin sila ng Bureau of Immigration pagkatapos ay saka ipapatupad ang kanilang deportasyon. Samantala, tinuligsa ng mga grupong magsasaka at iba pa na naitalangan nitong nakalipas na araw ng linggo yung aktibidad ng Bagong Pilipinas Movement ng Administrasyong Marcos at sinabing bigo nitong matugunan ang ugat ng kanilang mga paghihirap at hindi raw nagbibigay ng tunay na solusyon sa mga problema ng bansa. Ginawa nga ng grupo ang naturang pahayag kasabay na rin ng isinagawang rally dyan sa bahagi ng lungsod ng Maynila, partikular sa Quirino Grandstand
grandstand sa naturang lugar para ilunsad ang bagong Pilipinas branding na nagsimula noong nakalipas na taong 2023. Subalit para naman sa pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya, hindi mapapabuti ng rebranding ng administrasyon ang buhay ng mga marginalized sector tulad na lamang ng mga mangingisda hanggat nananatili pa rin ang mabigat na mga patakaran sa ating ekonomiya. Ayon pa sa grupo, nangangailangan ang mga Pilipino ng mga konkretong hakbang at hindi isang superficial rebranding upang matugunan ang mga krisis sa ating ekonomiya tulad na lamang ng inflation at pagkawala ng buhay at kabuhayan dahil naman sa pagkasira ng kapaligiran. Ayon pa sa grupo, ang mga mangingisda ay nananatiling pinakamahihirap na sektor dito sa Pilipinas. Pangunahing dahilan ay ang kabiguan umano ng gobyerno na mabigyan ng sapat na suporta at yung kanilang produksyon ng pangisdaan sa pamamagitan ng pamimigay ng subsidiya at proteksyon para sa yamang dagat ng ating bansa. Samantala, kumuha pa po tayo ng mga karagdagang pag-uulat, ilang mga produkto nakapila na rin para daw yan sa posibleng pagtaas ng presyo. Kaugnay yan, tinutukan niya ni Bombo Jovino Galang. Patuloy na inaaral ng Department of Trade and Industry ang petisyon na inihain ng ilang manufacturers para itaas ang presyo ng kanilang mga produkto. Ayon kay DTI Assistant Secretary Amanda Nograles, na mayroong 45 na mga products ang naghain at sa susunod na mga linggo ay maaari nilang aprobahan kapag ito ay kanilang napag-aralan na. Aprobahan na pricing is na canned sardines, powdered milk at saka toilet soap. Total of 9 SKUs po. Nag-release natin yung mga sulat sa manufacturers. Price range po is around 3 pesos to 30 pesos po yan. Ipinagtanggol naman ito ang naunang pagtaas ng presyo ng ilang mga bilihin kung saan sinabi niyang matagal na inihain ng mga manufacturer ang petisyon ng taas presyo kaya ito ay justified. Hindi na po maiwasan kasi po karamihan po sa kanila 2022-2023 pa nag-file sa atin ang notices of price adjustment. And based po sa study and evaluation ng DTI, na-vet naman po natin yung justification ng bill. Yes, remaining pa po 45 na currently inaaral pa po ng DTI. Yung iba po doon, wala pa pong binibigay na supporting document kung kaya hindi pa po natin magalawan yung kanilang notices of price adjustment. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pa natin mga balita, kinumpirma ng Department of Migrant Workers na walang Pilipinong seafarers ang lula ng British oil tanker na nasunog sa may Gulf of Aden matapos tamaan ng missile ng Houthi rebels mula yan sa bahagi ng Yemen noong araw ng Biyernes. Ayon nga kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak, lahat ng crew members ng Marshall Islands flagship na Marlin Luanda ay napaulat na ligtas at naglalayag patungo sa ligtas na daungan. Una nga rito, ilang shipping companies ang nagsuspinde na ng kanilang paglalayag sa bahagi ng Red Sea na na-access mula sa Gulf of Aden matapos na simula ng Houthi rebels ang kanilang pag-atake sa mga sasakyang pandagat na naglalayag sa naturang lugar noong Nobyembre 19 at ito ay bilang ganti raw sa grupo ng military operations ng Israel sa parte ng Gaza kung saan ay mga kalyado umano nila ang Hamas at kinakailangan nilang magpakita ng kanilang suporta para naman sa naturang grupo hinggil pa rin dyan sa mga aktibidad sa naturang bansa. May kinalaman sa malaking epekto na ng naturang mga aksyon na pati ang iba pang mga bansa ay nakakaranas na ng epekto nito. Samantala, hinimok naman ni Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles ang mga public servant na itaas ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng pagsali sa competency-based learning and development courses na inaalok online sa pamamagitan po yan ng CSE Learning Management System. Ayon sa naturang komisyon, ang naturang learning system ay isang online platform na binuo ng Civil Service Institute na nagsisilbing one-stop shop para
para sa mga civil servant na gusto pong pahusayin pa ang kanilang leadership at human resource management skills. Bukod pa sa blended programs, nag-aalok din ang learning system na ito ng mga learning courses, isang self-directed approach na nagbibigay daan sa mga kalahok na ma-access ang mga online learning resources na pag-aaral upang matuto sa sarili nilang bilis anumang oras kahit saan nang walang anumang intervention mula sa isang instructor. Nabatid naman sa Commission on CSC na sa darating po na Pebrero 9 ng taong ito ay may ihahandog na libreng orientation on statement of assets, liabilities and net worth para yan sa mga interesado. Ang sesyon ay idinisenyo po upang ipaalam sa mga pampublikong opisyal at empleyado ang tungkol sa tamang pagkumpleto ng SALN form at iba pang CSC issuances na may kaugnayan sa SALN. Ayon sa mandato po yan ng Section 8 ng Republic Act No. 6713 na kilala rin bilang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Samantala, mga kabombo, patuloy pa rin ang pagpapawi doon sa mga tinutulungan ng Philippine Embassy at Migrant Workers Office sa bahagi po ng mga bansang nagkakaroon ng mga naitatalang kaguluhan bunsod ng sigalot na kumalat na sa iba pang bahagi ng gitnang silangan. Tinitiyak naman ang pamahalaan na kanilang ipagkakalob ang karampatang tulong para sa mga kababayan natin na apektado ng naturang sitwasyon dyan sa Lebanon at maging sa iba pang karatig na lugar, at yan ay parte pa rin ng mga hakbang ng Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers at maging ng iba pang mga tanggapan, mga ahensya ng pamahalaan hinggil pa rin sa naturang mga development, mga kabombo, mga Kastar Nation. Kuha muna tayo ng mga balita mula na sa ating mga lalawigan, mga kabombo, dahil kabi-kabila itong mga event kahapon, Bombo Ever. Yes, Bombo Dennis, itong mag-amang Duterte nga ay bumanat na mga maanghang na salita laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nangyaring prayer rally doon po yan sa lungsod ng Davao. Kaugnay niyan, makidetalye pa tayo mula sa pag-uulat ng Bombo Radio Davao. Naging maanghang ang binitiwang salita ni Davao City Mayor Sebastian Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos sa nangyaring prayer rally against People's Initiative for Charter Change na isinagawa sa Davao City kagabi. Pinuna ni Mayor Baste ang Pangulo na isang tamad at walang malasakit na pinuno. Hinamon pa niya ang Pangulo na magbitiw sa pwesto bilang Pangulo ng bayan. I have to reserve some of my, kailangan ko i-reserve yung iba ko pag sabi because we have a bigger rally. Pero, I'm ready to die or maybe leave the Philippines, if some country will accept me for political asylum. Sinabi ng alkalde sa harap na mahigit 50,000 Dabawenyo na dumagsa sa prayer rally na nangyari kagabi, labis siyang nasaktan sa kapabayaan ng kasalukuyang administrasyon sa planong pagpapakulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng umunoy pagpasok ng mga investigador sa International Criminal Court para sa investigasyon ng madugong war on drugs ng nakaraang administrasyon. Pinaalahanan din ni Mayor Baste si PBBM na ang kanyang ama ang nagpalibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani na ginawakan ng Korte Suprema noong 2016. Binatikos din ng alkalde ang pagkakawatak-watak ng gabinete at partido sa ilalim ng kanyang pamumuno. Napansin din ang unti-unting paglitaw ng kriminalidad sa bansa sa kanyang pag-upo bilang Pangulo pagkatapos ng termino ng kanyang amang si former President Duterte. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Ikaw pumapasok kayo ng alanganin. Ikinagalit din niya ang muling pakikipag-ugnayan nito sa National Democratic Front para sa pagbabalik ng peace talks sa gobyerno.
Kasabay nito, pinunan niya ang pagpapabaya ng kasalukuyang administrasyon na nagpapalala sa hirap ng bawat Pilipino. Matatandaang naging mapayapa at matagumpay ang ginanap na One Nation, One Opposition kahapon na dinaluhan ng maraming Damawenyo na sama-samang nangampanya upang itigil ang People's Initiative para sa sinisulong na pagbabago ng konstitusyon na pinaniniwalaang pinondohan ng iilang mga miyembro ng Kongreso. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabarte para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, ilan din sa mga aktibidad na ating binantayan itong nakalipas na linggo, yung Dinagyang Festival. Maraming kaakibat ho ng mga aktibidad dyan sa Iloilo City. So alamin natin mga kabombo, yung kabuuan, kumbaga yung event, kumbaga to sum up yung lahat ng aktibidad. No? Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Nasa celebration mode pa ngayon ang lungsod at lalawigan ng Iloilo kasunod ng matagumpay na Dinagyang Festival na dinaluhan ng libo-libong local at foreign tourists. Makapagpahinga rin ang mga mag-aaral sa lungsod kasunod ng ipinalabas ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na executive order para sa suspensyon ng klase ngayong Lunes. Sa awarding ceremony kagabi, binigyang pagkilala ang mga nagwagi sa Dinagyang Tribes Competition, kasalihan sa kabanwahanan at iba pang kompetisyon sa highlights ng naturang world-class na festival. Sa Dinagyang Tribes Competition, kung saan 8 mga tribo ang lumahok mula sa mga eskwelahan sa lungsod, nang ibabaw ang tribo Panay ng Fort San Pedro National High School at nag-uwi ng 1 million pesos cash at 25 million pesos na halaga ng school projects. Sa tribo rin na ito napunta ang awards na Best in Music at Best Musical Director. Ladies and gentlemen, your champion of the Iloilo Dinagyang Festival 2024 Dinagyang Tribes Competition. Your champion, Tribo Panay! Samantala, sa kasalihan sa kabanwahanan naman kung saan host ang Iloilo Provincial Government, kampyon ang Tultugan Festival ng Bayan ng Maasin, ang Bamboo Capital sa Panay. Ipinakita nito ang tribute sa tultugan na ginagamit para sa komunikasyon at musika. Naibulsa ng Maasin ang 500,000 pesos na cash prize at trophy sa kampyonato. The champion in kasadyahan sa kabanwahanan goes to Maasin Tultugan Festival. Nagtapos ang isang linggong selebrasyon sa lungsod na walang naitalang major incidents. Ang Dinagyang ay isang cultural at religious event sa Iloilo na kinilala ng Department of Tourism na Best Cultural Festival sa buong bansa. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat mula sa lalawigan ng mahigpit na binabantayan ngayon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Visayas ang lugar ng Dawis at Tagbiliran City sa Bohol matapos nga magpositibo sa red tide. Kaugnay niyan, may karagdagan pa ang detalye ang Bombo Radio Cebu. Mahigpit na binabantayan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Visayas ang Dawis at Tagbilaran City sa Bohol matapos na magpositibo sa parasitic shellfish poisoning o red tide. Ito ang kinukoy ni Dr. Mario N. Ruinata, ang Regional Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Visayas. Kasama ang pagbabala sa publiko na huwag kumain ng mga partikular na produkto mula sa mga infected na lugar. Kung matatandaan, kasamang Dawis at Tagbilaran City sa Bohol sa inilabas ng Agriculture Attached Agency na positibo sa red tide ang shellfish meat na nakolekta sa nasabing lugar. Sinabi ng opisyal na ang lahat ng uri ng alamang sa mga nabanggit na lugar ay hindi rin ligtas para sa pagkonsumo ng tao. Tiniyak nito sa publiko na mahigpit nilang binabantayan ang mga nasabing lugar upang hindi nila anihin, ibenta, bilhin o kainin ang nasabing
aquaculture products na inani sa red tide positive areas. Dagdag pa nito, 2 lugar pa lamang sa Central Visayas ang nagpositibo dito at iba pang lugar maliban sa mga nabanggit ay ligtas ng kainan ng seafood. Gayunpaman, binanggit ng BFAR na ligtas kainin ang mga isda, pusit, hipon at alimango sa mga lugar na iyon basta't sariwa at masusing hugasan at ang mga lamang loob kabilang ang hasang at bituka ay inaalis bago lutuin. Kung matatandaan, kasama ang 2 lugar na nagpositibo sa red tide, kasama ang Dumancalias Bay sa Zamboanga del Sur, Linga Bay sa Surigao del Sur, ang baybayin ng Santa Benito sa Surigao del Norte, ang baybayin ng Milagros sa Masbate, San Pedro Bay sa Samar at Matarinao Bay sa Eastern Samar. Sa ngayon, pinagbabawal talaga ang pag-collect, pagkain at pagbenta ng mga shellfish at saka alamang sa Dawis ang Tagbilaran. Ating napakinggan si Dr. Mario N. Ruminata, ang Regional Directors ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Central Visayas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kate Arisgado para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang mga balita dito sa Bombo Network News, nasa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Senator Aquilino Pimentel III. Siya ang minority leader ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide, pero direktahang tanong regarding ito doon sa mga plano ng paghahain ninyo ng petisyon sa Korte Suprema laban sa Commission on Elections dahil sa patuloy na pagtanggap doon sa mga pirma, mga signature dyan sa People's Initiative. Ano ang kabuuan ng impormasyon hinggil dito? Mr. Senator, welcome to the program. Magandang umaga, mayong buntag, naimbag na bigat, mayong adlaw sa lahat po ng nakikinig sa Bombo Radio Pilipinas. Mabuti naman kung welcome sa kanila, pero welcome man o hindi, kailangan kumilos na po ang mga concerned citizens dito. And ako, incidental lang na senador ako, but I am also a concerned citizen kasi marami akong nakikitang pagkakamali or irregularity dito po sa particular na People's Initiative na ito. Mr. Senator, majority ba dyan sa panig ng Senado kapareho din ang inyong sentimiento ang saloobin? Since lawyer ako, yung pag-file ng kaso automatic sa akin yun. Yung iba mga kasama kong senador pinag-aaralan nila itong issue na ito at nagano na rin kami, naglabas kami ng manifesto na kaming lahat na senador 24 ang nakapirma na kami ay tutol laban dito sa specific na People's Initiative na to. Kasi maraming ang reports kami natanggap na hindi maganda, may pang-aabuso sa sistema. Tinake advantage po, People's Initiative ito Dapat ito para sa taong bayan, hindi sa politiko. Okay, si Bombo Everly may tanong. Bombo Ever? Yes, Senator Coco, you have mentioned po kahapon sa press con sa Senado na totoo yung accommodating po ang Commission on Elections sa pagtanggap ng mga perma. Aware po ba ang komisyon na walang batas dahil ang Republic Act 6735 o ito pong Initiative and Referendum Act ay sinasabing hindi daw po sapat upang suportahan ang People's Initiative, Senator? Actually, dapat pagdating sa mga batas na ganito, mas alam nila ito kaysa sa amin As an institution yung COMELEC kasi specialista ang COMELEC lahat ng batas about elections dapat alam nila. Kasama na pag sinabi kong elections, electoral exercises, kasama yung mga plebisito, referenda, People's Initiative, ganyan. Dapat kabisado na ng COMELEC yan. So, dapat alam din nila na noong 1990s, mayroong court decision na Supreme Court, at sinabi ng Supreme Court, yung Republic Act 6735, na para sana yan sa mga People's Initiative,
ay hindi maganda ang pagkasulat, hindi klaro, kaya insufficient ito to support a petition for people's initiative. Yan, ruling ng Supreme Court yun. The Congress tried its best, nagpasa nga ng law eh. Unfortunately, nag-disagree ang Supreme Court. Sabi ng Supreme Court, kahit kami, i-analyze namin, hindi namin maintindihan ano yung procedure dito, ano yung dapat gawin dito. So, hindi magagamit itong batas na ito to support a people's initiative. So kung alam ko yan, ako yung naging senador 2011 na alam ko yan even before ako naging senador. Dapat alam din ng COMELEC yan kasi ang COMELEC baka 100 years old na yata yung institution ng COMELEC. Tapos espesyalista pa sa mga subject matter na ganito. So dapat alam nila yan. Alright. Senator Coco, meron na po bang petsa o kailan po ninyo ito i-release sa Supreme Court if in case, Senator? Ako yung ready na mag-file pero pagdating dito sa specific na people's initiative na to, ako ay nangako kay Senate President Mig Zubiri na ako'y susunod sa mga plano niya. So, ready na ako, nakahanda na po yan, pero hihinto ko muna yung filing ko because ako po ay makiki-coordinate sa Senado through our Senate President. Ayan. Sige. Kami huy makikibalita pa sa mga development dyan sa panig ng Senado kung may mga hakbang na gagawin, lalo na't may kinalaman din sa, kumbaga, dugtong-dugtong na ito, Mr. Senator, itong usapin ng People's Initiative at yung posisyon dito ng panig ng Senado ay ating tutugay-gayan sa mga susunod na pagkakataon. Correct. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap natin si Senator Aquilino Coco Martin Pimentel III. Siya ho ay minority leader dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Bombo Foreign Exchange Update. Sa atin hong mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, mga Kastar Nation, na itala ang katumbas ng isang US dollar, umaabot ito ng 56 pesos and 29 centavos. Yung Hong Kong dollar naman, ito'y umaabot ng 7 pesos 20 centavos. Habang ang Singaporean dollar, ito naman ay may katumbas na 42 pesos and 02 centavos. Pagdating sa Saudi Arabian Rial, yan ay nasa 15 pesos and 1 centavo. Habang ang euro ay sumasampa pa rin ng 61 pesos at 8 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, mga Kastar Nation, patuloy ho kayong sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating mga social media accounts, lalo na yung Facebook Live, dahil mapapakinggan ninyo yung inyong dialekto na mismong nais nyong marinig. Dahil dyan sa mga taga-subaybay natin sa bahagi ng Hilagang Luzon, yung mga Ilocano at mga Tagalog, ay maaari po ninyong mapakinggan ang ating mga himpilan ng Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan at Bombo Radio Baguio. Habang sa mga Bicolano naman ay laging bukas mapapakinggan at mapapanood sa ating Facebook Live ang Bombo Radio Legazpi. Sa atin naman po mga kabombo dyan sa may Cagayan Valley, maaari po kayong tumutok sa mga digital platforms ng Bombo Radio Tugigaraw. Sa may Ilocos Region naman, maaari din po kayong tumugay-gay sa Bombo Radio Lawag at Bombo Radio Vigan. At sa ating mga kabombo dyan sa La Union ay maaari din po kayong tumutok sa Bombo Radio La Union. At sa atin pong mga kababayan dyan sa Bicol Region, maaari din po kayong makinig at kumuha ng mga updates at balita sa digital platforms ng Bombo Radio Naga. Mga kabombo, samahan po na ninyo kami para sa sama-samang panalangin sa Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation,
nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Patuloy pa tumutok dyan sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Ang dako man po kayo ng ating bansa, maging nasa ibayong dagat. Bukas po ang aming mga programa at mapapanood, mapapakinggan through ating Facebook Live, YouTube at ganun din sa TikTok. Available mga kabombo, mga programa ng Bombo Radio Philippines. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang Oras Philippines Standard Time in Pontola sa 8 na saga. Welcome sa Bombo Hanay Big Time upod sa inyo anchorman Bombo Donnie Digala. Adlaw kita subong sang Lunes, petsa 29 na sa bulan sang Enero 2024. Kagkaron sa aton nga mga headlines sa Dinagyang Festival 2024. Ginadayaw apang ang resulta karon sa isa sa mga tribes sa competition nangin controversial. Inaman matapos nga isa diri ka tribo ang tribo Silag nga amo anangin crowd favorite kag madamo ang nag-expectar nga sila nakuntani sini ang magdaog. Wala pa makaangkon sa pwesto sa final result. Inibisan pa nga nakuha nila man sini ang special awards nga best in performance kag best in choreography, but sa suma totalya ang tribo Panay amo ang ginadeklarar sini nga dinagyang tribe sa competition 2024 champions. Kag bangod sini na dugangan na, no, 3 na karon tanan ang kampyonato nga ginahawiran sa tribo Panay sa Dinagyang Festival. Inline sini karon sa aton sini nga mga kabombo, hibalaon na binaton kag kamustahon ta ang reaksyon man, no, sang mga taga tribo Silak sa sining nangin disappointing resulta para sa ila sang ginhiwat ya sining kompetisyon. Kag aton man karon nga hibalaon sa bahin sang mga organizers sa bahin sang Iloilo Festival sa Foundation Incorporated, ano gid bala sini ang madalom nga rason nga ang tribo Silak nga amo gani ang heavy favorite ang way paya makaangkon sang pwesto. Sa iban pa karon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad kaangot man gyapon sa nangin madelagon sining paghiwat sa Dinagyang Festival 2024. Isa man diri sa mga dalayawon ang ining pag-maintain man sa aton sining mga kapulisan sa peace and order situation nga natigayon nila sining mapabilin ang kalinong kakatawahay bisan pa nga subong iya nga tuig nga Dinagyang celebration. Way na sang signal jamming nga ginapatigayon during sang highlight sang celebration. Aton karon nga hibalaon ang assessment sinidri sang Iloilo City Police Office kag sang site task group nga nag-secure sang aton nya sining nga kahiwatan. Sa iban pagid karon nga mga talalupang don man, no, amang sa mga dalayawon man sini
amo ang City Environment and Natural Resources Office nga bangod sa ila sini nga madasig nga paghulag agud to nga malimpyuhan ang ginabilin sini nga mga basura sang gatos kalibo sini ka mga nagadagyang diri sa syudad sang Iloilo. Libuton mo subong nga aton sini nga mga dalanon daw mahambal mo daw ay lang kagi dinagyang festival mo kay ang katinlo sang aton nya sini nga mga dalanon sa syudad sang Iloilo ang makita mo gid, pero ti may ara lang ugaling sang pila pa ka mga waay mahimos-himos pagid ang taga Senro. Ang pila ka mga dalanon karon sa may syudad sang Iloilo ang sirado sa gihapon kay ang mga gin-put up nga mga stage sa pila diri ka mga judging areas way gihapon sinima dismantle. So way panangabuksan ang mga kalsada. Hibuloon tani karon kun bala matigayon ini nga subong adlaw ma-dismantle kag mahimos ining mga stage nga ginpatindog sa mga judging areas kag magabalik na sa normal ang dalaga niya sa aton sining nga trapiko. Kag subong man isa man diri sa mga observations sa aton sining nga mga kabombo ang mga areas balang kutob sang ginapangbutangan sa mga portable toilets so kun ining mga portalets. No, kung malabyan sang iba naton sini nga mga kautran pero pasensya sa mga nagapamahaw subonga, no, hindi gid mayo sini ang mapanimuan amo na nga gina doso man diri karon sa bahinya sang Senro nga insigida dapat magkapatigayon sang pag washing, no, or pag basya, no, sang tubig sa sining nga nasambitan niya karon nga mga areas para nga madula na ang ining hindi mayol sining baho nga nagausbong karon sining mga lugar nga ginpangbutangan sang mga portalets. Sa balita nasyonal kita, masadya man ini karon ang nagadalo man nga banggianay sa tunga sa mga Marcoses kag sang mga Duterte. Ini man matapos nga sa ginahiwat sini nga prayer rally kahapon sa may Davao City nga gintambungan sang libo-libo man sila ka mga Davaoeños kaga at least isa ka Ilocana, no? Kay ti si Senator Amy Marcos nga although utod ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., pero nakita ko ng presensya niya sini dito sa may rally sa Davao City kay ti si Senator Amy nagatago sang iya sining allegiance sang iya sining pagkamalapit sa pamilya Duterte, no? So politically allied siya sa mga Duterte kag ti personally pagid, no, kay daw hindi iya sang mayong relasyon sini ni Senator Amy Marcos sa iya sining mga pamilya dra sa mga Marcoses, partikular sa First Family. Sa iya sining nga utod nga presidente sa First Lady kag mangin sa iya sining nga pagkaisa nga si House Speaker Martin Romualdez daw malabo man ang ila sining nga relasyon. Di kapon to ginyaw-yaw ni anay Presidente Rodrigo Roa Duterte si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. balik-balikan ang ining ginapahayag involvement ni Presidente Marcos sa illegal sining droga nga nagagamit ini sang illegal nga droga kag may pila pa to ka mga ginbuyang man nga mga makahang sining nga mga tinaga si former President Duterte batok sa kay Presidente Marcos. 7 minutos na kanigan sa alas 8 sa agay surihan na kanundugan diri sa aton nga pagpangalagad. Meanwhile, may kaupod ay naton subong nga aga live diri sa aton sining nga pagpangalagad ang spokesperson sa Iloilo City Police Office kag subong man sa site task group ang gin-deploy sining nilibo man sini ka tropa sa aton sining nga mga kapulisan para mag-secure sa peace and order situation sa syudad sa Iloilo during sang dinagyang festival celebration. Sa linya naton si Police Major Shalamay Sangrines. Major Sangrines, ma'am, good morning gid. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Doni. Bombo Doni, maayong aga, kag maayong aga sa tanan naton nga mga kabombo.
Yes, Major Sangrines, ma'am, una-una kami diri sa Bombo Radio nagapalabot gid sang amon man sining pagpasalamat sa inyo sa bahin sang mga kapulisan kagati tamyaw man sa inyo sang sining nangin matawhay gid nga dinagyang festival 2024 celebration nga nangin safe ang public bangod ina sa inyo man sining presensya. Major Sangrines, ma'am, anong inyo sininganangin overall assessment sa entire dinagyang celebration naton? Yes, Bombodon, subong daw makayuhom-yuhom na ang aton STG Commander, no? Colonel Juresti Picoronica, kag kami mataas ang moral namon kay ang expectation kag ang dako nga challenge nga ginhatag sa amon, waay kami nag-failure. Kag amo na ang pinaka-main naton nga goal gid no sa pagchekyar sang aton na dinagyang festival, which is zero major dinagyang related incident na aguman or nakuha gid naton. Okay, especially Major Sangrines, ma'am, nga subong nga dinagyang festival 2024 ginbaisan man between sa aton sini nga mga local officials kag sa part abi sang Police Regional Office 6 ang issue pag-abot sa signal jamming. Eventually why gid nag-agree ang Iloilo City government for signal jamming and still natigayon ang dinagyang wala sang signal jamming but with your presence man why man sang mga major untoward incidents nga natabo, ma'am? Yes. Ang STG dinagyang subong si Sir Coronica kag upod naton mga other partner agencies kag mga force multipliers kag ang IFFI kag of course ang aton nga halangdon nga meron sa syudad kag sa tanan nga pumuluyo kag especially sa inyo sa katapos sang media. Amo ni ang resulta sang pagbinuligay naton. Hindi kami makaklaim nga amon lang ini kadalagan kundi aton ni tanan-tanan kadalagan especially sa mga Ilonggos. Lain niya mamwersa ang mga Ilonggos. Gusto nila magdagyang, gusto nila pagbigyan nga wala sang wala sang signal jamming. Gusto nila nga bisan pa paano hindi sila mahasol. So aton panawagan na mag-cooperar sila gintuman man nila. So kami on the other hand nagdoble gid the efforts no kay ti kadako nga challenge Bombodon kag bisan pa paano kinahanglan gid namon obligasyon gid namon nga bantayan ang linibo ka mga devotees sa mga Ilonggos, mga bisita naton kag of course we are all peace loving people, so kadako sang challenge actually. So amo na ang isa ka mga daw hindi man maintindihan nga blatsago namon sang sining pagdula sang signal jamming or shutdown. Hambal mo, ma'am, ang dako nga challenge ang ginatubang ninyo diri. Naobserbaran man naton especially kahapon naobserbaran man sa aton sini nga mga kauturan nagapagwa sila diri sa may syudad sang Iloilo and yet mas damo pa gid ang mga nagapadulong bisan sang gabi na after na sang highlight even sa awarding dira sa may Freedom Grandstand. Tama kadamo sa mga tawo nga nagapasulod gyapon sa syudad sang Iloilo sa city proper area. Ti may ginpalaptaman kita sini nga mga screening area sa palibot sang syudad sang Iloilo para nga magpang-isa-isa man rikisa sinang kadamoon sa mga tawo nga nagasulod. Sa inyo sini nga pag-assess mga ano gid man kadamo Major Sangrines ang crowd nga nagadagyang diri sa syudad sang Iloilo? Linibo, Bombodon, no? Kag first time subong, ginadayaw taman no ang leadership ni sang aton na SSTG Commander sa Emergency Preparedness, Ma'am Donna Magno, kag sa tanan nga mga nag-upod sa ilaman nga SSTG, kay sa drone shots bala, ang tao daw mga subay Bombodon. And ang pinaka-peak gito sa sitwasyon sa ground nga na-monitor naton, sa kabugusan naglabot sa 158,000 from 6 o'clock to 9 o'clock na nagsugod na ang awarding. Kag kita mismo no na saksihan ta na on the ground didto nga daw hindi mo na maintindihan nagbalik gid kita no sa aton dinagyang celebration sang una nga ginadagsa ginadugok gid. So pagsugod sang sadsa dire-diretso na kay may concert sa Sunburst hasta sa awarding. Pero hindi ta ma-discount no sa 158,000 nga ina
dako ang kontribusyon man sa mga tawo nga daw mga subay dito sa bahin sang Mandurriao District, no, sa mga side effects sang dinagyang naton. Okay. Ti sa amo sina kadamo 158,000 ang crowd, Major Sangrines. May mga sa mga major nga mga incidents nga na record, but sa mga minor nga mga incidents may ara gid man na Major? May mga damo gid ang hubog. Sa bahin sang SSTG EPR naton kalabanan sang mga nagatumpilak, nagsubsob sa dalom, nagalok sa duta, mga natamaan gid ka hubog. Pero pasalamat kita kay wala na sila nagwara, sa sobra lang siguro ka daw binuyan bala. Bisan pa paano makasiling kita nga very minimal kag hindi tagid malikawan siguro may mga gagmay kita nga mga respondihan. But isa lang no kang kaso sa physical injuries as of this time ang na-monitor naton, pero dumag pamilya man ang tugani. Ubog to nagtilapungulay sila. Tiba may mga daan na to yan siguro sila nga mga hiligutan-anon na Major kay mga magpamilya man ang natabuan lang siguro nga sa dinagyang man niya sila nagdinumugay. Yes, posible may mga pundo na. Kag syempre may influensya ang ginasiling naton nga agwa di pataranta. Okay. How about sa mga na-confiscate nga mga illegal items sa mga screening areas naton na may mga ara gid man kag ano kadamo ini Major? Magamay sumong no kumpara sa mga previous gid kay isa sa mga gina-appreciate namon ang bulig ninyo sa Bombo Radio, especially sa pahanumdom sa mga pumuluyo, sa mga Ilonggos, sa mga bisita naton, sa mga prohibited kag mga banned objects no nga sa diin subject for confiscation sa aton nga mga pedestrian screening area no o kon frisking area naton. And notable lang siguro ang armas kay tungod sa may gun ban kita nga nakuha, and kapasalamat kita no nag-assist sa aresto sa tanod naton, augment personnel naton no nga gikan pa no igpadala sang aton Police Regional Office 6. So dako man ang pagpasalamat naton sa ginpadala sa aton diri nga bulig bantay no sang aton nga kahiwatan kay in fact no sila to ang naka-intercept or naka-confiscate no during sa pag-inspection nila kag pag-checkyar na sa kuha kita magsila do sa sling bag to na kwa. Okay. So one gun ban violator, and speaking sang mga nag-augment kali diri nga mga personnel Major Sangrines tapos ng dinagyang, so until when ang ila sini diri nga deployment sa Iloilo City, ma'am? Well, dugay-dugay no, mahingagaw na kita. Sako kita subong alas 9 may closing kag awarding ceremony. So ang awarding sini daw more of pag-recognize man paghatag naton konsuelo, pagkilala sang bulig no, especially sang mga hindi taga syudad sang Iloilo naton nga personnel, augment naton nga personnel kag pagkatapos sini diri makabalik na ni sila sa ilang mga tagsa-tagsa kan unit, back to duty na. So special mission na ini sa ila no ng paghabulig diri sa dinagyang no as augment personnel. Ma'am, this is the first time nga dinagyang festival after sang pilaman ka tuig nga kada highlight nato naga-signal jamming, but this time wala. During kahapon Major Sangrines nga aware ka mo why sang signal jamming sa event sa dinagyang tribes competition. May mga kuan man kamo, may mga worries man kamo nga basi balang matabo kay tiway sang signal jamming, may mga kasubong man kamo sa nakahapon nga mga nabatsagan, ma'am? Kung isipon mo halos ang mga commander on the ground nagaparanoid nagaplanaog nagabulig man kita dito no kay what we have in mind is why dapat sang room for laxity no kay taga diri kita ari di pamilya ta kung matanaw mo daw ginakumos ang dughan mo nga ang nagdagyang halin sa pinaka daw bag-ulang bunag hasta sa mga pinakatigulang naton, even mga immunocompromised naton, damo may mga ginutulod, gina-wheelchair,
pati ang aton mga kasapatan nagupod dagyang. Gabayo? So halos na nagdagyang. So ang challenge ara sa amon, ang amon nga burning desire, halin sa pinaka-deployed namon, pinaka-lowest nga ranggo nga ara dira sa Dalom hasta sa amon SCG Commander kay Colonel Coronica, igo makayum-yuhom si Sir Kagahona. Kay ang pressure, ang challenge ara, but nabatsyagan namon ang suporta sang mga Ilonggo, sang IFFI, sang of course ni Mayor nga wala gid nagpabaya sa aton sa bahin sa mga security forces or sa security contingents. Kay ginasulit ko, hindi lang kami diri. Damo lang guro pulis, pero damo diri ang nagbulig sa aton nga mga nagikan pa sa iban nga ahensya sang gobyerno and other law enforcement agencies, no? And dalayawon man nga even ang katapo sang Armed Forces of the Philippines nagdugang di kag tanan nga mga puwersa Manila ginahatag nila bulig sa aton di. Pero may ara gid Ma'am Major Sangrines, ma'am, sang nabaton kita sa STG nga mga threats abi nga may ara sang manggamo during sang celebration naton diri sa Iloilo City. Well, kudos sa aton nga Chief sang City Intelligence Unit, Colonel Benitez, nga closely nagmonitor gid, no? Kag so far natapos lang ang aton nga sitwasyon is dawa gid kita may na-monitor nga kung ano pa man nga pagpamahog. Kag of course, no, in lieu of the nga waay na kita signal jamming, kung tan-awon mo medyo kapoy-kapoy gid subong ang aton nga Task Unit Protective Security, ang aton nga team sang regional kag city AOD and K9 unit naton. Kay from time to time nagakandak sila anti-terrorism measure kag nangin template na gid, no, ang pagpatigayon sa mga paneling operations. So ang mga ido nila halos ginubos gid pagwa kag ginpa ginpapalibot lamang ati mangin alerto kita sa palibot basi may mga ginbilin and kagabi kun way kita magsala pasalamat kita kay insigida alerto ang pag-report daw may abandon dito nga bag naging proseso nila, but it's good to know nga negative man, no? Siguro basi nawigit lang to or nabilin lang. Siyempre kita mas maayo na nga sobra ang aton nga pag-chekyar or makaresponde kita sa galayon kay ti waising take two nakabuhi sang tagtatag sa mga Ilonggos. Okay. Again, Police Major sila may Sangrines, ma'am, diri sa Bombo Radio nagapalabot gid kami sa inyo man sang pagpasalamat kag congratulations gid, no, sa pagpabilin nga nangin malinong kag matawhay nga naka-enjoy ang tanan nga nakadagya nga wala sang kakulba nga may matabo nga mga untoward incidents bangod man sa inyo sining presensya. Thank you gid, ma'am, kag good morning sa imo. Good morning, Bobo Don, kag saliwat sa tanan nato ng mga kabombo. Salamat gid gikan sa Site Task Group Dinagyang 2024. Okay. Thank you gid, no, si Police Major siya may Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office kag sa Site Task Group Dinagyang 2024 ngang lead man siniti amo ang Iloilo City Police Office aton sining mga kabombo. Wala sang mga major untoward incidents nga na record, even mga threats ang intelligence units ang aton sining pulisya, no, after nga na desisyonan niya sa local government nga hindi na magpatigayon sang signal jamming ti waswas man ka panilag sang mga threats sa palibot, but so far way gid man sang may pamahog, no, nga manggamo nga makakos iya sang mass casualties abi, no, or makatuga iya sang dako nga halit sa madamo sini nga mga tawo nga nagadagyang diri sa mga bahin sa syudad sang Iloilo. So natapos ang Dinagyang Festival 2024 nga nangin safe ang tanan sini nga mga nagadagyang mga Ilonggo, mga local tourists kag mangin na mga foreign tourists nga nagpadulong gid diri sa may syudad sang Iloilo amang didto sa more than 150,000 ka mga nagadagyang diri sa may syudad sang Iloilo
kahapon sa aton sini nga mga kabombo, no, ang nangin safe, nangin hilway bangod man sa na maintain gid nga peace and security, no, sa nga aton nya sini nga mga kapulisan. So kung ma-considerar sa masunod sini nga mga tinuig sa iban pagid sini nga mga major events diriya sa may bahin sa syudad sa Iloilo, no, mangin template kung baga or ti mangin formula ini sang aton sini nga mga law enforcement agencies ang Dinagyang Festival 2024 kay ti diri nakatuon kita kag may mga natun-an man ang aton sini nga mga otoridad kung paano i-maintain ang peace and order, ang security sa nga public bisan pa nga wala iya sang mga drastic nga mga security measures pareho sabi sang mga signal shutdown or mga signal jamming nga ti pwede man gali, no, matigayon man gyapon aton sini nga mapabilin nga safe, no, ma-enforce man gyapon sa aton sini nga mga kapulisan ang peace and order sa isa ka dako sini nga event bisan wala iya sang signal shutdown or signal jamming nga nagatuga sang dako man nga inconvenience kag perwisyo sa aton sini nga public, no, kay ti kahapon ya maintained ang signal, uninterrupted sini ang linya sang telekomunikasyon, nagka-communicate sang maayo ang mga tawo within kag outside sang Iloilo City. Kay ti why na sang signal shutdown mo, kay kung may ara sang signal shutdown hindi malang ma-confine sang mga telecommunications companies ang shutdown or jamming sa specific nga mga areas, kundi may ara ya sang mga collateral damage nga mga areas or mga areas nga hindi naman niya kuntani sakop or malayo naman niya sa vicinity sang mga areas kung saan ginahiwat ang mga aktibidad but apektado sila sang signal jamming sa aton sini nga mga kabombo. But kahapon why ina natigayon sini nga matabo, no, pero ti ang signal jamming siguro why lang ta kabalo basi may mga kahiwatan niya later on, no, nga ina as part sang security preparations or security measures sa aton sini nga mga kapulisan, mahimo gyapon niya nga ma-adoptar nila ina nga lihok, no, but hindi na iya nga daw makabig naton bala sini nga indiscriminate na nga bisan diin lang basta may dako nga event signal jamming in sigida, no, ti makuha man ina sa threat assessment ang mga measures nga ipatuman kung amo gid man na bala ang bagay or amo gid man na ang kinahanglan sa aton sini nga mga kabombo, no, kay ti kung sa isabi ka event ang security situation sa sinang lugar pareho diri sa may syudad sang Iloilo ti why may diri sang presensya sang mga terorista gid nga nagagamit abi sang mga pamagi nga magpanghalit, mga bomba, improvised explosive devices nga mahimo saya nga matrigger sang communication na signal or sang cellphone, no, sa iban siguro nga mga lugar nga may presensya sina nga mga sahi sa mga terorista, no, basi kinahanglanon ina sini nga mga measures nga adoptaron sa mga otoridad to maintain sang security sang isa sini kakahiwatan. Pero those areas nga waay man niya sang amo sina nga threat ti unnecessary naman nga implement ina nga mga measures, no, makabig man sini nga overkill ang security matuod. Wala naton gina-take for granted ang seguridad, pero dapat reasonable man, no, kag logical man bala ang ginahimo sini nga mga measures ang aton sini nga mga kapulisan, no, nga may mga ara man nga hindi kinahanglan nga amo gid na, no, may mga situations, may mga areas nga hindi mo man niya kinahanglanon gid ang signal jamming. Hindi kita mag-signal jamming. But kung ara sa mga sitwasyon
may mga threats sa seguridad that calls for draconic nga mga security measures ang aton sini nga mga kapolisan like signal jamming ti patuman ta kung kinahanglan, pero ti kung hindi man sang kinahanglan kag daw hindi man niya bagay nga ibutang sa amo sina nga lugar, no? Ti nga halitan tapayabi ang general public sa mga lihok or sa mga pulisa nga hindi man kinahanglan sa sina nga lugar kag makuha man lang yang nga mapasiguro man gyapon ibitar ang mga kinagamo or ang mga kalakasan through sa presensya lang, through sa pagkalerto lang sa aton sini nga mga kapulisan, no? Ti natigayon man gani nga aton sini nga Dinagyang Festival 2024 nga wala man sang signal jamming, wala man sa mga untoward incidents. Daw isa lang gito abi sa mga makabig naton significant gid adtong nakuhaan niya sang armas, no? Ti kun hindi sa to alerto ang mga pulis nga nagabantay sa mga checkpoints or sa mga screening areas, bisan ano mo ka signal jamming, hindi mo to prevent kun manghalito ang tao nga to nga nagbitbit sang armas kag kun may tuyo gid man niya nga manghalit diri gamit ang iya sining armas, waya sang signal jamming sa to nga makapugong, no? Kaya ang pagpitik iya sa to sang gatilyo niya, ang paglupok iya sa to sang bala niya, pag-igo sa to hindi iya mapunggan sang signal jamming sa aton sini nga mga kabumbo, no? Only ang pagkalerto sa aton sini nga mga kapulisan ang nakapugong sa to nga mangin threat kay ti potential threat ato kay nga masulod siya diri nga may aray siya sang dala sining armas kun way man saya sini sang tuyo nga mang tiro gid pero ti no inalian to karon ang sumulod saya sini nga pinsar ka makanggon sa sang motibo sa kugulingon niya sini nga mang lutang. 30 minutos sa kaligan sa alas 8 sa agadugan ring nga mga balita balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA
haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayar 41 minutos na nakalikan sa alas 8 sa aga, pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Sige po na po sa inyo, Anchorman Bombo Donny Digala. Standby sa kay Bombo Gladwin Gustilo. Nag-celebrate kita sang Dinagyang Festival. Festive ang atmosphere. Kag ti hasta subong ikiti. May mga kadalagaan nga ginasaulog, no? Ang aton sining mga kauturan karon after sang mga nangin resulta sang Dinagyang tribe sa competitions sa bahin niya sang illumination na street dance competition ti Mayaraman. Sa kasadiahan sa Kabanwahanan na tribes competition may araman, no? But subong niya daw kasubong temprano pa naggasugod ang Semana Santa sa pila ka area sa may bahin karon sang distrito sang Molo. Ini man matapos nga ang ila sining tribo, ang Tribo Silak sang Iloilo City National High School, ang waya makatungtong sa podium sa nangin final results bisan pa nga nakakuha sila ni isang duaya ka mga special awards sa aton sini nga mga kabombo, no?
ang nagdaog sa Dinagyang Tribes Competition amo ang Tribo Panay. Bisan pa nga nangin heavy favorite ang Tribo Silak kag madamo ya ang mga nag-expect nga Silak ang magadaog, no? May araya gani isang iban nga mga kauturan kita nga nagabantay sang sining awarding ceremony man kagabi. Nga siling nila ginalawag pa lang niya ang mga runner-ups or mga runners-up up to sa first runner-up. YPM malawag ang champion. Siling niya nila, balaan nila kung sino ang ma-champion. No? Sa aton sining nga mga kabumbo, sigurado sila Tribo Silak ang ma-champion, pero ang ginlawag ya Tribo Panay sang Fort San Pedro National High School. Inline sinit sakta bala si Bombo Gladwin Gostilo, gin padulungan ang area sang Molo. Ano ang reaksyon dra sang mga taga Molo matapos man nga ang ila sining tribo nga ginasuportaran ang Tribo Silak ang waay magdaog bisan pagani ginahambal nga sila iyaang ginalantaw frontrunner. Bombo Gladwin sa report, please go ahead. Doni, apisar nga nakuha sa Tribo Silak ang best in choreography kag best in performance no sa bag-o lang nga natapos nga Dinagyang Festival 2024. Apang Bombodoni wala ini nakasulod sa top 5 nga major awards. Tiging kakibot gid ini sa mga publiko ang resulta sa ginhiwat nga awarding ceremony kagabi Bombodoni. Balik-balikan naton ang mga nakuha nga minor kag major awards sa kada tribo man nagdalaog sa Dinagyang Festival bala Bombodoni o sa diinti ang nakuha diri sang Tribo Silak amo ni ang best in performance, ti ang best in choreography man Bombodoni. Ti apang sa major awards, ti ang fourth runner up amo ni ang Tribo Salugnon, ang third runner up amo ni ang Tribo Mandurriao, ang second runner up amo ni ang Tribo Ilonganon, ang first runner-up amo ni ang Tribo Pagidait kag ang champion Bombodoni amo ni ang Tribo Panay. Ti aton man diri Bombodoni nalabot ang pila ka mga supporters kag pumuluyo ko sa diin ti napahamtang bala ko sa diin diri ang Tribo Silak amo ni ang Iloilo City National High School. Ti ko sa diin ti gingkuan natong sang reactions sa natapos lang awarding ceremony. Ti sa interview sa Bombo Radio kay Evelina Istokya, isa diri ka pumuluyo sa barangay East Timawa sa distrito sang Molo kag may apong ini nga dancer man sa Tribo Silak. Ti iya balaging payag nga wala pa na-announce Bombodoni nga hindi na madala ang Tribo Silak. Wala na nila gintapos ang programa kag wala na nila ginhulat bala ang fireworks itungod sa kalain man sang buo. Ti dugang pa niya nagpauna siya bala pauli kag maluya kag nadulaan gid siya bala Bombodoni sang pagsik. Wala man kaso bala suno sa iya nga na-disqualified ang nasambit nga tribo kun tani ginhambala nila kag kung ano ang diferensya kag ginpaataga no ang kung ano bala ang gin-violate sa nasambit nga tribo. Ti alin bala Bombodoni sa opening salvo nagupod ini si Ma'am Evelyn ti sa blocking man, nagpulaw man ini upod ang mga dancers, ti dako bala ang sakripisyo tapos i-disqualify lang suro sa iya. Ti dugang pa diri ni Ma'am Istokya ginaagwanta nila ang kagahod kung mag-practice sang nasambit nga tribo. Ti gusto nila bala madaog bisan kagahod sang drums ti hasta aga ini Bombodoni ang praktisanay man. Ti ang ila bala nga balay ti pader lang ang pagitan no sang ila balay. Ti gina-imagine na nila ang kakapoy sa mga bata kag gina-expect na nila Bombodoni bisan hindi champion masulod sa top 5 ang nasambit nga tribo. Ti bisan bala Bombodoni nagahilanat ang iyang apo at lain man ang pamatsyag ti nagapractice ini sa inutuyo bala nila Bombodoni determinado ang nasambit nga tribo nga magakuha man ang kampyonato nga posisyon. Bombodoni ti hindi nila bala deserve suno man kay Ma'am Istokya ang kasakit nga ginadala sa sining nga awarding ceremony. Ti ginarespeto man Bombodoni ni Ma'am Istokya ang desisyon sang hurado sang resulta. Ti apang dako ang kakibot no at hindi lang si Ma'am Istokya pati ang mga publiko Bombodoni nga wala gid sang pwesto ang Tribo Silak sa piyak nga nahakot nila ang major awards. Ti dugang pa niya nagalauman sila nga madaog apang wala Duwag sila. Duwag ang ilan nga special award sa Bombo Gladwin.
Yes, Bombodoni. O kagang ilan ning special award sa hindi na niya sa costume lang nila. People's Choice. Oo, may isa pa gid rin, no? People's Choice Award. Tapos ang duwa nila ni ka-award sa ang kumbaga naga-validate sang ila ya sining abilidad sa ila sining presentation, sa ila sining pag-perform ang best in choreography kag best in performance mismo. Amo gani Bombodoni paglawag pa lang sang best performance kag best in choreography, ti gina-expect niya bala nga ang Tribo Silak na ang magadaog bala sa nasambit nga competition. Ti dako bala ang kakibot ni Ma'am Istokya ti pati mga pumuluyo sa nasambit nga distrito nga wala gid bala sang pwesto ang Tribo Silak sa piyak nga nahapot nila ang mga madamo nga awards sa Bombodoni. Ti dugang pa niya ti nagalauman sila ka madaog apang wala sila mahimo kundi respetuhon ang desisyon sang mga horado. Ti makapila nga beses bala Bombodoni ti na-observe naton sa presentation sang Tribo Silak, ti makapila ka beses mag-ilis ang ila costumes ti ko sa diin ti ginpalakpakan gid sa mga tumalanaw ang nasambit nga tribo. Ti nang balik-balikan naton bala Bombodoni nangin second runner-up man sa dinagang festival ang nasambit nga tribo sang 1998. Ti nag first runner-up man ini best in choreography sang sadtong 1999. Ti nag first runner-up man ini kaga nag best in performance sang 2000. Ti nag first runner-up man ini kaga best in discipline sang 2002. Kaga nangin second runner-up man ini kaga best in discipline sa tong 2004. Ti kang balik-balikan naton ti 2005 gin-islan ang ngalan sang Silak kag nag-champion sa dinagyang sa nasambit nga tuig bala Bombodoni sa open category. Ti dako gid bala ang or na diseminyado gid si Ma'am Evelyn sa resulta no sa nasambit nga competition Bombodoni. Yari bala pamatian naton si Evelyn Istokya, isa diri ka pumuluyo sa barangay East Limawa, Mulo, kag mi apuman nga dancer no sa nasambit nga tribo sa aton interview. Sa wala pa ma-announce na balana namon nga daw hindi gid madala ang Silak. Way kami nagpatapos ang amon nga pag tanaw digto kay ang kabataan kag mga apo ko galuya na ang ilalawas. So ay na kami nagulat sang fireworks. Nga sang last year inulat ginamon matapos ang fireworks kag dungan kami sa mga tao nga naghalalin. Nagdungan gid kami kag magpauli. Siyang pagpauli namon nya gabi maluya gid ang lawas namon. Kay man nga na disqualify ang Silak. Why kaso na disqualify kung tani ginhambala na nila nga daan kung ano ang diferensya nga amo na. Kay halin sang opening salbo nagtanaw kami hasta sang blocking naagahan kami alas 6 kami dito naghalin. Ti amo na nang sakripisyo namon dason i-disqualify lang nila. Kag nga hindi ako gusto nga maglain ang buot sang tanan nga tribo sa ako na. Ako ya ginambal ko lang ang ginabatyag ko. Kung tani ginhulat nila nga ano naman to hindi ko kainsindi bala nga wala nila nga daan ginambala tani way na kami magpangabudlay ang apo ko kadagwa nila yaga upod banto kay leader sa to sa ila grupo. So na witness yung ang pangabudlay sa mga dancers? Oo, kay nakita mo nga ang mga apo ko gintrangkaso mo kagabi trangkaso man gyapon may pamatapos kay tungod sa tumbog ang taliping kita mo ginulanan kami to sige kami ka kwanto ga dasok kami sige lang nga dasok sang opening salbo dason sang pag-blocking ato kami dito hasta gid kami mag-aga. Ti amo na nga masakit gid sa amon nya kay wala man nya kami gid nga siling nga daw expectar kami tuon nga ma-champion pero kung ano ang ilang nga sentensya okay lang na sa amon kung nakita namon nga qualified sila hindi kami. Amo nang akon. Amo ginang akon. Ginakigan ko sa kabataan ko nga pa-interview ko. Ay, kanugon sang gasolina ko, kanugon sang tubig kabahan. Ang pagkaon mo to. Kaya hindi ko yung mapunggan ang akong balatyagon. Balatyagon ko niya sa sila kay tagamulog gid ko ya.
Sa suok lang ko nagalin. Ti ang si subok ti no na magawa na kamumati wala na practice, wala na ti mabatian sa mga gahod sang drum ti ano ang Ay kami na mag-uhan kay tinanad na kami na kapagtapos pauway gid kami ya. Pakondisyon gid yang lawas. Pero nabatian ko sa ambal nila nga ang aliwan ko no dalon sa ang silak imuon nga aliwan ano man. Ano gid bala? Nga mga agaw kami. Kun ila lang na. Amo lang na, madamo gid niya salamat kag pasensya. Bomodoni, sa mga kabobo nato nabatian nato no ang kaakig kaga reaksyon ni Ma'am Evelina Istokya Bomodoni. Bomogladwin? Mm. Pilang BP kay na ni Ma'am? Oo. Di pamangkot ko ni Bomodoni kung nakainom siya sang maintenance kagina. Oo. Ito, ako giya ginakulbaan sa iya kay ina. Ti nakainom siya Bomodoni sang bulong man ti antes magpa-interview ti ang edad bala ni Ma'am Istokya ti 71 years old na. Ti kaupod ti siya bala Bomodoni pulaw bugtaw no ti sa mga practice blocking gid. Ati ara man siya bala Bomodoni nagatambong ti gina-supervise niya gid ang iyang apo no sa Tribo Silak ti dako gid ang iyang dismayado bala sa nangin resulta sa nasambit nga awarding ceremony Bomodoni ti nagpauli lang siya kapon nga ti medyo maluya ti pag-6 siya bala Bomodoni ano pa lang ang blocking ti susubong ti medyo maluya na gid siya Bomodoni tungod sa iya na batian or na batian nga resulta bala Bomodoni ti dako ang iya kaakig sa sining nga mga tinuon ti amo na gusto niya lang tani bala ipatag sa iya kag sa or maatagan siya bala Bomodoni sa natabo nga disqualification sa nasambit nga tribo Bomodoni. Bali pila ka apo niya tanan Bombogladwin ang warrior? Bali isa man lang Bomodoni ang isa pero full support gid sa Bomboglad. Yes, Bomodoni isa lang ka apo niya ang dancer no sang tribo sila pero full support gid siya Bomodoni ti naga dulong man siya or naga-assist man bala siya bala Bomodoni sa panagtag no sang pamahaw ti taga-practice nila ti gina-assist niya no ang nasabit nga mga performers ti mga nagtag sang pamahaw ti full support gid haling sang una Bomodoni sa mga pilaman ka previous nga competition ara gid ang iyang full support ti makita man nato no sa reaksyon ni Ma'am Evelina ti ko sa dinti dako gid ang iya kaakig bala Bomodoni ti kang gina duga dako gid gasingkal gid ang iyang pamatya kang gina aga pa Bomogladwin pinaugtas mo na to si Ma'am? Amo gani Bomodoni gapadulong ta pa lang ti paypayan tagid Bomodoni nga gusto ya gid nga magipabutyag ang iyang ginabatyag no sa natabo bala Bomodoni nga dismayado gid siya sa natabo nga or sa resulta sa dinagyang competition ang Bomodoni. So although kahapon sa ila sa mga taga Molo gid sa mga taga Silak galawag kahapon awarding kahapon way pamatalawag ang mga runners up ang champion kuha na gali, may inside information na iya sila or balaan na nila nga amo nang kapalaran sang Silak? Yes, Bomodoni, gin-inform na sila ti amo na samtang awarding ceremony no ti based man sa ilang mga facial expression maluya na Bomodoni ang ilang man nga mga nawong ti pero sa mga sa mga nakatutok sa aton kagabi Bombogladwin diri sa Bombo Radio sa live coverage naton sa awarding ceremony sa mga nagalantaw sa aton sining mga Facebook live no sa mga digital platforms naton. Why man niya sila dito sa lugar mo sa bahin sang Freedom Grandstand no? Ti ang ila ginabantayan man lang nila kay do may ara na sa mga indikasyon mo nga basta gani may makuha ang isa ka tribe abi nga amo ni nga mga special awards daw almost automatic na Bomogladwin mabalana dayon kon anong ila sining mangin place sa result no di kahapon to kagabi paglawag nga best in choreography Tribo Silak. Best in performance, Tribo Silak. Tapos may People's Choice Award pa goes to Tribo Silak, no? Ti para sa mga kauturan naton kagabi, para sa mga kabombo naton kagabi nga nagabantay, ti daw klaro na ya sa ilang paminsaron kung sino ang mangin champion. Kay although hindi man guro sa tanan nga tiyempo, but sa madamo nga mga tiyempo
basta gani ang isa ka tribe makuha niyang best in choreography, makuha niyang best in performance. Laban-laban sila ginang ma-champion bumugladwin. Just like sa sining nag-champion kagabi, ang Tribo Panay, no? Ang Tribo Panay twice nga nangin dinagyang champions before sang ilang nga kadalagaan kagabi. So bangod kay daog naman sila gabi. So 3 time na sila nga nag-champion sa dinagyang tribes competition. Back-to-back champion sila sang 2011 kag 2012. Tisang 2011 nga dinagyang festival wherein nag-champion sila man ni Bumbugladwin ang nakakuha sang special award nga Best in Performance kag Best in Choreography nagkadto na sa ilang duwa. The same man pag-champion nila sang 2012 nga dinagyang nga sila man sini ang nakakuha sang Best in Performance kag Best in Choreography sining award. Again, hindi man ni siguro sa tanan nga tiyempo kung ikaw ang nakakuha sang Best in Performance kag Best in Choreography, ikaw na gid ang ma-champion. But in many cases, basta gani ang isa ka tribe makuha niya na ang duwa nga na, at least duwa nga na sa mga special awards. Daw klaro na yabo mo gladwin kung sino ang ma-champion mo. Tiyan mo na kagabi ang binantayan sa aton sini nga mga kabumbo. That's why nga sa mga nagatutok sa aton nga coverage kagabi, ang mga dito ya sa Freedom Grandstand, ang mga taga-Silak, ang mga insiders may ideya na kung anong kapalaran sang taga-Silak. But sa mga nagtutok kagabi pagkalawag pagkabati nila Best in Choreography, Best in Performance, People's Choice Award, Silak tanan daw bisan ilabo sa bato bumugladwin Silak madaog para sa ila, but nakibot sila sang ang ginlawag yang champion amo ang Tribo Panay because sang mga nangin technical problems, no? Kumbaga daw technical problems ang Tribo sila kay may ara ya gali sila sang mga violations to nga nakita sa sining rules, guidelines sang dinagyang tribes competition nga nga waay nila masunod na bumugladwin dito sila nahulog. Waya question sa performance, waya question sa choreography, waya question sa presentation, but sa mga technical aspects dito sila yan na lagbong bumugladwin. Amo gani bumodoni sa mga mo panalang awards bala ti naga-expect na ang mga kabobo naton ti mga publiko dako gid bala ang question kung ati Best in Choreography, Best in Performance, tapos People Choice Award pa bumodoni. Kung ang kilala ko man sa sa 4th District Bumugladwin, pagkabati niya mga Munigabi, Best in Choreographer, Best in Performance, so no question na ya. Kung sino ang madaog mo, no? Magkahambal na niyang kilala kung it is statistically improbable na nga may madaog pangaiban aside sa nakakuha sang Best in Choreography kag Best in Performance, bisan mapabitay pa sa plaza. Amo gani bomodoni ti kumbaga amo na mga awards magabalidate na bala nga ikaw na ang makakuha sa kampiyonato nga position ti damo gid bala bomodoni ang question ti iban wala pa bala na atagan ti ang punta ni maatagan bala bomodoni bisan hindi sila bala taga distrito sang Molo ti regular man lang sila nga tumalan ti dako gid ang ilang question sa resulta no sang dinagyang competition sa mga kambumo naton ti amo na bomodoni ti sa subong ti ang na-observe naton tong area sang distrito sang Molo medyo malinong bomodoni wala gid pala ti maluya gid ang mga pumuluyo dito ti tungod man sa nasambit nga awarding ceremony ti sa tugaman sa sining pagka-dismaya bala mo doni sa resulta sa awarding sang dinagyang competition ti suno man no sa or sa pila ka mga barangay officials in istorya man naton off the record bumodoni ti dako man ang ila pagka-dismaya bala bumodoni ti suno sa iya dako man ang sakripisyo sa mga barangay officials mga ilabi na gid bumodoni ang mga estudyante bala ti Pulawbog Town naga-eskwela pa sila bumodoni kung kaagahon ti kung gabi practice pa sila bala ti hasta ina kaagahon ti dako lang ilamang nga sakripisyo kag nahatag gid nila
ang 100% nila nga best sa ilaman nga performance, ti amo ni ang nangin resulta no sa nasambit nga awarding bombo doni. Ti amo na dako gid ang kakibot no sa mga kabombo naton sa distrito sa Mulo, ilabay na gid ang bombo doni ang mga performers no sa Tribo Silak sang Iloilo City National High School bombo doni. Sige. Ini si Bombo Glady Gustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Gladwin Gustilo. Kung sa mga exam pa sa mga eskwelahan, hambal sinadra nga instructions are part of the exam, no? May exam abi dra karon objective, no? Ang sabat true or false. Ti ko nag-instruct ang manunodlo nga kung nangimo sini nga sabat true, isulat mo gid ang tinaga, spell out mo gid ang true. Kung ang sabat mo false, no, ti spell out mo gid ang word gid nga false, amo nang isulat mo sa papel mo. Kay ti may ara na iya nga T or F lang mo. Kung true, write T. Kung F or kung false, write F, no? Ti kung ang instruction sang maestra, T or F lang, dapat sundon sang estudyante. Nga kung magsabat siya sa iya sining test paper, T or F lang man. Kung maghambal ang maestro, kung true ang answer mo, i-spell out mo gid, isulat mo gid ang word nga true, isulat mo gid na, no? Kung false, isulat mo gid na. Kay kung mag-diferensya kada karon, mag-divert ikaw sa instruction, ginapasulat sa imo nga dapat true gid, ginsulat mo yat tilang. Bisan matuod sakto imo sining answer, no? Sa question nga true ina ang statement, but ang gin-write mo yat tilang, letter T lang nga ginapasulat ani na sa imo, bisan insakto imo sini iya nga sala ang sulat, pero sala ka, no? Wrong answer, correct? Correct answer, pero wrong. Kaya why ka nagsunod sa instruction? No? Amo man na, kung may araman na yung mga exam nga dapat may mga bilog, no? Ang bilog, kung multiple choices abi, A, B, C, D, ti may ara na nga before sang letter A may bilog, no? Ti dapat ang imo sinadrang answer, sidan mo ang bilog, no? Sidan mo, no? Amo ng instruction, ti mo ya ginhimo mo, ikisan mo ang bilog. Ti why ka nagsunod sa instruction? Bisan insakto pa ang imo sini nga choice, amo ng correct answer, pero correct answer wrong kagyapon. Kay nga daan, why ka nagsunod sa instructions? Ti amo man na sa mga competitions, ang rules, ang guidelines, part sang hampang, part sang kompetisyon, no? That's why pareho sa mga boxing fights, no? Ang rule sa boxing may ara sang weight category, no? Kung gahampang kabi sa lightweight division, ti ang weight limit mo dra dapat 135 pounds ka. Okay lang magkabos ka, pero hindi ka dapat maglapaw, hindi ka dapat mag-overweight. Dapat ma-maintain mo na either sakto ka 115 pounds or mag-nubo ka lang jutay, 100 or 135, no? 134 ka lang abi or 134 and 1/2 pounds. Okay na, hindi ka lang mag-135 and 1/2 or maglapaw ka 136 pounds ka, no? Kay dapat i-maintain ina rules ina, no? Lain niya ang hampang sa tunga na mismo sang ring. But ang hampang sa tunga sang ring governed by rules ina nga dapat kung hindi ka da pwede nga overweight ka, hindi ka dra mag-overweight. That's why nagkakatabo sina kon kaysa sa mga boxing fights sa aton sini nga mga kabombo, kung sa final weigh-in ang isabi dra ka boxer nangin overweight, no? Either i-disqualify siya, hindi siya pagpahampangon, lain nga boxer ang hunuson to nila nga mahampang, or kung sa mga title fights sa aton sini nga mga kabombo, ang
kuan nabi ang champion, no, either lang sa ilang adwa, no, but for example ang champion nabi, defending champion, no, nag-exceed siya sa weight limit, overweight siya, pwede nga ang boxing organization strip siya sa iya sila nga title, no, nga bawian sa sangya sila nga title kay ti nag-overweight siya, nag-violate siya sa ila sila nga contract, sa ila sila nga rules. Pero title fight yapon siya, no? But ang eligible na lang nga makaklaim niya sang title ang challenger. No? Granting ang challenger na kasunod saya or nakasunod saya sa rules and regulations nila, no? Madayon gyapon ang hampang, pero ang champion kay overweight siya, gin-strip siya, ginbawi sa iyang title. At stake gyapon ang title, pero para na lang sa challenger, hindi na para sa iya. Sa aton sini nga mga kabumbo, madaog sa or maperde, wala na sa title, kay nga daan, tigin bawi na sa iya, kay nag-violate siya sa regulasyon. Or pwede man na, no? Ang challenger, abi ito, dumaog. Siya ang newly crowned champion. But later on, sanggin review yung ilan sini nga drug test na found out nga positive siya gali sa paggamit sang illegal drugs. No? Positive siya sa paggamit sang illegal nga droga, ti bawal na. Sa aton sini nga mga kabumbo, so bisa nagdaog siya sa away, gin koronahan siya, gin declare siya as champion, but na found out nga nag-positive siya gali sa illegal nga droga, pwede man bawion sa iyang title. No? So ma-vacant ang title. Amo na ka-importante ang mga rules. Sa aton sini nga mga kabumbo, pwede gani nga ang isa kahampang natapos na. No? Kung may mga na-violate abi sa rules nga daw bugat gid, pwede nga ma-declare sang nag-sanction sang sinang boxing fight nga ang hampang i-declare ta sini nga no contest. No, as if isang may natabo nga about kay ti may mga issues or may mga violations sabi. So hindi na iya nga ma-credit dito sa boxer nga nagdaog siya na dugangan ang iya sini nga win or loss record niya da or draw, kundi no contest NC, ti ma-reflect na sa iya sini nga record. No, lawagon sa iya sa ulihi 35 victories, 20 coming by way of knockout, 1 loss and 1 no contest. No? Kaya mo na ka-importante, hindi lang niya ang ara sa tunga. Ang performance, rules are part of the game. No? Ti amo man isabahin karon sang dinagyang tribes competition nila yung siniming kaupod naton subong agad ri sa aton sini nga pangalagad ang artistic director sang dinagyang tribes sa competition, si Mr. Eric Di Vinagracia. Sir Eric, good morning and welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donnie Digala. Mayong aga sa inyo tanan, mga kabombo, Bombo Donnie. Thank you very much for giving us the opportunity. Pasensya lang, bago lang kita kabugtaw, kakamuni atong tingog subong. Pila naman takadlaw nga paos, no? Pero I hope you bear with me. Sige, naintindihan tagi din na Sir Eric, kag thank you gid sa pag-grant anay sang opportunity sa amon diri nga malabot man kamo dira sa bahin karon sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Una-una Sir Eric, in general, madamo gid sa nagadayaw sa ginahiwat sining mga competition sa inline sa aton sining dinagyang celebration ugaling kay daw may ara sang nangin bitter aftertaste ang ining declaration sa mga winners kagabi sa dinagyang tribes after sa natabo diri sa tribo Silak. Pwede mo masaysay sa aton Sir Eric, ano gid ang natabo nga amo ning nangin results kagabi sang dinagyang tribes competition? Una gid, congratulations sa tanan nga mga nag-join no sa dinagyang halin sa sadsad, illumination, kasadyan sa kapanuhan ng dinagyang tribes competition. Sa deliberation sa mga judges, close fight ng aton nga mga competitors. Tanan sila katahom sa mga performances, kag kabudlay man magpili sang kampiyon. So in all fairness to all those nga nag-place no sa top 4, top 5 ranks, katahom kag ililikit lang ini sila.
Ikaduwa, saktuto mo kinambal, bagulang, as far as rules are concerned, in competitions there are rules to follow. Hag may reason man ini nga rules. The rule being nga ang aton nga props and sets should be at a certain dimension. Nga aman, para maalaw man nga makalusot ang aton nga mga props and sets sa dalanon sa syudad, ang kataas, kag ang kadako sini. So ang aton nga dimension should be 12 feet in height and 10 feet in diameter. Nakita naton nga may isa ka set nga mas dako pa dira. So kin-check man ni nato upon listening and hearing to the reports and complaints that were written to IFFI, and then in the presence man of the tribe manager, ang choreographer, kag ang ila man nga staff, kintakos, kag nakita man naton nga may gamay nga kapaslawan. I believe also in the good faith of our tribes. It was not any intention na miss lang siguro ang amoning opportunity, but we have to be fair to all those who joined, So that's why the rules were imposed upon the recommendation and affirmation of the judges. At the end of the day, it was a judge's decision. Ano gini nga mga particular to nga mga rules, ang mga dimensions to nga na-mention mo, Sir Eric, ang na-violate sa Tribo Silak? Amo to ang bako kagina nga ang set naton dapat 12 feet in height and 10 feet in diameter. So ang ila daw kadako gin man to sang uwak nila kahapon sa ila sing Yes, sir. set to. Ano ka kwan? Ano to ya ka dako, Sir Eric? Ang wingspan niya, sir, 30 feet. But even when you clip it, more than 3 feet pa siya. Sa aton nga required nga So we gave them every opportunity also to show to us how it was being transported. Okay. May ara sang mga point out, Sir Eric, nga before sa mga performances ni daw abi tagi na check man ini sang mga committees dra kon ang ilang mga Yes, sets sir. ang nagasunod sa guidelines. Anong natabo sini, sir, na check gid man ini sila? Yes, sir, na-check, pero not all the sets were complete. So that's why at the end of the day, even if you check something, but on the day of the event, there was a violation that happened, we have to implement the rules on that. So at the end of the day, sa final day, gidya, ang taksanay. Oo. Ang inspection sa mga sets sa mga pila ka days before inisang competition, gid, Sir Eric? Kami nag-ocular kami some days before, but the night before an inspection was made by the technical officials. Okay. So ano may aragid sang formal ning protest nga gin file sa Board of Judges against sa SILAC or sa committee gid, Sir Eric, sa inyo sa IFFI? It was sent to IFFI, and we acted on it. Oo. Na ginpadala sa IFFI and then gin-refer nyo ini sa judges, sir? Sa technical officials first, and then of course my investigation to validate my validation, but eventually it was presented to the judges for their decision. Ang nagpadala sang complaint sini, sir, concerned citizen or I will refer the matter to IFFI, pero makita man naton sa mga pictures at sa mga video kag mismo man sa site man. So that's why nga hindi man siya issue nga na-raise ang question na whether there was a violation or not. Okay. After na ni sir sang performance nila or nakita or ano man? Siguro after na or after na. Oo. After na sa natabo ang natapos ng contest naton. Oo. So ang natabo sini sa Tribo Silak, ano ni gin disqualify gid man sila, Sir Eric? Daw disqualified ang gawa nila? Yes. Ang term is may deduction lang. There was no disqualification. Again, there was no disqualification. Sakto man ang hambal mo, this disqualification was only applied to the total score. So in other words, they were still qualified for the technical awards. And rightly so, kinhatag sa deserving. Kaya mo nang nakita man sang judges. And we gave it, of course, to Tribo Silak. That's why nga ang special awards ang Best in Choreography kag performance nagadto galigyapon sa ila.
Yes sir, oo. Kay ang sa overall man ang kindidak, wala man sa specific na category. So yes sir. So ang judges nag-decide man na to give it to them. So sa overall, mga ano gid kadako ang point deduction nga suffer sang Tribo Silak nga nahulog gid sila sa podium, Sir Eric? Because 10 points gid abi sir sa every judge, sa every judging area where the incident happened. So medyo dako gid siya sir. Okay. So ano ning kwan? Ano ni ang and especially sir if there's a close fight, close fight gid to, amo gid ang matabo, yes sir. So meaning ang ang top 5 ang naka-finish gid sa podium from my fourth runner up to champion. Officially sir, third runner up, no? Third, second, first, and then champion. Hinlawag lang galing ang fifth, I think, kagapon or fourth kagapon. Tama. Okay. So bali ang abansihanay from the last nga placer kag sa champion, mga ano kadako na sir ang agwan. Nag-ililikit sir kay ranking manabi ang atong kinbasihan. So sa may mga categories katag 2 points ang diferensyahanay, may mga amo kita na sir. Okay. So mo ni judges desisyon daw bisan diin man siguro nga competition, Sir Eric, sa sports man or sa mga cultural nga mga presentation sa amo ni sa aton sa dinagyang daw dalagi na sa criteria nga ang desisyon sang judges are final and irrevocable, unappealable. May amo man ni sa dinagyang, Sir Eric? Do amo man sir, siguro they can always naman appeal, no? Pero kinstorya gid namon malawig ang amon nga storyanay. Sincero ang amon nga pagstoryanay, and we also really feel for them. In fairness sa sila, ka world class ang ilang nga pagbaton sini, kapag lantaw sini. So so I also commend them, no? Ang ilang principal si Ma'am Aming, choreographer si Sir Emil, kag ang mga warriors naton. They displayed true class. Okay. Of course, ang mga nagdalaog ni sa Dinagyang Festival, why na din nagatapos ang ila sini nga performance sa Dinagyang Festival ang Sir Eric. Kay we understand, padalaman siya sa aton sini nga syudad sa iban pagin sini nga mga competitions ginapakompete sa mga national, iban gani ni ginapadala pa sa luwasang pungsod para mag-perform didto. So if ever may ara gid man sang mga next competitions nga kuwaon nabi makumpit ang Dinagyang champion diri sa Iloilo. So ano ni ang panay na gid ni ang ma-represent, Sir Eric, or may other choices pa kita sina? I cannot speak in behalf of IFFI on this matter, no? Kay I'm chairman of this competition. But siguro nga ako gina-expect nga ipadala nilang ilang ang champion. So in all due fairness, katakom man gid sang Tribo Panay. No? So hindi naman mahambal nga they are not prepared and that they also do not deserve their win. They were also very consistent. Okay. Sa tribe manager kahapon kag sa iban pagid nga mga officials sang Tribo Silak, amo ning naistorya nyo kahapon, sir? Yes po. And may mga opposition sa ila or daw may hindi gid makabaton or ano ang naging result? Parang na syempre sir, kung ikaw wala ang tribo and you gave it your best, you spent money, you gave so much. Ang ilaya na baton nila, ang concern lagi nila mga kabataan, na tani man mabaton man nila. Ang munang nagagawa sa amon ng istorya. Of course, may paghinayang gid Tao lang man tamo. We gave it our best. Katahom sa aton nga output. So we also understand that. And for those na nagareklamo, valid ba na guro? Kaya mo nang ilan na batsagan. Pero ang special awards nga ginhatag sa Tribo Silak, sir, ano ni daw pakonsuelo na lang sa ila or sir, they deserve it. Ilagid man wala na yung konsuelo, sir. Iya na some decisions ng judges nga i-award sa ila. Hindi niya pang palubag loob. They deserve it. Sige. Anyway, overall nangin anyway ko nang isa sa mga purpose nga nag-perform sila dra is to entertain siguro ang Tribo Silak and all nga mga tribesman kahapon nga nag-perform na entertain gid nila sini ang crowd o galing kay
Amo lang ni, daw may nagpabilin lang controversy regarding sa results sang judging, Sir Eric. It's never a perfect event, no? But imagine if you also did otherwise, kung disregard mong rules. Otherwise, it's still a bitter aftertaste. Oh, ang panay naman part of being a mareklamo. champion is to accept, no? And observe fairness and justice. In that sense, we also did well on that. Okay. Sige. Sir Eric, di ba nagrasya, ti anong ekspektaron pagid sang aton sining mga pumuluyo sa mga turista moning 2024 nga dinagyang picture naton? What's waiting for 2025? Puli na kamo di. Makalabira. I do hope though that even after this, we will be supported by the Ilonggo people and the tribes that are joining. So I do hope, no? I'm still hopeful that all will be well and even better in the years to come. By the way, Sir Eric, gusto ko lang kuhaon ng imo sining nga comment kung maka-comment ka man kay ini nga topic na bring up naman ini previous nga mga tinuig ang participation balas ang kasadyahan sa kabanwahanan sa dinagyang tribes competition. May araya sa mga nagasuggest adto nga daw pwede na nga si kasadyahan sa kabanwahanan mangin stand alone man saya nga festival kag may competition man Yes. nga apart from dinagyang. Anong imo sining nga take, Sir Eric? That was actually the intention back in 2020. Yes, sir. But sang last year lang nato nabalik ang kasadyahan katahom sa pagmanage ng aton nga provincial capital, no? And that's why we also gave them the opportunity to run the event. Katahom gid sa mga performances sang Banwa. So possible gid, no? Nga ma-spread out din naton. Kay confident kita nga bida ang Banwa sa kasadyahan sa kabanwahanan. Pero subong, sir, na-revive ning mga istorya sa inyo dra sa IFFI? Oh, sir. Oo. In fact, even before that, no, we just wanted to strengthen first kag mapatundan man gid nga maayo na, no, kag ready na. So at the end of the day, it's IFFI that will decide. Oo. Kay it's a festivals foundation, not just a Dinagyang Foundation. Okay. Sige. Sir Eric, saliwat, madamo gyud salamat sa imo sining nga chan. Madamang salamat. Pasensya na sa tingog naton kag sa I woke up like this. Sige, sir. Thank you, kid. Saliwat kag good morning kag congratulations sa inyo. Salamat, kid. Okay, si Mr. Eric Di Vinagracia, Artistic Director sa dinagyang Tribes Competition sa Iloilo Festival sa Foundation Incorporated. Masubo man no naintindihan tagining balatsagon sang mga supporters kag sa mga fans sang tribo sila kay ti kon maglantaw lang niya kita sang performance sang ila sining presentation kahapon, no? Ti matahom gid sa aton sini nga mga kabumbo o galing lang kay bangod sa sining mga technicalities may na violate sila sining rules mas dako yang ila sining set tama kalabog sang pakpak sang ila sining uwak kahapon, no? Kay tiyang istorya ni sang tribo silak sa aton sini nga mga kabombo kung paano ini sila pakigaway sa mga uwak, no? Ti ang wingspan kuno sang uwak tama kalaba nga bisan utdon mo to kuno ang pakpak or may utdon ka sa pakpak niya sa gyapon malaba gyapon nga ti maka-incur gyapon sila sang deduction kay ti may na violate sila sini sa criteria, no? Pero performance wise amo ni gani choreography wise ti sa ilaya gani sila gani nakakuha sang sini nga mga special awards pero sanggin total sa ulihi ang ila sini nga scores ti may araya sila sang deduction, and with the deduction nahulogin sila sa podium. Kaya according sa kay Sir Eric Di Vinagracia, tama kadikitay sang agwat sang scoring halin sa champion hasta sa third runner-up, no? Nga kon maka-incur kada guro ya sa mga 3 points ng deduction or magabuhinan ka lang dara 3 points mahulog kagid sa podium ti adto pa yang 10
sa aton sini nga mga kabombo. Gin-inspect man kuno sang committee ang mga sets, ang mga risers nila, mga props nila, no? Gin-inspect man sa mga committees, pero why pa kuno to abi matapos or hindi pa sang kompleto. Pero pag abot ya sang performance nga didto na kompleto, ti mo na nga may ara sang nakita didto na obserbaran, no? Kag siyempre ti ang iba na nagabantay man na gin pamangkot na sa Rere kon bala ang complaint, nag-raise sang protest sa IFFI. Concerned citizen lang, basi isa to bala sa mga spectators nga tama ka meticulous. Kag ginabantayan gid ang kada hulag sa mga performers, nakita niya nga daw kalaba ginya, daw kadako ginya sang set sang tribo sila nga base sa ila diri nga guidelines nga ginatamdan ko. Amo lang dapat ni ti abi bantayan ko abi karon kon matapos ang ila nga performance sa kun parking nila ning ila sini nga set, takson ko abi madala abi ko sang pulgadira, no? Kay daw dudagid ko, and then pagkatakos niya ti amo gid na confirm ang iya sini nga duda nga naglapas gid man sa guidelines sa dimension sang set ang tribo sila, amo to nga gin-raise niya sa IFFI as a concerned citizen. Pero based sa aton siningan information, the protest came from one of the tribesman mismo. Anyway, tilaboton ta na sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated kung i-divulge sila nga mga information sinisan taga IFFI. Anyway, for the sake of transparency man sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti amo giniyang kompetisyon. Hindi sang bisan sa judging gani siguro hindi man sang perfect gid kay ti ang mga judges, although they would like to be as objective as they as much as they can, pero ti may-ari man iya sila sang mga biases mo, no? Kung ano man yang ila sini nga mga makita dra nga daw para ya sa ilang pananaw maayo, pero sa iban to ya, no? Subjective mo. Amo na gani nga damo sa mga judges kay parang basi-basi kung ano gidya ang general impression nila sa sina nga mga performances. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti may ara na yang para sa isa ya ka judge mayo ni. Para sa isa naman ka judge hindi niya mayo, no? And then dito naman sa isa ka judge amo naman na yang iya sini nga byuho, no? Ti gina total ina sa ulihi tanan kag kung anong ma-computan sinadra ti amo na ang resulta, no? Pero hindi na yasang siling although may ara siguro sa mga aspects dra nga klaro for all judges nga mahambal nila ti ari okay ni ini nga performance nami ni, no? Pero may ara sang iban man nga mga aspects yadra nga lain-lain man ya sila sang pananawan nga subjective para sa ila, no? Pero ti pag-abot ya sa guidelines sa mga technical nga mga aspects sang kompetisyon dira ya sa aton sini nga mga kabumbo, no? Isa lang ang basihan sila dira sang judges anong guidelines sao. Dapat ang set ang dimension niya 20 metros lang kalaba. Ti kamo ya nag-30 why ka sang baisanda, no? Why ka na sang baisanda kay ti guidelines mo rules amo ning rules ta dapat may 250 ka mga dancers lang kamo, ti 251 ang inyo sini nga mga dancer, no? Ti why ka sang baisunda kay ara sa rules before sang competition, pag join nyo sang competition gin pang meeting kamo da gin prasa sa inyo amo ning rules and guidelines ta ha, non-negotiable ini nga mga terms and conditions. Lapas ka di hulog ka ti amo nang magwa sa aton sini nga mga kabumbo, no? Bisan sa boxing gani sa aton sini nga mga kabumbo, no? Isa lang nakahampang ang ila sini nga ginalantaw galing kay ti lain-lain ang anggulo, may ara yang ang isa ka judge ara sa walang, isa ara sa to, isa ara sa atubang, no? Kung ano nang libutay sa mga boksidor sa sulod sang ring, ti lain-lain man ang anggol ang makita sang mga judges. Pwede ito yung sa view sang isa ka judge sa kay daw nalipod sila sa corner, umigo sang uppercut ang isa ka kontra, pero waay niya
count as point kay iwan niya makita kay nalipdan sa mo pero nakita to ya sang isa ka judge no muna nga sa judging lain-lain man sining resulta sa boxing no may unanimous decision nga tanan sila nga tatlo ka judges kita nila isa lang gid ka boksidor ang nagdaog may ara man nga split decision no may isa ka judge or may duha ka judge nga nagpili sa isa ka winner ang isaya ka judge lain ang iya sila nga napili nga winner lain-lain no amo na nga tatlo sila kay ti ang purpose ang tatlo ka judges sa boxing nga may waki dra para mag-serve siya as tiebreaker no may ara man sang majority decision magsiling ka nga majority decision sa boxing sa tatlo sini ka mga judges no kung majority win abi ang award sa isa ka boxer but silingon sila duha ka judges nagpabor sa isa ka boxer kay boxer A pero si third judge nagpabor ya or hindi sila nga nagpabor kundi ang scoring niya ya patas no amo na nga majority decision majority win ang isa ka boxer kay sa duha ka mga judges majority sa tatlo sila no nagpili sina may ara man yang nga majority draw sa isa ya ka judge may daog nga isa ka boxer but sa duwa ya ka mga judges ang scoring nila patas no so majority sa mga judges naghambal patas ti ang desisyon majority draw no ti mo na may mga mechanics sa mga competitions nga dapat ginasunod mo amo na nga bisan gin-knockout mo matuod tong kontra mo pero low blow gali illegal blow gali below the belt gali nga blow or rabbit punch no sinumbag mo ya sa tangkugo kontra mo ti illegal punch na rabbit punch no ti kundi disqualified ka tuod tulog kontra mo daw knockout pero illegal blow ang nakaigo no ti sa competition may ara ginayang disagreehanay sa results no especially pareho sini sa kaso sang tribo silak no kay performance wise gani choreography wise even ang mga judges nakita sila ang the best but sa overall performance kay gin factor in ato ang sa mga technical nga mga details kay may criteria sila for judging hindi lang yasang performance hindi lang yasang choreography hindi lang yasang costume no kundi kun nagasunod pagid sila sa dimensions sa technical yang aspect sang performance ti dito sila nahulog sa aton sini nga mga kabumbo no ti insindihan ta na ang balatsagon sang mga ginikanan sa mga lula sa mga lulo no pati mga maestro maestra siguro dra sang mga kabataan sa bahin karon sang Iloilo City High School no Iloilo City National High School may kalain man sang buot siguro sa resulta sang judging no pero ti anhon ta kay amo na iya ang nangin resulta kanugon matuod to sang sos ginapanghilanat ang mga kabataan ang mga warriors naga practice gyapon gapulaw bugtaw gyapon sus makan mo tong pila ka gabi nga mga blocking nila gawander kita nagatululog paning mga warriors ngani no kay ti blocking sila kun gabi kun adlaw practice gyapon drill gyapon sang ila sinadra nga mga kuanda mga moves no hindi basta-basta ang ila sining preparasyon no financial emotional spiritual iba ni nagnubina gini na perfect gini nilang siyam kadlaw sining nubina siguro sa San Jose Paris Placer kay nagapaintensyon nga madaog sa dinagyang tribes competition ang ila sining mga tribo no psychological sus ini basta-basta ang ila sining mga nangin sakripisyo sa aton sining mga kabumbo tapos amo lang iya ang magwa sining resulta ma-disappoint sila no pero ti part of the competition gani may daog may pierde kon pierde ka ti insindihan mo nga na pierde ka kag importante ya nga hindi ka magpabilin nga perdido kundi mabangon kaya no nga hindi ka magpabilin sa kaperdihan mo kundi move on ti sa tribo silak anhon tani abi kay amo niya ang nangin resulta nangin kapalaran nyo
ti move on, no? Ti sa mga nagdalaog, congratulations kag dapat mangin gracious man kamo sa inyo sining nangin kadaragan sa aton nya sining mga kabumbo. Pero ti may mga managers may tribe manager ang mga tribo, may iban pagid sila dra sining mga officers. Ang mga kabataan masaot lang niya mo, no? Masaot lang ni tudloan sila dra anong pag-choreograph sina dra sa ila, sino ang maalsa-alsa sang mga imahe ni Senyor Santo Niño, sino to ang matulod-tulod to sa mga risers nila, no? Sino makapakapada, sino baligid-ligid no? Kumbaga kung sa mga gira pa, mga soldado ni maaway lang niya sila, no? Maaway niya sila basta may armas. Ti ang pamangkot, no, sa mga commander, no? Nag-inanoya ang mga commander sang tribo Silak, pinadala nila ang ila sining nga mga soldado, ila sining nga mga warriors. Hindi amo ang mga armas nga dala nila sini. Hindi among ila sining nga strategy ti massacre. Ang ila nga mga tawo ubos, ang ila sining nga mga tawo kulang, ila sining nga intelligence, no? Sa aton sila sining nga mga kabumbo abi nila makalusot ni ang ining sa pagkadako-dako nila sining nga uwak, pero ti nakita gali. May kitar gali ti nakita sang kontra kay amo malanang ginabantayan sang kontra ang opening nga makaatake sila, ti inatake sus wipe out gid, no? Ti may aray na sang tribe manager, may assistant tribe manager, may choreographer, may associate choreographer, may musical director, may dance master, may costume designer, may artistic director, may production manager, no? May mga department heads pagin inadra ti dapat sukton man ni ang mga officers ni sang tribo Silak nga amo ning natabo nga why kamo makasunod sa guidelines, no? Anong ilaya sining justification nga amo ning resulta sa inyo nga hindi gali niya sang perfect ang inyo sining nga execution. O kita niya kung sa mga dancers may nasandad, may nadasma while naga-perform, may nalipong sa tunga, no? Ti nagpalaway sa ila sining nga performance. Tinaya mga hindi ina maibitar nga mga insidente, no? May bungguanay abi to sang naga-perform sila sang ila sining nga routine, sa naga-maneuver sila da, may mga nagsagiranay ti nagkalatumba, no? Tapos may nagasandad sus nagdinubugay sila sa performance area. Ti mga aksidente ina nga hindi mo na iya ma-prevent, mahimo matabo, although ti ma-prevent pa man gyapon kung maayo gid ya ang coordination sang mga warriors, no? Pero pag-abot ya sa mga technical nga aspects, kung ano kadako, kung ano kalaba, anong dimension sang ila sila nga mga props, ina iya ginapreparahan, ina nga daan mo, no? Before sang performance, ginapreparahan, ina ginatakos ina, kay may ginabasihan sila nga guidelines, no? May ara dapat sang naga-oversee sina sa paghimo nila sang ila sini nga mga props, no? Sa paghimo nila sang ila sini nga set, may naga-oversee nga dapat i-make sure naton, no? Amo ning pinakamatahom sini nga set pero nagasunod gid niya sa guidelines. By the book ini sa guidelines, no? TSNO ang in charge sa taga-tribo Silak sa pagtukod sang ila sini nga set nga ang ano ay nyo nina-anticipate, lain ang takos ang inyo sini nga pulgadira, ano gindangaw-dangaw nyo lang ni ang inyo sini nga pagtakos ang set nyo, gindupa-dupahan nyo lang na kag kung pila ka dupa, ginbanabana nyo lang kung pila ka metros na, no? Basi dapa-dapa nyo paninggin takos nyo, pila ka dapa-dapa, amo ni kung
lima ka dapa-dapa, no? Ti mga munisaw, mga pila naman, mga 3, mga 4 ka ruler guro ni, no? Ti mga 4 ka ruler na, ti mga pila ka metros na, no? Amo nang klase sang panakos nyo. Kay dapat ginsigurado ya ini sang in charge sa pag-put up sang ila sining set nga nagasunod sa guidelines. Kay ti may ginasunod nga guidelines, part ina sang criteria, part sang judging, no? Kinali maglisa ka mo da karon kag may makakita, kag may magreklamo, hindi nyo na pwede ma-take for granted na basi malagadnan ka mo dati natabo gid, no? Ti sino ang in charge sa paghimo sang set sang taga Tribo Silak nga awaya ka mo nagsunod sa gin prescribe nga dimensions. Hungod nyo bala ini? Aksidente bala ini? May nagsabotahe dira sa inyo? No? Kay tinahinamanan niya ang mga kabataan, suspirting waswas sa mga warriors. No? Nakita nyo man to sa aton sini nga mga kabumbo, amo na ganing ginpili ang Tribo Silak nga People's Choice Awardee. No? Even ang mga judges, nakita man sa mga judges. No? Silang best in performance, best in choreography. No? Pero, bangod sa mga problema sa technical nga mga details ang ila sining nga presentation, particular sa ila sining nga set, nga dapat na prevent ina, na preparahan ina. Why dapat ina natabo? No? Hindi man yang gulpi lang to naghugpa to ang kabog to. Nga way nga daan matakos kay ti gulpi lang yan naghugpa mo. Or gulpi lang tumubo nga daw mga uhong ang ila sining nga set. No? Kay isang una pa lang dapat ginatakosan nila ina before inagin parada dara sa judging areas. Sa aton sining nga mga kabumbo. No? Tinahinamanan ang mga kabataan na hinamanan ang mga ginikanan nila sini ang mga lula nila sini nga naggagasto sang krudo, gasolina sa ila sini nga mga salakyan pakadto pakari ginahilanat sige practice. No? Dapat may ara sinadra sang i-hold accountable sa taga Tribo Silak sa aton sini nga mga kabumbo. Bangod sa sining ila sining nangin failure sa ila sining nga presentation nga dapat gina-anticipate na nila ini pero tiway nila ya matigayon amo na nga amo ning nangin kapalaran nila nahulog gid ya sila kahapon sa judging sa aton sining nga mga kabumbo kay ti ang pagdaog diri sa Dinagyang Festival sa aton sining nga mga kabumbo hindi ra niya sang para sa premyo, no? Matuod ang 1 million pesos nga premyo sang champion is 1 million pesos. Tindi lang sang muna 10 million pesos nga balor sang projekta para sa eskwelahan nilin sa kay Usuaga, Ilonggo Party List Representative Jojo Ang. May 15 million pesos pa nga balor sang project halin sa kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, no? 26 million pesos tanan ti hindi na yasang lahog-lahog sining amount ang 26 million pesos nga kumadto sa eskwelahan. But hindi lang sa amo sina, hindi lang sa value sang ila sining nga premyo sa kwarta or sa valor sang projects nga ihatag dra sa ila sining eskwelahan. No? Bragging rights ini mo. No? Bugal ang nakataya sini diri sa aton sini nga mga kabumbo. No? Champion kada sa Dinagyang, bilog na naya nga tuig nga panghawiran sang mga ara dra ang bugal nga nag-champion ang ila sini nga hubon sa Dinagyang, ila sini nga distrito nag-champion sa Dinagyang, no? Bragging rights, no? Source of pride ina para sa mga kabataan dira, para sa mga tawo sina dira, no? Sa aton sini nga mga kabumbo tanan bilog nga community sina dira ang ang share sang victory, no? Nagapataas sina sang ila sining nga moral, no?
naga-inspire ina sa ila para nga magtimakas pagin sa tanan sini nga aspeto sang ila sa nadra nga pangabuhi, hindi lang niya sa pagsaot. Sa aton sini nga mga kabombo, amo inang significance sa mga performance sang mga tribe nga makapakita sila sang performance nga mangin source of pride para sa mga communities nga ila sini nga gina-represent, no? Overall sa aton nga mga Ilonggo, kun amo ni kataho mga performances nga nakita naton sa Dinagyang Tribes Competition, no matter man ya kung sino nagdaog dira, no? Source of pride naton ina nga mga Ilonggo nga may amo kita ya sila nga gina-showcase diri sa Iloilo. Bugal naton ina sa aton sini nga mga kabombo, no? Especially sa mga tribes, sa mga eskwelahan nga ni, sa mga districts nga ini nga naga-participate sa aton sini nga mga kabombo, no? Kay tiyang tribo silak ni bilog nga dekada 2010 daw halos i-dominate nila, sinaling pinaka-dominant nga tribe sa Dinagyang, no? From 2010 to 2019 nga dekada. Aside sa ila sini nga 4 ka mga championships, including nadra ang isa ka nangin Grand Slam champion sila, kay 43 consecutive years sila ang nagdaog, no? Sa mga tuig nga way sila nag champion, mga malapit man sila sa championship, no? Nangin first runner up sila, nangin second placer, nangin third placer man, nangin second runner up sa sina nga bilog nga dekada sang 2010, no? Why lang nagtuhaw ang pangalan sang tribo silak sang 2010 kag 2011 and 2016, no? So imagine sa bilog nga dekada 2010, no? Halos i-dominate sang tribo silak ang Dinagyang Tribes Competition. Kumbaga dako nga bugal man ang ila sini nga dependeran, no? 2012 first runner up sila, and then sinundan 2013, 2014, 2015, 3 successive nga mga years silang champion, Grand Slam sila. Pagka 2016 why naman sila nakabatiya, pero starting 2017 first runner up, 2018 champion naman, 2019 second runner up, no? Entrada 2020 last Dinagyang Festival before sang pandemic era, first runner up, no? Amo ni ka dominant ang tribo silak sa Dinagyang Tribe sa competition sa recent years, no? Pero pag abot 2024 sa aton sini nga mga kabombo, tuig nga base sa ila sini nga performance, no? Basi masugod naman kung taning ila sini nga dominance, but bangod sa technicalities, no? Nga hindi taman niya mabasol sa mga judges, kay may criteria mo, sundo na yan sa judges sa mga criteria. May grievance mechanism sa iban sini nga mga tribes kung naghalingin man sa other tribes ni ang pagprotesta, kay nakita yan nila may rason sila nga magprotesta, no? Kag may mechanism para nga i-resolve ina, na-resolve ya nga wala nagpabor sa tribo silak. Hindi mo na yan mabasol ang nag-reporto nga daw nag-violate ya ang silak sa ila sini nga set, why sila nagsunod sa prescribed dimensions. Hindi mo man yan mabasol ang mga judges kung ididak nila ina, kay trabaho nila na mo, no? Trabaho nila ina nga sundon ang criteria for judging. Kaya insakto man tong hambal ni Mr. Eric Di Migracia karon kung why ginbaliwala to sang mga judges ang ina nga klaro man nga violation, basi kaga tribo panay naman tong nagareklamo, no? Kay the rest ya sang mga hubon nagsunod ya sa criteria, nagsunod sa guidelines, no? Tapos ang madaog pa ya ang violator sa aton sini nga mga kabombo. So waya kita sinisang
sukton sa nag-report or even sa mga judges, no? Kag sa mga kabataan, kag mga ginikanan sa mga Silak Warriors, kag ginhatag inilang tanan, no? Sinuya ang ara sa likod, sinuya ang supervisor sang tukod sang set sang tribo Silak nga hindi kabalo magsunod sa rules and guidelines. Amo na nga nahulog ya sila sa podium. 8 minutos antes ang Las 10 agad saktanay ang report ni Bomboro Jane na Las Bañas sa Gallarde may ara sang gin turnover di sa Bombo Radio. No, sa mga kabombo naton dira atensyon base may mga ara dira sang nagapangita karon sang ila sini nga mga kabataan bala or nadulaan sang ila sini nga mga himata way makapauli, no? May again na turnover diri sabay niya karon sang Bombo Radio nga bata nga nadula kuno ini sakta si Bomboro Jane. Bomboro, go ahead. Ginapanawagan ni subong Bombo Doni sa aton sining mga kabombo ang nanay sang sining bata nga ginadala diri sa mga pumuluyo sa area sa Barangay Muliloni City proper. Kaya ginapahayag posible nga part pa ni sang dinagyang kay nang dinagyang ni posible ya sining pamilya kag siya ang way tanabalan kung sinong nadula matuod ang iya nanay o kon siya. Kay alas 4 kay nasang kagahon nagapang katok-katok ni sa mga sa mga balay sa area sang Muliloni ining bata kay nagutom kay iya sining ginikanan ginapangita hindi ni siya kahambal. Ano pangalan ni mama? Jim. Ha? Jim. Sino? Jim. Ano imong ngalan? Mama. Ha? Mama. Oh, special child din siya Bombo Doni. Ining bata ni siya, posibleng mga edad sini mga 15 siguro, anyos, kag ang iya sini nga bayo, sa mga kabombo naton, da ako nadulaan kamo sang inyo sini nga bata da, palihog lang, iya sini nga bayo, naka-jacket ini siya, wala sang bayo sa sulod, pero naka-jacket ini siya, patig nga jacket, kag ano ni siya, jogging pants nga, itom kag sa kilid sini may puti. Amo ni ang iya sini nga bayo. So ginadala ini sang mga pumuloyo diri sanday Roland Formacion, mga kabombo naton na Roland Formacion kag Winston Villanueva diri sa panawagan na section sang Bombo Radio ini nga bata kag hasta subong wala pa. Iya sining ginikanan o iya sining mama para sa pag-claim nagahilibio ni siya kaina kag ginapangita ginasambit ngala ni mama ya kag ni lolo ya Bombo Doni. Oo. Sige, again Bomboro Jane, ano ang sok-sok sining bata? Naka-jacket ini siya nga patig or camouflage ni siya kag naka-jogging pants ini siya nga itom nga may nga puti sa kilid sini. Kag posible ya sini nga edad bala mo maning mga itsura bala sang mga special child nga mga bata bisan abi mo bata pa pero may mga edad na ni may edad na ni sila Bombo Doni. Posible mga 15, 14, tubtob 15 anyos ya sini nga edad. Oo. So may ano ning ara sa ulo niya Bombo Rod sa pink ano ni may eyeglasses siya? Oo, may ara siya nga eyeglasses nga color pink nga nagasiga-siga. Kaga by the way, ang isa pagid ka palatandaan na sining bata, may ara siya nga daw big kiss bala sa iya nga tiyan. Way ko kabalo kung anong tawag sini ba si pang ano nila ni? Ano gani tawag sini? Pang porya usog. Na, may ara siya big kiss nga color pula. Nahigot sa iya sining tiyan. Ining bata. Kag super way naman isang iba niya suksok jogging pants naman lang Oh, ni. ang iyan ni jogging pants gali ni Adidas pa ni. Oo. May 3 stripes ni siya. Oo. Way naman isang pangsulod gani nga ano ha. Nga nasuksok diyan naka-jogging pants lang gid ni siya kag naka-jacket Bombo Doni. Oh, tapos sa kalbo gali ni Bombo Rod. Kalbo. Oo. Kalbo ni kag kita mo nang daw kalabanan sa mga itsura ni sang mga special child bala Bombo Doni. Nalangay nila tsura bala. Okay. Sige. So, sa mga nakakilala or sa mga ginikanan or mga himata sini Bombo Rod sa basi na pangita nila ini, di nila pwede kantuan? Kay
bilin ini sang pumuloyo diri sa panawagan na section. Pwede nila kaduan gid diri sa Bombo Radio. Pangitaon lang siya Bombo Roger na Los Baños sa Gallarde diri siya subong kay malakat ni kun pabayaan mo. Malakat ni o galing kay ti diri gina turn over sang mga kabombo naton dira sa may Molilo ni ti i-hold naton ni nga bata para nga dasig nga makuha sang iya ginikanan kay karon kon pasugtan ni malakat gid ni. Yawa naman ni pangita karon iya sini nga ginikanan na bombo doni. So sa aton mga kabombo ko na sinonadulaan posible mga malapit lang ni nga mga barangay, pwede nyo nga kadtuan kag kuwaon gilayon ining bata subong kay nagahilibion ni sa kag nagapangita sa iya sini nga mama diri sa Bombo Radio. Sige. Back to you, Bombo Doni. Maraming salamat sa kay Bomboro Jane Los Baños sa Gallarde. So sa mga nakakilala sini or sa mga nagapangita dira subong sang ila sini nga bata or himata nga away makapauli, no? Basi amo ni ang ginapangita nyo, ang turnover diri karon sabay niya sang Bombo Radio kadtuin niya lang dira sa may panawagan section sang Bombo Radio diri sa may Sky City Tower. Mapa Street, Iloilo City dira sa may area sang ground floor. Pangitaan nyo lang si Bombo Rojain, no? Kay para nga mabalik ning inyo sini karon or makapauli ning inyo iya sining himata. 2 minutos antes ang last 10 sa aga iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay sa Udto kag magasunod na ang mga matahom sini nga mga drama diri sa Bombo Radio Iloilo. Ang mga misteryosang kabuhi once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Doni Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio